Us, madamo na balasang napatay tungod sina. Nakakita ka man siguro sa mga balita sa TV, ah. Mali ko man niya kung lain nga balatian, kag napasibangod lang nila sa COVID. Gapati man ko nga may COVID, Dugay na sila, Pwede na sila nga mga virus, daw trangkaso lang ina. Basta bakod lang imo resistensya, hindi mo na kinanglan ang bakuna, Pero lain ini nga klase sang COVID, Joy. Madasig ini makalaton, kag makamamatay. Amo ina nga kinahanglan naton ang bakuna. Ate, sige abe, sige, kumbinsya ako nga mapabakuna ako, Chitagoy, nakapabakuna na ko. Aryo, tanawab la. Daw manul ka sa bakuna mo. Gamay pa ko, tad-tad na ko sa bakuna. Gani hindi ko pagsugiri. Ginpakita ko lang, Choy, Kag okay lang ko, Wala man malain nga epekto ang bakuna. Ate, wala pa subong mo. Pero dugay-dugay may batsagon ka na sina. Aha? Oo, Samson. Abi mo mayugin ang bakuna sang COVID daw. Do sa mga into kamo sa bakuna nyo. Sa ano kamo makapiyos na? Lipat kamo nga experimental ini nga bakuna? Lipat kamo guro ay. Kay man, ginhingagaw lang ini, kay ti nagpandemya. Pero kung tan-awong diyed, hindi ini piho. Gets nyo? Oh? Anong mambal mo, nurse? Ha? Ay, mapuli na kami, Choy Tagoy, Mayo. Amo na kami, Chitagoy. Nurse, dali na. Nurse? Nga wala ka maka-explicar kay Chitagoy sang party bakuna, haw? Tsansa mo na to nga mahaylong pinsarya. Mahaylo ko pagurong utok ni Presidente Duterte. Pero ang tigula nga to, hindi gid. Bawo, Wala pa ko yung makasalapo pareho sa iya ka pilosopo. Kanami, tuslo ko sang injeksyon ng sungad ya. Ay, amo gali. Oo, Kap. Nagapala mo lang, nurse, kay Chitagoy mo. Wala siya kuno kasalapo pareho sa iya ka pilosopo. Ginsyak gali ni Tagoy ang nurse ta, ha? Babay ilang, kay ako mula masugilanon kay Tagoy. Mamati siya yan sa imo, Kap. Ako nang bahala, sina. Pakantoon ko di siya, Kap. Hindi, ako makadto sa iya. Ha? Oo, ako makadto sa iya. Ihanda sa lakyan, kay kadtoan ko siya. Pungko anay kap. Tagoy, nagkadtugid ako dire kay may ihambal ako sa imo. Ano na kapaw? Magpabakuna ka na. Hindi ako mag-explicar o kung mag-ulo-ulo sa imo. Amo na na mahambal ko, magpabakuna ka na. Ay, abaw, Amo gina ka-importante ang pagpabakuna ko nga ginkaduan mo ko diri kap para kumbensihon? Tagoy, gusto mo nga mahatagan sang budget ang barangay tao kung hindi?
Ay ti nga nagkadto sa budget sa barangay ang nahambalan takap. Kay balo katagoy, kung sino nga barangay ang pinakadako nga porsyento sa nabakunahan nga mga katawhan, amoy nang unang hatagan sang dako nga budget halin sa national government. Ano? Tuod ka, Kap? Oo, gani hindi ka na magpadungol pa bala. Babakuna ka na. Hindi ka na maano Di kon mapabakuna ako, Kap? Bilang ihatag mo sa akon? Mm. Ano? Oo, Kap. Kay kung mapasalig mo ako nga makakwarta ako dire, mabulig ako pang kumbinsi sa katauhan nga mapabakuna na sila. Ah, Baw ang animal nga tagoy. Naisahan ako ba? Pero wala kaso, kay matuman naman ang akong tuyo nga magpabakuna siya. Wala na sa pinakatig-as ang ulo kundi si Tagoy. Kwarta man ang galing makapabaylo sa pinsarya. Pero, di ko makuha sa 10,000 man. Kap? Ba, ano nurse? Kap? Matuod gid bala nga mapabakuna na si Tio Tagoy? I'm hoo. Oh, hala. Tuod gid? Paano mo siya nakumbinsi, Kap? Kay pamatsyag ko. Bisan i-firing squad siya, hindi siya magpabakuna. Mayda, ako na naiya sekreto. Sugiri man ko, Kap, ay. Para bala may ideya man ako, haw. Kung paano ko makumbinsi ang mga tao nga pareho kabatulan kay Tio Tagoy. May pilosopo pagit pareho kay Tagoy nga nasugata mo, haw? Wala man. Do kahapos lang gani sa ilahang balon niya. Ati wala ka na problema. Si Tagoy lang ang hindi mo ya madala. Kag nahimo ko na ina. Gani wala na sa problema. Lakat na to kaya ako na subong ay may problema. Ha? Mapabakuna ka, Tio Tagoy? Oo, Matan. Gani buwas, aga pa ta malakat ha? Para nga hindi ta mayawan pila. Pero siling mo, hindi ka magpabakuna kay wala ka wilib sa bakuna. Wala gid man ko bilib. Pero nga mapabakuna ka. Kuhan mo. May kabaylo nga 10,000 mo. Ha? Gismel? Tuhod ka, Tio Tagoy? Oo, Matan. Tani 5,000 lang nang ihatag ni Kap. Pero nagsiling ko sa iya nga kung may makumbinsi ako nga tao, dublihon niya. Tinaguo man sa tiyan mo na nga may 10,000 ta. Te, may nakumbinsi ka gali, Tio Tagoy. Kay Gismel ang yatag sa imo ni Kap. Oo Ikaw? Ha? Ako? Oo. Ipakita na to ng aton vaccination card kay Kap. Kay dira iya kita hatagan 10,000. Yahoo! May 5,000 ako! Sino nagambal si imo nga may 5,000 ka, Matan? Kay duha ta mapabakuna mo. Kundi tunga ta sa Gismel. Hoy, Matan, ako'y ang nagpatigayon sini.
Kag ako lang yung gintanyagan nga tagan kwarta ni Kap. Kung magpabakuna ako, kag kung may makumbinsi ako, kag ara ka man o kung wala, akon ang kwarta. Chutagoy, hindi mo na magdobling hatag sa mo ni Kap kung wala ako. Hoy, kadamo di tao sa barangay Tabalamatan, sobra pa sa imong makumbinsir ko, katunto si Mukrona. Hindi mo kuya pagpartihan. Bisan gamay lang, Chutagoy. Natural partihan pero hindi 5,000. Okay lang na. Okay na na sa akon, Chutagoy. Bao, salamat, gid. Salamat kay nakatupa ako sa imo, Chutagoy. Maswerte ako nga klase sang sulugoon. Mo tao nga nagpabakuna ba? Nagaginotok lang. Galing kay Jutay lang naghahalambal. Kag mayo lang kay ginuuna si Chutagoy. Man senyor mo. Ako ya. Nagapila pa ko di. Chutagoy, ari ka na? Tapos ka na bakuna? Wala ko na bakunahan. Ha? Nga man? Nagtaas blood pressure ko. Mabalik lang ko kunubas para makarelax ko, anay. Ala, tuhod ka, Chutagoy? Paano yung gismail? Hipos! Tapusang pabakuna mo, ha? Kay hulaton ko lang ikaw dire. Yatis nga. Nga nagtaas pang BP ko man. Do okay man ang pamatsyag ko. Ay hindi. Hindi ko magpasugot nga hindi ako makapabakuna sa buong adlaw. Na-imagine ko na nga daan nga nag-happy-happy ako karon sa balay sang ilom. Kagkaon sa manamit ng pagkaon. Bro, ay, ano ni man? Gusto na. Para magnubo ang BP ko, mainom ako sang ginhatag sa una sa ako ni Susang panubo sang BP. Dumayo ne. Nga bag-o ko lang ni madumduman man. Anay ka bala? Nagapila pa man to si Matano Mabakal ko anay bulong sa farmasy Ay na lang nila ang akong pagsaysay. Tugtugwa, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Flash sa radyo. Bombo! Ang oras ay netid sa inyo ng
Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Zone 1, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansa lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati. Kaya nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginapag sa akong, tigin pabayluan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang nga, ako ya sa sulod ng sambalay. Basta radyo, Bumbo. Number 1 ang Bumbo Radio. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos.
sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo! Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa mga nanalo ng daily prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos, dugang jutay nga kapital sa akong negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko, nga ara dira, nagapamati, kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo, nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon, Basta Radio Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto agud sila mangin lider kag alagad nga magabutan
Butang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad, nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad, nga may integridad, kag kaluoy, para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami, magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag Bombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinuga ngang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may adlaw naman sa aton tanan nga palangga nga tagparamati, sa karon nga adlaw isa raman kasulat ang aton hatagan sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Tawga lang ninyo ako sa ngalan Loretta. Nagapanuigon sang 50 anyos. Isa ka iloy sang puluyan. Ang akon mga anak, 5 kabilog. Ang 4, may pangabuhi na. Kag isa na lang ang nabilin. Si Benji. Ini siya, nagapanuigon sang 16 anyos. Kag nagaeskwela sa high school. Palangga gini Berto, ining amon kamanghuran nga anak. Kag ini si Benji,
Mabuot nga pagkabata. Kung ano ang ginahambal namon sa iya, ginatuman giniya sini. Gani, madamo ang nagadayaw sa iya nga mga iloy. Diri sini nga bahin, suguran ko ang akon pagsaysay. Diri sa Provincial Jail. Ay, abaw! Kadamo sang inyo kahoy, Miga Lorita, no? Ay, oo, Miga Rusing. Ginapangahoy ginina ni Benji. Amo inang iya ginahimo kung wala sa sang klase. Kay luyag niya, hindi na kami magbakal sang uling. Kay ti, may mga kahoy naman siya nga ginpangahoy mo. Ay, abaw kuntani. Pareho lang sa iya si Mario nga bata ko, no? Apag ambot, Ginalaygayan ko man na siya. Apang buh ambot lang gid. Ginapalapos ya lang niya sa pihak niya nga dulunggan. Benji, anak, buwas, Domingo. Masimba kita aga pa, ha? Oo, Nay. Ihanda mo na nga daan ng imo inugsok-sok, buwas, ha? Para nga mailis ka na lang kag maglakat. Si Tata yan, Nay. Maapas lang siya sa aton, Kay balo ka naman kay tatay mo. Ginahulat niya nga matapos ang sermon o galing nga magsulod. Oo, man. Ang iban ganit dira nagakatulugan lang. Amo gani nga kinahanglan, magtulog kasang temprano. Para nga hindi kapag tuyhon kung ara na kita sa sulod sang simbahan. Oo, Nay. Benji, upod blasakon. Sa diin? Dito sa simbahan, sa kay Pastor Marapara, bla. Pastor Marapara? Sino na siya man? Dito na siya kung magaling sa Luzon. Apang, di rin naman siya padala sa atong lugar para ko nga magdulong sa mayo nga balita. Ano nga mayo nga balita? Upo na lang blasakon. Mawili kagit mo. Kay man kung magwali na siya, hindi kaya pagtuyhon. Makig na si nanay kung makaibalos siya nga nagsulod ko sa laing nga simbahan. Pareho nga nagyapon ang tanan niya simbahan. Pero lain niyang inatudlo ni Pastor Marapara. Kay man mawili kagit mo. Kag malipay kagit kung makasulod ka dito. Lain naman na yung eksperyensya, ya. Galing ba si gani makig si nanay? Hindi ka lang gani manogid. Karon sa gabi, ulaton mo nga magtulog siya. Kag maglakat. Ulaton ikaw sa gwa, Sige na. Kung hindi ka makasawa, kundi hindi ka na magbalik dito, Ate, maupod ko si mo, Ulaton ko na lang matulugan si nanay kasi si tatay. May babae maglidiri nga naga-intrameg? Oo, Kita mo? Ara man galing bata ni konsyal sa una, Si Linita, bla. May kwarta na gani sila. Pero nanamian siya sa simbahan ni Pastor Marapara, ya. Sulod ka mo. Sulod ka mo, mga anak. Magsulod ka mo. Kay suguran na naton ang pagtuon sang kasulatan nga mabasahan lang sa Biblia. Dali ka mo. Dali na. Magsulod na ka mo. Masugod na kita. Dali na, sulod na kita. Suguran na niya, sermon, no? Ate, sige. Ginhatagan kita sa mahal nga Diyos sa matarong. Duna naton ina nga matarong, sugod sang natao kita sa kalibutan. May mga tao nga maluyag
kuwaon ina sa aton. Gusto nila kuwaon ang matarong nga ina. Halimbawa, ipakita ko sa inyo ang jutay nga plastik nga ini. Isa ini ka sachet sang shabu. Kag ginatawag nila ini nga illegal. Apang hindi ini illegal. Depende na sa inyo kung magamit ka mo sini o kung hindi. Matarong ninyo ina. Kag matarong ninyo nga magamit sini. O kung may matarong man kamo nga magpangindi. Depende na sa inyo gusto. Bangod ara sa inyo ang pamatod tungod matarong ninyo ina. Kung magpamatod kamo nga maggamit sini, o kung hindi, wala man pilitay. Bangod, kamo ang hari sang inyo kaugalingon. Gani kung sino ang maluyag magtilaw sini, kadto lang diri kay hatagan ko. Ang wala sang gusto magamit sini, hindi na lang magpalapit. Mamangkot ako sa inyo. Sinong gusto magamit sini? Ako? Oh, magpalapit ka dire. Likom sa amon, nag-upod si Benji kay Mario sa pagsimba sa lain nga simbahan. Kag didto, gintudluan sila sang pastor sa paggamit sang shabu. Sa pagpadayon ko pagid. Ano to? Shabu ko no? Nabatian ko sila ni nanay nga shabu malain ko no? Kaglikawan kong butang ngay na. Kay makahatag ina sang kalainan sa mga tao. Ato, nagpalapit si Mario sa kay pastoro. Mahulat lang ako dire. Mario, Meg? Kanami. Nagagamit kag lisina? Oo Pero wala man sa natabo. Sa baylo. Kanami pagani sa pamatyag ko. Doon wala ko sang problema. Makakit sinaya si nanay kasi tatay sa ako niya. Kung makaibalo sila nga matilaw ako sina, hindi na lang kumiga. Hindi ka lang manugid Wala man na sa malayan kung hindi sila makaibalo. Imo na iya matarong. Amo na sila ni pastor. Bon, pre kita. Bot silingon. Natao kita nga libre. Pwede naton mayahimo ang aton. Gusto nga buhaton. Kag wala na sila sa labot da. Kung hindi ka, kundi hindi Pero kung gusto mo, titilawan mo Di bla? Imo na yung diritso. Kag wala sa sino man nga makapugong sina. Sige na. Sige na bla, kay suyopon mo dahil lang nag-aso na Tilawan lang anay. Si Banban gani, gasuyop man. Ikaw pa? Sige na. Tilaw lang bla. Oo. Ano na? Ano Dara ka suyop ako magbuang aso, ha? Oo, no? Abe, bebe, tilawang ko, abe. Sige. Ano? An? May aso. Yup na. Oh. Dubuhon ko ba? Amo kinaya kung bag-o ka pa lang. Medyo daw nag-askad ng tutunlan mo. Kaya gasuyop ka aso mo. Pero kung magtugay, hindi ka na sila mag-ubo.
Manmaanad ka na mo. Kag kung maanad ka, naganami mamatyag mo. Kag magamalipayon ka. Tingang magmalipayon ako, aw. Bangod gani, nagasyabo ka. Oo, amo nang ipikto ya. Man daw nagalupad ka nga wala pakpak mo. Amo na ako nga nga malipayon ka. Adlaw na. Ay, si Benji gali. Kantuan ko siya. Pukawon ko siya. Ba, sige pagyapon ang barikutot niya sa katri, ho. Anay ka bala. Oy, Benji. Benji. Oy. Oh, Nay? Adlaw na, ho. May eskwela ka pa. May buron di lang ko na yung mag-eskwela na ya. Ha? Nga Ano ka ginatuyo? Kagaahaw? Nag-ano ka kagabi? Wala Basta daw, hindi lang ko na yung mag-eskwela. Nga gani. Ano ang ginpulawan mo kagabi? Wala Hindi lang ko mag-eskwela na yun na ya. Matulog lang ko na yun. Ala sige. Tulog anay. Pero buwas, aga ka pa magbugtaw ha? Kay may eskwela ka. Chay Lorita, may sugid ko ba sa imo? Uy, ano inawin si Slaw? Si Benji bala, wala na nag-eskwela. Nagupod lang sa pirmi sa kay Mario sa paglagaw. Ano? Ano nga nagalagaw? Wala Nagalakat siya kon aga Kag nagadala sa iya nga libro. Kag nagapauli man ini kung tapos ng klase niya. Hindi Wala na sa nag-eskwela, Chay. Nagasagad lang sila sa lagaw ni Mario, Chay. Kagdason, nagaano pa na sila, nag-entra pa na sila sa sugal. Nagapangayaw to sila sa pusoy sa piyak na barangay, ayo. Ha? Uy, matuod balawin si Slaw? Amoy nang ginahimo sa pakaisa mo? Ako na gidi, Chay. Tamang kuta sa bala. Kay masugid na sa simo, Chay. Ay, tunto nga bata ay. Pabay ilang, kay pamangkuton ko siya. Ay, Berto, may isugin ako sa imo. Ano ina? Nagatinunto na ang bata mo. Ano nga nagatinunto man? Wala na siya kuno nag-eskwela. Nagaupod-upod na sa kuno kay Mario nga nagalagaw-lagaw. Kag nag-upod na sa kuno kay Mario nga nagapusoy sa kaiping nga barangay. Ano? Sinong nagsugid sina? Ang iya pa kaisa, si Wenceslao. Basi kung hindi man na matuod. Ang naibalaan ko yan nga mabuot si Benji. Kag wala siya nag-absent sa iya pag-eskwela. Kay man, may handom siya nga magsiman mo. Gusto niya ko nga makaobre siya, ay bakla niya ko sang gamit para sa galamiton ko sa paghimo sa nga konsyap sa ulihi. Bilanggo sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magambyan sundagin ninyo sa pagpamati
Ang mga kasugpon sang sulat nga aton man ginatagan sang kabuhi diri sa aton patuntunan, Provincial Jail. Kag kami diri sa gihapon wala gid nakakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kamo man may kasaysayan, ipadala lang diri sa aton patuntunan, Provincial Jail, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Rowena Agravio, taga Istom 6, Mansilingan. Kagdala ko subong nga akon nga radyo nahalin sa DYHB. Agin bayluhan ko ini kay tungod sa ini nalansang lang sa isa ka istasyon. Ngalin ini sa RMN. Hindi ko kontento nga isa-isa lang ka istasyon ang akong pamatian besides lang ang iya nga signal sa amon nga place nga Kalaway gid nagasagrak. So amo na indo hindi gid la convenient para sa amon sa makapamati sa amon nga istasyon nga isa-isa lang dala ka istasyon. Kag subong nabayluhan ko na ini sang isa ka bag-o nga radyo nga hatag sang Bombo Radio, bag-o nga radyo nga wala na lansang sa isa ka istasyon upod sang 3,000 pesos kwarta nga ginhatag Manila. Madamo nga salamat Bombo Radio, #1. Ang 3,000 pesos pagagamiton ko nga dugang kapital sa akon nga sari-sari store kag ang iba ni pang grocery ko. Dako gid ni nga bulig para sa akon kag sa akon nga pamilya. Madamo gid nga salamat Bombo Radio. Basta radyo, Bombo #1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang
isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo! Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Ito ang isa sa mananalo ng daily prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadag-an ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sang akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos dugang jutay nga kapital sa akon negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko nga ara dira nagapamati kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon. Basta Radio Bombo number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Nakahibalo-bala kamo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini samtang To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To all Star Nation and Kabombo,
We all would like to greet you. Merry Christmas. Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. Number 1. Basta Radio Bombo. Sang una ko ikaw nga nakita. Naglaom ako nga nagtalang ako. Kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay. Just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sa akong dugang. Apang kung magabot ang tion nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang mo sarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bombo Radio. Basta Radio Bombo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sa nagligad, nagtawag ako kay William. Ginhambalan ko siya nga makikita ako sa iya. Samtang, nagkadto ako sa balay ni Tita Olga para magpanyaga, nakibot ako sa makahibalo siya sang bahin sa natabo sa akon sa bukid. Kag sa magkita ay na kami ni William, ginsugid ko sa iya nga legal ang kasal namo ni Max. Sa pagpadayon ko pagit. Bana mo nagalit siya? Uti, ano na lang gina? Mapaanol ka pa? Amoy ng plano ko, William. Apang ginpabayan ko na lang ina sa akon utod. Sa akon half-brother. May half-brother ka? Oo. Kag nakahibalo ako nga nahibalaan mo na ina. Madamo ka sa nahibalaan eh. Bangod ginausisa mo ang background. Natural nga buhaton ko ina. Nagkita kita sa hindi amo nga sitwasyon eh. Pero ano ba lang ang mabulig ko sa imo? Dito kita mahambalanay sa restaurant kang suki ko. May privacy dito. Ate, sige. Ote, karon nga ari na kita dire. May dala ako sa likod sang auto. Pwede ba lang ako haon mo, anay? Okay. Ops, ari na. Anong buhaton ko sini?
Sa bakon mo. Luyag ko nga makita mo, ana ina. Nga, ano ini ha? Regalo para sa iloy mo. Pasalamat ko ina sa iya sa kaayo niya sa akon. Pwede ko ba na matanaw ini? Aba, oo. Ano ka? Bag ini ah. Branded pa? Wow, kamahal siniya. Ang bilis siguro sini. Isa ko nakabulan nga sweldo. Para sa iloy mo, ina. Wow. Malipay sini ang iloy ko kumakita niya ini. Pero nga ginahatag mo ini sa iya. Gusto kong malipay siya eh. Makaduha ko pala ina gamiton. Kagluyag ko nga ihatag ina sa iya. Salamat ha. Patod nga malipay giso sini. Ano ka, ibalik ko liwat sa sunodlan ha. Oh, hala na. Uti karon. Ano tong bulig nga ginasiling mo? Gusto ko nga kawaton mo ang isa ka painting para sa akon. Aha? Ano ka? Liwat tabi? Anong siling mo? Gusto ko nga kawaton mo ang isa ka painting para sa akon. Kawaton? Kay sino ko kawaton? Ay, William, mapaataganay ako. Ate, sige. Pero makauna na kita, ha? Oh. Kabay pa nga magpasugot siya sa akon gusto nga matabo. Kung mabusog na siya. Okay na. Busog na ako. Nagsiling ka kaina nga gusto mo nga kawaton kong isa ka painting para sa imo? Hindi ako magpati nga pigado ka matuod. Kaya naghatag ka gani isang branding nga bag nga ini. Nabakal ko inaasang buhi pa si Daddy. Kaso may auto ka pa. Kung ibaligya mo na lang abi ni. William, duha lang ang salakyan ni Daddy. Ining isa, kagang isa, ato kay Arthur. Sorry kung nagdumdum ka nga madamo kami sa salakyan, ha? Hindi ina praktikal. Kagang salakyan ko nga ini, hindi ini makalambot isa ka milyon kung ibaligya. Kung may painting kang nagabili sa napulo ka milyon, nagapati ako nga madamo ka pa sa mga gamit nga pwede mo ibaligya. Kaya makatipong ko sang kwarta nga inugbayad sa BIR. Nakahibalo ako nga amoy nang ihambal mo. Apang, hindi ako maluyag nga ibaligya ang gamit sang akon iloy. Okay mang ibaligya ang akon gamit. Abang wala ko sang gamit eh. Naubos na prenda. Kagang akon mga alahas kag mga rilo. Eli, kuanabi. Daw hindi ko na mahimo Daw hindi ko mahimo ang gusto mo matabo. Tungod hindi ako makawat. Hindi ka gid man magpangawat. Bangod may permission ka nga kawaton ang painting. Pagwaon ko lang nga ginkawat ato. Taguon mo na lang, Abi. Hindi pwede. Istrikto sa village eh. Wala sang kawatan nga makasulod dito. Kagisa pa, maduda ang mga investigador kung ako lang ang ginkawatan. I need to stage a robbery. Kag may witness. May police report. Amo lang ina.
Kundi, mapadakop na ako. Lang galing plano mo para mapagwa mo nga matuod ng kawatay nga natabo. Hindi matabo, ina. Ang plano ko, hatagan ka sa 1 milyon kung makuha mo dayon ang kwarta. Hindi ka madakop, William. Kagkaupod mo ako nga magtrabaho. Sigurado ka nga wala na sang solusyon ang problema mo? Ay, William, kinahanglan ko gid ang kwarta eh. Hindi na ako maluyag nga magpalapit kay Arthur. Luyag ko nga masito lang akon obligasyon sa akon kaugalingon nga pagtinguha. Luyag ko nga ibaligya ang akon balay sa akon kaugalingon nga desisyon. Hindi kay sa gusto lang ni Arthur. Ano abi kung magkinot ka? Ay, madugay na ako nga nagakinot, no? Apang, kung nag-a-istar ka sa lugar nga parehas ang akon, hindi ka makakinot parehas ang ordinaryo nga tao. Kamahal sang galastuhon dito eh. Gali. Nakita ko ang post mo sa Facebook. Waiter ka sa cruise ship. Nagustuhan mo man ba lang trabaho mo? Siyempre, nagustuhan ko man. Mas okay ang sweldo dito sa diri sa Pilipinas. Maluyagon ka man gali magluto, no? Nakita ko abi nga nagagrill ka sang tuna sa Facebook eh. Nasubli ko na kay Papa. Manami magluto ang ako namay. Pero si Mama linaga lang nabalang yung lutoon. Dapat may restaurant ka pareho sini. Amumantani ng plano ko. Apang hindi lang parugid sinikadako. Yan ang simple lang plano yan. Makaangkon ka sang kapital sa simple lang nga restaurant kung magpasugot ka sa plano ko. Eli, ano abi kung printahan mong imo balay? Gintilawan ko na, ina. Ang kada bulan, 300,000 pesos. May duha nga nag-a-apply, apang nag-back out. Kagang ikatatlo, isa ka insik. Mabayad siya sang cash sa sulod sang 3 ka bulan. Apang ako naman ang nag-back out. Ha? Nga? Na-turn off ako eh. Isa pa, nagsiling si Nelly na kriminal ang nagabayad sang cash. Imagine, bisan diin lang, nagapanupla siya. Sa dingding, sa salog, sa kristal. Ew! Amo gali. Pero anay ka, Eli, no? Ano kibalang plano mo sa palagwaon nga rabiri? Amoy ng pamaagi para nga makuha ko ang painting sa balay. Ginsugid ko kay William ang akong plano. Kag sa maayo nga palad, nagpasugot man siya para nga makabulig siya sa akon. Sa pagpadayon ko pagi. William, ipakuha ko sa gallery ang painting. Kay may nakita ako nga diferensya. Kag ipakaayo ko ina sa ila. Kag samtang kinatransport ko ang painting halin sa balay, amo na inang pag-hijack mo sang van. Taguon ang painting sa kundiin nga pwede mo nga mataguan. Kag ako, masunod sa van nga nakargahan sang painting. William, ari diring tinaw sa galeri. Ginhukas na nilang painting sa dingding. Kag ako naman, masunod sa van. Magbantay ka lang sa alagyan, ha? Pahibaloon ko lang ikaw kung diin na kami. Oh, shit. Nakahibalo ako nga matuman si William. Saging kasugta namon.
1,000,000 nga daan ang akon ibayad sa iya kung makuha na niyang painting. Ay, nakahibalo ako nga hindi mapalpak ang amon plano nga ini. Hindi gid. Pwede ba lang nga makasunod ako sa inyo, Van? Samtang gina-transport ang painting sa inyo gallery? Luyang ko lang makapatod nga makalambot sa inyong akong painting eh. Aba, oo. Pwede gid. Pwede gid, Miss Ellie. Salamat. Wala maguna ako ng sekretarya sang gallery. Nga kakonsabo ako sang kawatan. Ay, masunod ako sa ila. Nakahibalo ako. Nga ready naman si William. Ba? Hinali lang may nagsampot nga itom nga auto. Kag nagbunggo ini sa kilid sang van nga nasundan ko. Ato. Nagdulog ang van. Kag nagpanaog ang driver sang auto. Ba? Kinapulpog niya ang puwerta sang van. Ano ka pala? Wala ka nakaseminar? Naakig pang lalaki. Ang sekretarya sang gallery, nanaog kang nagdalagan. Ang lalaki, asul ang jacket, kag naka-sunglass. Ara, sige gihapon ang pokpok niya sa puwerta sang van. Kinbuksan na sang driver ang bintana. Kagato, atong lalaki. Manaog ako sa kotse. Hindi na siguro, anay. Hulaton ko nga madamo magtanaw. Ara, madamo na. Hoy! Sino ka? Ano ginahimo mo? Kinahanglan, pagwaon ko nga akig ako. Ellie! Si Max? Kang naghahanda siya nga sa lakayon ng lalaki, nga nagasuksok sang jacket nga may kalo. Hindi, kinahanglan nga punggan ko siya. Haksan ko siya. Ellie, maring kita diri sa bungkid. Maring kita diri. Ba, ang tao, nagsulod sa van. Kaginkuha na yung painting. Hoy! Ako ng painting nga ina! Ihatagin na sa akon! Hatagin na sa akon! Hindi! Gintikwang niya ako! Natumba ako! Si Max! Hindi! Hinali lang nga nawasag ang iyang ulo! Nasaksihan ko ang madama nga dugo! Oh God! Madamo nakakita sa natabo. Madamo sa nakakuha sang video. Kagin padala sa amon. Ang buot mo silingon. Wala pa makilala ang suspect. Wala sa naglagas sa iya. Naka-alerto na sila, miss. I mean, wala pa siya madakpan? Wala pa. Ay, sorry, Miss Ellie. Nagdalagan ako eh. Kag nagpangayo ako sang bulig. Wala sang kaso. Hindi mo sala ang natabo. Nakuha nila ang imo nga painting, Miss Ellie. Nagkawat nila. Aleka, matuod ba lang nga nagabilis ang napulo ka milyon ng painting nga to? Oo. Mahimo nga ibaligya niya ato. Gani palihog lang. I-alerto ninyo ang art collectors, ang gallery shops. Nakilala na ba na ninyo atong ginpatay nga lalaki? Wala pa. Ikaw, nakilala mo ba itong ginpatay nga lalaki? Oo. Bala ko siya. Pero nagbulagay na kami. Sinong nagtiro sa iya? Ang upod sang kawatan nga to. May nakakita bala? Kina isa-isa pa namon sa pag-usi sa mga witness. Kagang mayos sini, miss. Magupod ka na lang ane sa amon sa presento.
para nga makuhaan ka sang statement. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radyo Bumbum.
We all would like to greet you a Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas. My heart goes simply the sun. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand Libo new ka magpadala radio ng set pera with sa Smart AM and Padala. FM Sendali band. lang yan. Kag Sendali cash. lang magpadala Nagikan dahil sa may Bombo 60,000 Radio agents na Bacolod. mabilis lapitan. Ako si Arlene Sendali lang Ruiz. kumuha dahil 6 Taga minutes away lang Kalong-Kalong ang San nearest Juan, agent. Bacolod Sendali City. lang din mag-send Nagbabaylo ng ko pera sa radyo gamit ang kay ang PayMaya radyo app. ko bala nakalansang lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iba niya estasyon. Kung gusto ko yung magpamati sa iba, hindi ko kapamati. Kaya nakalansang lang sa Magpapadala ng pera? Di Sandali alin ko sa lang yan DYHB. sa Smart Padala by PayMaya. PayMaya Philippines Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Ang 3,000 pesos, bakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, pang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra-sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya, ako yan sa sulod ng sambalay. Basta radyo, Bumbo. Number one ang Bumbo Radio. Agents, ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa Saan o ikaw ulihin nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sa microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagpilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers
researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema, dala sang pandemya kag iban pa. Kita, padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon, nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Ito ang isa sa manyananalo ng Daily Prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga
groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos, dugang jutay nga kapital sa ako negosyo man. Para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko, nga ara dira, nagapamati, kag nagalantaw sa Bombo Radio. Ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo, nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon. Basta Radio, Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Philippine Standard Time na 24 minutos na nakalipas sa takna alas 5 sa hapon. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Maayong hapon syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas, kag bugos sa kalibutan. Yan din na mapagdulong namon sa inyo sa madalalag ko. Bag-o, mainit-init pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw Biyernes, petsa 10 sa bulan sa Disyembre 2021. Sa aton sini nga Christmas countdown, mayara na lamang kita sang 15 dias nga nabilin antes ang adlaw sang Pasko. Kagkaroon makabombo una kita sa aton si mga headlines. Commission on Elections hindi pa makapangkakas sa mga election materials sa poste sang korte ka mga puno sang kahoy. Provincial Election Supervisor nagpanawagan sa mga aspirants nga hindi magpati sa mga nagatanyag sang kadalagan kabaylo sang kwarta. Samtang 3rd Infantry Division sa Philippine Army nagakalipay sa desisyon sa Korte Suprema angon sa anti-terror law. PRO6 nagahulat pa sang guidelines ng National Headquarters angot sa Christmas celebration sa mga pulis. Napulo naman ka mga miyembro sa Bureau of Fire Protection ginpasumiter sang explanation matapos nga mapasawan nga magpaidalom sa random drug test. Suspetsado nga nagpatay sa manicurista sa barangay Banago wala paghihapon na tumod. Mga Pinoy naman sa Israel, magabantay man sa Miss Universe 2021 sa Disyembre 13. Amo ito mga kabombo aton si mga headlines. Kagkaroon, lito na kita sa mga detalye na sa aton nagapanguna nga mga balita. Sige po na po sa inyo sinematag balita. Bombo Zaldi Foro II Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Sa ato nagapauna nga balita, hindi pa subong makapadagan ang Commission on Elections sa CONCOMELEC sang oplan pangkakas sa mga election materials nga nakalansang sa mga postes sang kurente kag puno sang kahoy. Matalupangdan nga madamo na gid sa mga posters and streamers nga nakatapik sa mga postes sang kurente kag puno sang ukon sabahin sang puno sang kahoy ka makit-an ang mga nawong sa mga nag-file sang kandidatura sa lokal kag national nga posisyon. Apang sunod sa kay Bacolod City Elections Officer Attorney Katrina Tinio Kanya, wala pa nakakuha sang jurisdiction ng COMELEC agud nga kakason ang mga election materials bangod wala pa ang campaign period. Sa tion man nga mayara sang violation sa mga layi nga ginapatuman sa iban nga ahensya sang gobyerno o kung sabayan sa local government unit, saranggid nila ini nga makakas. With respect lang na iya sa COMELEC sa function. But if yung mga violations dira, basi miyara violations with regards to other agencies, no, regulations ng yung other agencies or mga city ordinances. But definitely with respect to COMELEC, wala pa kita yan naka-acquire jurisdiction over those nga mga streamers or posters ng aton nga mga aspirants. So wala kita nag-conduct pa sa mga operation backlash.
Ang kawain sa pagpayag ni Bacolod City Election Officer Attorney Katrina Trinio Canya. Samtang nakaanda naman ang reshuffling sa mga election officers sa tagsa nga mayara sa eleksyon. Apang sa karon nagawala pa sa Kanya sa schedule nagikan sa COMELEC, bangod wala pa sang abiso angon sa pagbalasa sa ila. Wala pa kita sa mga shuffling, but definitely every election, may reshuffling nagkakatabo. At sa subong, wala pa kita nag-ano sa aton nga reshuffling. But matabo gina siya ang aton nga reshuffling. Ang kabayan sa pagpayag ni Bacolod City Election Officer Attorney Katrina Trinio Canya. Nagpanawagan ang acting provincial election supervisor sa Negros Occidental sa mga nag-file sang kandidatura nga hindi magpati. Sa tanyag sa mga individual nga sila ang padaugon kabaylo sang kwarta, tinaligdan nga adlaw na kabaton sang impormasyon ng Commission on Elections on COMELEC nga may mga aspirants nga nakabaton sang mensahe nga sigurado nang ila kadalagan bangon magahatag sang kwarta sang nagatanyag sang manipulation sa resulta sang eleksyon. Sa interview sang Bombo Radio kay Attorney Ayan Lee Ananoria, ang nagatanyag sang kaangay sining nga ang nagatanyag lamang sang false hope o kung sala nga pagpati gani hindi dapat pagsapakon. Halin sang nagsugod ang automated election suno kaya Ananoria, wala man sang nakapamatuod nga sarang ma-manipulate ang election results. Suno kaya Ananoria, transparent kag auditable ang election system sang Pilipinas kung sa diin mayara sang source code nga ginagamit. Sang Miyerkules nagabot ang source code nagikan sa Estados Unidos kung sa diin gin-review ang human readable instructions nga nagatumod kung ano ang himuon sang machine. Ang source code ng taguon sa vault sang Bangko Sentral ng Pilipinas gani wala sa maka-access ni. Sa tion nga mayara sang fraud, sarang malantaw diri ang integrity sang election. Suno kay Ananoria, tanan nga boto ang ginaisip magluwas lamang sa mga oval nga hindi ma-shade sang maayo. In-review na siya sa Amerika, certified niya insakto tanan. Tapos ginatago na siya dahil sa BSP nga vault para hindi na in case nga may mga let's say if ever may mga worst case scenario, ma-prove na mo niya nga ang system na mo niya ang integrity is intact. Ang kabayan sa pagpahayag ni Negros Occidental Provincial Election Supervisor Attorney Ayan Lee Ananoria. Samtang nagpanugya naman ang Police Regional Office 6 sa publiko o kung sabahin sa mga aspirants man o kung hindi. Nga hindi magpati sa mga text messages nga maatag naman nga skamo kung wala sang kamaturan. Sa interview sang Bombo Radio kay PRO6 spokesperson Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, hindi dapat pagsapako ng mga text messages nga malayo sa kamaturan bangod pang into lamang ini sa luyag nga makapangkwarta. Padayon ang monitoring sa PRO6 sa mga nagreklamo, angot diri kadungan sa pagsalig nga nakahanda man ang mga police stations nga magbulig sa mga biktima. Ang nabiktima sunod sa kay Solis ang saranggit nga makaparapit sa local police station o kung sa cybercrime division ng PNP. Nagpanugya naman ang PRO6 sa nagahimo sa scam text messages nga untatan na ang pag-into sa isig kapareho. Sa mga nakabato naman sa mensahe kaangay sang nag-congratulate sa imo nga kadalagan, dapat nga i-delete ini gileon labi na gid kung wala man lang sang raffle nga giintrahan agud nga hindi maintuan. Naibaluan nila nga do hindi man matuod, hindi man legitimate o kung dumalayo sa kamatuoran, mas maayo siguro nga hindi nila sapakon kaya most probably ini pang loko lamang or pang-into lamang para makwartahan or kung ano dira nga mga modus ang matabok sa ila. Ang kabayan sa pagpahayag ni PRO6 spokesperson Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Nagakalipay ang 3rd Infantry Division sa ruling sang Korte Suprema angot sa mga petisyon batok sa constitutionality sang Anti-Terrorism Law of 2020. Sunod sa High Tribunal unconstitutional ang Section 4 kay second paragraph sang Section 25 sang Republic Act 11479. Nakabutang sa Section 4 nga ang terorismo ang hindi maglakip sang advocacy, protest, dissent, stoppage of work, industrial o kon mass action, kagkaangay nga exercise ang civil kag political rights. Gindeklar nga void ang qualifier nga nagasiling nga ang dissent ang wala ginakonsiderar nga terorismo basta wala ini nagatuyo nga magtugas ang kamatayon o kon serious harm sa tawo, magbutang sa kabuhis ang tawo sa peligro o kon magtugas ang seryoso nga risgo sa public safety bangod ini ang overboard kag nagalapas sa freedom of expression. Gindeklarar man sang Supreme Court
nga unconstitutional ang paagi sa pag-designate sa mga individual o kon grupo nga terorista paagi sa request for designation by other jurisdiction of supranational jurisdictions. Ang iba naman nga challenge provisions sa Republic Act 11479 ang hindi unconstitutional santo sa advisory sang Supreme Court. Sunod sa pila ka mga petitioner, maga-appeal sila sa ruling bangod wala ginalify sang Supreme Court ang iban nga provisions kang isang otoridad sang Anti-Terrorism Council nga prisuhon ang suspected terrorist ang maximum nga 24 ka adlaw bilang wala sang warrant of arrest nga gin-issue ang korte. Sunod kay 3rd ID Commander Major General Benedict Arevalo, dako ini nga kadalagan sa kampanya sa gobyerno batok sa terorismo bangod tinituyo sini nga maproteksyonan ang kaayuhan sang tanan. Ang 24 ka adlaw naman nga pagtiner sang suspected terrorist sa detention ang mas gamay lang kung ipaanggit sa pagsakripisyo sa kaluwasan sang katawhan batok sa malain nila nga tinutuyo kaangay sang pangbomba. Kuminsan din naman, tinitingnan din natin yung hindi naman natin pinapagsang walang bahala ang human rights. Pero importante rin, natitingnan natin yung rights of the whole community, yung rights ng buong sambayanan. Kasi kung itututok lang natin sa rights ng isang tao, tapos masasacrifice naman yung sambayanan Pilipino, hindi rin naman tama. Yun ang terrorismo eh. Tinatapat tayo sa isang human rights versus the rights of many and the rights of thousands of people. Ang kabayan sa pagpahayag ni Major General Benedict Arevalo, Commander sa 3rd Infantry Division. Samtang nagahulat pa ang Police Regional Office 6 ng direktiba nagikan sa National Headquarters angos sa guidelines sa pagselebrar sa pila ka mga pulis ang Christmas kaupo ng ila sini nga pamilya. Sunod sa kay PRO6 spokesperson Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, naghatag na sa instructions si Regional Director Brigadier General Flynn Dongbo nga hindi dapat maapektuhan ang serbisyo kapag hatag sa mga pulis sa seguridad sa Pasko. Mahimo man nga wala man sang movement sa mga personnel sa nagkalinlain nga lugar. Isa naman sa ginakonsidera sa National Headquarters ang work near home arrangement kung sa diin sarang nga makadalikyat pauli ang pulis na nag-estar malapit lamang sa police station. Sa tiyon nga may guidelines sunod sa kay Solis, magadepende na sa unit commander kung paano niya balansihon ang duty sa mga polis kaya hindi lamang maapektuhan ang peace and order sa area of jurisdiction kaya ila sini nga serbisyo. Nagalaw naman ang PRO6 nga hindi pagpabayaan sa mga polis ang ilang nga trabaho nga proteksyonan ang mga komunidad. Sa subong ma'am, nagahulat kita sa direktiba halin sa National Headquarters kung anong magiging guidelines pag-abot sa pag-spend sa aton mga personnel sa Christmas sa ilang mga pamilya. Pero ang instruction sa aton Regional Director nga dapat hindi maapektuhan ang trabaho kag ang pag-provide sa security sa aton mga personnel sa ilang mga respective areas of responsibility. Ang kabay sa pagpahayag ni PRO6 spokesperson Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Ginpasumiter na sang eksplanasyon ng mga miyembro sa Bureau of Fire Protection o BFP nga wala nakapaidalom sa random drug test bangod wala nakareport sa opisina sang ginmando sang Regional Director ang personal accounting. Sunod kay BFP 6 Region 6 Director Fire Senior Superintendent Jerry Candido, gin-require niya ang 2,337 ka mga personnel nga mag-report sa opisina para sa personal accounting. Apang lipod sa ila ihibalon, nagasumiter gali ang mga inisang specimen para sa random drug test. Ang random drug test ang ginpatigayan sang BFP sa bulig sang team nagikan sa scene of the crime operative sang PNP. Sa kabugusan nga 2,337 ka mga personnel suno kay Candido, 2,327 lang ang nag-report sa duty, kag uyat naman sini ang pangalan sang napulo ka personnel nga wala. Ang iban sa ila ang nakapalabot na sang inisyal nga rason kung sa diin mayara sa naka-maternity leave, kag nagalain ang pamatsyag. Apang agod nga patas para sa tanan suno sa Regional Director, kin-require lamang ang mga absent nga magsumiter sang eksplanasyon. Nagalaon naman si Candido nga magkagwa gilayon ang resulta sa drug test. Sunod sa opisyal, kinpatigayan ng random drug test kada tuig agod mangin ehemplo ang BFP nga wala sila nagagamit sang illegal nga droga. Wala naman sang drug test ang tinalikdan nga tuig bangod sa COVID-19 restrictions. Sa tiyon nga magpositibo sa una nga test suno kay Candido, iga pa idalom ang specimen sa confirmatory test. Out of 2,337, 2,227 ang nag-abot para mag-submit sa hearing sa drug testing. So, pulo ang wala. I have the names, so we will require that
lane. Pero ang iban bahander kay maternity leave. Tapos ang iban, may isa po ginang bedridden. Ang kabayan sa pagpahayag ni BFP Region 6 Director Fire Senior Superintendent Jerry Candido. Samtang mangin ang punong barangay sa poblasyon sa Banwa sa San Enrique ang hindi man makahangop sa pagdagsa sa mga pumuluyo nga nagakuha sa Certificate of Indigency sa Barangay Hall kasunod sa informasyon nga managtag ang Department of Social Welfare and Development o DSWD sang livelihood assistance. Sa interview sa Bombo Radio kay punong barangay Zeus Awakay, wala sang idea ang barangay ango sa sistema sang tagtaganay sa bayan sang livelihood assistance sa DSWD apang ginpahibalo ining masobra 600 lamang ang makabaton sini sa barangay poblasyon. Sa sulod sa 2 ka semana sunod sa kay Awakay, hindi na magnubo sa 1,000 ang napagwa nila nga Certificate of Indigency. Kinanglan naman nga siya gidman ang mapirma sa certificate gani nga nagabalik ini sang alang-alang sa barangay ukon sa bayan sa ila sini Barangay Hall bisan may ginatambungan nga kaywatan sa Bacolod. Sunod sa punong barangay ginatagan ng tanan nga nagakuha sa certificate bangod nga nagapamahog ang hindi matagan nga magapadgan sang rally. Bangod hindi luyag sang barangay official nga maggamo ginaisyuhan sang certificate ang kutob sa nagakuha bisan iban sa mga ini ang makaapat na kabeses nga nagpadulong sa Barangay Hall. Ang barangay populasyon sa Enrique ang may 6,000 nga populasyon gani kung may ayuda gid man mas manawo gid ang hindi makabaton. Naglaom naman ini nga mapatagan sa DSWD ang mga pumuluyo agud wala sang magreklamo. Nadamo na sa tao, nagkakuluwa, doon ibang tagapad na kabisis. Hindi ko may sindihan, tapos na pamangkot ng tao, hindi ko sinusubo sa inyo. Dahil gawin na sila kapalo, kung hindi nila dalhon. Abot ko sino na mga tao kasubo sila. O mga 600 lang, bago lang ko kabalo. Wala pa man sir, kasi tungkol sa kadamos, nagkakuluwa, wala ko kabalo ganito na-identify na sila. O kung tapos duway mo kabati nga nagkapangatag na subong sang allocation na. Ang kabay sa magpahig ni punong barangay Zeus Awakay sang poblasyon San Enrique. Blanco gihapon ang Bacolod Police Station 3 sa suspetsado nga nagpatay sa manicurista nga si Alma de la Cruz sa sulod sang computer shop sa Purok Riverside, Barangay Banago sang Miyerkules sang gabi. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Major Richard Fajareto, Station Commander sa Bacolod Police Station 3, nabudlayan sila mangita sang witness sa krimen nga makalaragway sang itsura sang suspetsado bangod nakasuksok kini sang helmet sang gintero niya si de la Cruz. Mayara man sila sa nakuha nga CCTV footage apang hindi man gihapon kitaon ng nawong sa suspetsado bangod naga-helmet. Suno kay Fajarito, pila ka mga anggulo ang ginalantaw nga motibo sa krimen. Kag isa na diri ang pagdumot bangod nakabaton man sila sa impormasyon nga asset sang otoridad si De La Cruz nga nagbulig agud madakpan ang pila ka drug personality sa Barangay Banago. Samtang may impormasyon man nga nagatuhaw nga madamo sang utang si De La Cruz nga wala niya nabayaran. Nagpanawagan naman ang station commander sa nasugiran nga manicurista nga may threat sa iya kabuhi nga magpakig-angot sila agud masulbar ang nasambit nga krimen. So, wala pa kita sang update sa identity sang suspetsado tungod nga nabudlayan kita sa pagpangita sang mga witnesses kay isang mga tao dito hindi maka-identify. Under investigation pa nagyapon, going man ang investigation namon pero medyo may kabudlayan lang tungod nga bisan may CCTV na nakuha pero nasuksok sang helmet ang tao pag hindi kumbaga lantad ang itsura bala. Ang kabayan sa pagpahayag ni Police Major Richard Fajareto, Station Commander sa Bacolod Police Station 3. Samtang magluwas nga may inugdugang nga kapital sa negosyo nga pagluto sa Sudan, may bago pagid nga balde nga inog sa sa Pinoy. Matapos na magdaog sa daily draw sang 1-2 Panalo Part 20 promo sang Bombo Radio ka Star FM. Sunod sa Kendelki Gonzaga sang Puro Carvic, Barangay Madalagan, Syudad sa Bacolod, hustuhan gid ang pagbukas nila sang radyo para sa Holy Rosary. Sa gilawag man iyang ngalan bilang winner. Sunod diri gin charge sa bata ang ilang radyo, apang liwat sila nga namati sa marugtapos na ang zona libre nga muman ang paglawag sa sining nga ngalan. Sunod diri ang 500 pesos na cash kay nabaton ay inugdugang sa inugbakal sang lulutuon samtang ang bago nga balde nga ginsudlan sang 650 pesos worth as sang groceries ang mapusan gid niya bangod nga nagasag ubini sang tubig. Si Gonzaga ang may isa ka bata nga second year college na samtang yabana ang nagabiyahe sang tricycle. Una nga hata. 100. Katuba. 200. Tatlo. 300. Apat. 400. Kalima. 500 pesos. Okay, so ma'am Bean, ito gagamitan ng 500 pesos. Dugang ko sa akong paninda para may baligya naman buwas. Luto-luto de sa agwa, binagabaligya, mga linuto, mga sudan, kanon.
Ang kabahin sa pa-awards sa daily winner nga si Nelky Gonzaga. Samtang gilo naman nga nagpadulong sa estasyon ang fresh graduate nga si Carl Kenneth Caniete sa EB Magalona matapos nga magdaog. Sunod rin maayo gid ang iyang biyernes 100 pesos. sa promo. Ang 500 pesos sa cash nga nabaton ay bakal niya sa ila sini nga mga pagkaon. Dako man ang bulig sa 650 pesos nga balor sa grocery goods. Si Caniete ang nagapangita sa trabaho bago nakatapos sa ini sa kolehiyo. Ayaw makay nakadaog ko. Nalipay nakadaog ta sa first time ko pa nimo. First time? Wow, terrible. 100. 100 pesos. 100 Dugaan sa kapaned. 200 pesos. Another 100. 300 pesos. Another. 400 pesos. Kalima nga paned. 500 pesos. 500 pesos. Sana na 500 pesos mo. Aring imo groceries, oh. Thank you kita. Ilabi na gid sa atong Ginoo kag sa Bombo Radio Philippines sa mga staff nga nakadaog ko. Ipang bakal ko ni sa ibakal sa mga pagkaon. Ang kabahin sa pag-award naman sa isa pagid ka daily winner nga si Carl Kenneth Caniete. Samtang kadto naman kita sa Israel. Magatutok man ang mga Pinoy sa Israel sa patigayunon nga 70th edition sang Miss Universe nga ika-host ang Ilat Israel sa Disyembre 13 sang aga, oras sa Pilipinas. Suno kay Bombo correspondent Tonet Malaay Tomas. Dayon gihapon ang pag-host ang Israel sa Miss Universe pageant bisan may duha ka kaso sang Omicron variant. Hello everyone, I'm Macy's Luigi Gomez and I'm from the Philippines. Sa tiyon nga magsulod sa closed area suno kay Tomas, gina-require ang mga tawo sang Green Pass kung sa diin nakasaad nga vaccinated na mga inisang 3 ka doses o kung tubtub na sa booster shot. Sa tiyon nga wala sang Green Pass, hindi naman makasulod sa venue. Hindi naman required ang mga yara sa Israel nga magsuksok sang face mask kung outdoors, magluwas lang kung yara sila sa closed areas. Kaangay sa mga Pilipino suno kay Pinay caregiver. Mahilig man ang mga taga-Israel sa pageant kag tuman ang ilang nga bugal sa ilang nga host subong nga sila ang host subong sang prestigious pageant. Bungod hindi allowed sanday Tomas nga magwa sa care home nga ila ginaobrahan magabantay lamang mga ini sa TV bang agod maghatag sang moral support sa Philippine candidate nga si Beatriz Luigi Gomez. Sunod diri hindi sila makapaggusto lagaw sa gwa sang care home bangod tigulang ang ila ginabantayan. Wala pa nakabisita si Tomas sa Ilat kung sa diin patigayunan ng coronation night apang madamo na sa mga turista nga nagapadulong diri. So I'm very proud man Israeli diri sa diri ginhiwat ang Miss Universe sa bunga tuig. Mula na ugaling kami nga mga caregivers ay may mga may mga work kami sa TV na lang kami we're not allowed to go out labi na mga tigulang ang among mga ginabantayan. Hindi kami pwedeng makagala sa tuig. Ang kabahan sa pagpahayag ni Bombo International Correspondent Tonet Malaay Tomas nagikan sa Israel. Sa anong napusan nga balita kadto naman kita sa New Zealand. Pila ka mga Pilipino sa New Zealand ang naghanda sa Pinoy food kag Kiwi food sa adlaw sang Pasko. Sunod sa kay Bombo Correspondent Jovi Amodente, nagikan sa Auckland, New Zealand, medyo mainit ang panahon subong sa ilang pungsod bangod summer season. Bangod sa COVID pandemic, impaiway naman ang nakaandan nga Christmas parade kag na-require ang mga tao sang vaccine pass kung magsulod sa mga restaurants. Wala naman sa klase subong ang mga high school students samtang sa masunod pa nga tuig matapos ayara sa primary school. Sunod ka Amodente, wala na anad ang mga Kiwi people o mga New Zealanders nga magtingob sa pagbakal sa mga Noche Buena products bangod may reserve ang mainikon na anad sa pagtala na sang reserve bilang pag-organize sa ilang mga ulubrahon. Sa Disyembre 24 sang gabi, magatambong sa day Amodente sa Christmas Eve Mass at Disyembre 25 magluto sang pagasaluhan sang pamilya. Si Amodente ang naghanda gid sang Filipino food kag Kiwi food kaangay sa roast beef o kon roast pork kag hindi gid madula ang paborito nila nga merengue-based dessert nga pavlova. Hindi man madula sa ibabaw sa lamesa sa mga New Zealanders ang mga prutas kaangay sa strawberries, raspberries, and cherries. Sa una nakaandan gid sang bana ni Amodente ang pagsuksok sang costume ni Santa Claus bilang tradisyon sa New Zealand. Apang ginuntatan na niya inisang nabisto ini sa iya anak nga ang Santa Claus nga nagapanagtag sa regalo amo man lang iya sini nga daddy. Amon gidya nga nahanda gidya sa lamesa namon permi amo nang pavlova kaya mo ginapangita sang husband ko kay ang kinaandan gidya nga pagkaon sa mga Kiwi kag
amo na may roast kung gisa nag-barbecue kami, tapos sa mga vegetables, kay may fruits, kay always get sa akong lamesa, present ang strawberry, ang raspberry, kag ang cherries. Ang kabayan sa pagpahig sa Bombo International News Correspondent, Jovi Amodente, nagikan sa Auckland, New Zealand. Amo ito makabombo ang pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko bag-o, mainit-init pa ang mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Apang antes pa man, aton anay panubalikan aton sa mga headlines. Commission on Elections hindi pa makapangkakas sa mga election materials sa postes ng kuryente ka mga puno sang kahoy. Provincial Election Supervisor nagapanawagan sa mga aspirants nga hindi magpati sa mga nagatanyag sang kadalagan kabaylo sang kwarta. Samtang 3rd Infantry Division sa Philippine Army nagakalipay sa desisyon sang Korte Suprema angon sa anti-terror law. PRO6 nagahulat pa sang guidelines ng National Headquarters angot sa Christmas celebration sa mga pulis. Napulo naman ka mga miyembro sang Bureau of Fire Protection ginpasubiter sang explanation matapos ang pasawan nga magpaidalom sa random drug test. Suspitsado nga nagpatay sa manicurista sa Barangay Banago, wala pagihapon na tumod. Mga Pinoy sa Israel magabantay man sa Miss Universe 2021 sa Disyembre 13. Amo ito makabombo ang pagdulong namon sa inyo sa madalalako bag-o. Mainit-init pa ang mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw Biyernes, petsa Diaz sa bulan sa Disyembre 2021. Kag standby na kamo sa masunod nga programa, ang Bombo Reports Afternoon Edition, upo naman sa kay Bombo Dennis Rubica. At sabay naman sa aton sining Christmas countdown, we have 15 days to go before Christmas. Kag sa gyapon, ini ang inyong mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis ng ipadala sa aton maukon nga tagpalamati, pagkabasaw ni Bombo Daniel Acciones, ini ang may tigulo, wala sang pasingaduan. Sa diin nga direksyon ayhan magapadulong, aton pungsod nga napunan sang kagalong nga gintuga sang mga maalam magligwat sang kamatuoran. Ilagi nimo nga hinganiban, social media nga mapusaton magpatalang, ilabi na sa mga tawo nga madali lang papatihon, sa mga istorya nga malimbungon. Sa karon naglala na gid ang hinabuyanay sang akusasyon, gindunganan sang patalang nga informasyon, bangod sini nagagumon imo paminsaron, hindi mo na mapatod kung sinong imo pagabutuhon. Ang akon ginakakulbaan nga basi madinalagon ang kalainan, kag ang sala amo ang aton mapatihan, pungsod Pilipinas wala na sang pasingadtuan. Ang ini nga pangunahuna ang pananawan ng ginpadala ni Raymond Abarico sa Barangay Banago, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ako si Rowena Agravio, taga Istom 6, Mansilingan. Kagdala ko subong ang akon nga radyo, nahalin sa DYHB. Agin bayluhan ko ini kay tungod sa ini nalansang lang sa isa ka istasyon. Nalini sa RMN. Hindi ko kontento nga isa-isa lang ka istasyon ang akong pamatian besides lang ang iya nga signal sa amon nga place nga Kalaway gid nagasagrak. So amo na indo hindi gid la convenient para sa amon sa makapamati sa amon nga istasyon nga isa-isa lang dala ka istasyon. Kag subong nabayluhan ko na ini sa isa ka bag-o nga radyo nga hatag sang Bombo Radyo, bag-o nga radyo nga wala na lansang sa isa ka istasyon upod sang 3,000 pesos kwarta nga ginhatag Manila. Madamo nga salamat Bombo Radyo. #1, ang 3,000 pesos pagagamiton ko nga dugang
kapital sa akon nga sari-sari store kag ang iba ni pang grocery ko. Dako gid ni nga bulig para sa akon kag sa akon nga pamilya. Madamo gid nga salamat, Bombo Radyo. Basta radyo, Bombo, number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos sa Pilipinas ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok.
Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Ito ang isa sa mga nanalo ng Daily Prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sang akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos dugang jutay nga kapital sa akon negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko nga ara dira nagapamati kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon. Basta Radio Bombo number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami
ng Pilipinas sa tinaguriang red list sa gitna pa rin ng COVID-19 pandemic. Ang Department of Justice naman muling dumepensa ng anti-terror law ay para lang sa mga terorista. Organizers, supporters ng mga political rallies pinaiimbestigahan pagsunod sa minimum health protocols. Pinahihigpitan na raw sa local government units. Ang Philippine National Police naman naglabas na ng guidelines sa paggamit at pagbebenta ng mga paputok ngayong holiday season. Mga stranded po ng rolling cargo sa Matnog Port, Sorsogon, nasa 6 na rana po dahil pa rin sa kakulungan ng ship call sa bawat araw. Sa atin pong sports balita naman, big time promoter sa Amerika ay pinagmalaki po ang main event. Sa linggo po yan ng banggaan ng dalawang Pinoy, itong world champions. Si Filipino Flash Donaire naman nagpaliwanag kung bakit kababayan din ang makakalaban. At sa ating entertainment news, ang top pageant analyst and coach sa bansa inilabas na ang kanyang fearless forecast para yan sa 70th Miss Universe competition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald Biulep. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Isinaman na rin po ng Philippine government ang Portugal sa red list. Itong mga bansang nasa high risk ng coronavirus disease 2019 infection. Epektibo sa linggo po yan, Disyembre 12. Sinabi ni Presidential Spokesperson Carlo Nograles, ito ay sa pamagitan ng Interagency Task Force Resolution number 153. Nakasaad itong pwede pang pumasok ang mga travelers mula sa Portugal bago ang Disyembre 15 basta't papayag daw ang mga itong sumailalim sa quarantine protocols para sa mga Filipino travelers na sakay ng repatriation flights mula pa rin sa mga red list countries. Ibig sabihin, ang mga travelers mula Portugal na darating dito sa bansa bago ang Disyembre 15 ay kailangan magpakita ng negatibong resulta ng RT-PCR test na kinuha sa loob ng 72 hours bago ang kanilang pagdating dito sa Pilipinas. Subject din ang mga ito sa facility-based quarantine at RT-PCR test sa ikapitong araw ng kanilang quarantine. Kapag nagnegatibo naman sa RT-PCR test, kailangan pang kumpletuhin ng naturang pasahero po ang mandatory 14-day quarantine pagdating po sa kanilang bahay. Pagsapit naman ng Disyembre 15, ang mga travelers mula Portugal at ang mga travelers mula sa lahat ng bansang nasa red list countries ay hindi na papayagang makapasok sa Pilipinas maliban na lamang ang mga Pinoy travelers lulan ng repatriation flights. Kung maalala, mahigpit na rin ay ipinatupad ng iba't ibang bansa itong kanilang mga border controls matapos ang pagkakadiskubre nga ng bagong coronavirus variant na Omicron na una nang na-detect doon po sa South Africa. Samantala naman na muling iginiit ng Department of Justice na siyang bumalangkas ng Implementing Rules and Regulation ng Republic Act 11479 o Anti-Terrorism Act of 2020 na ang naturang batas ay para lang talaga sa mga terorista. Ayon kay DOJ Undersecretary Adrian Sugay, dahil sa desisyon ng Korte Suprema na pagtibay ng batas sa kabilang ang 37 petisyon na kumakwestiyon sa legalidad ng batas, ay talagang tuloy-tuloy na raw ang pagpapatupad nito. Sa ngayon, hindi pa raw nakikita ng DOJ ang desisyon ng Supreme Court sa naturang batas matapos ideklara ang dalawang bahagi nitong labag sa batas. Kailangan pa raw nila itong basahin bago gumawa ng kanilang susunod na hakbang. Pakinggan natin ang pahayag ni Justice Undersecretary Adrian Sugay. Sa amin dito sa Department of Justice, Anti-Terrorism Council, sa ating mga kasama sa law enforcement agencies, tuloy-tuloy ang pag-implementa ng batas. Kasi kailangan naman talaga yan para masiguro natin na yung banta ng terorismo ay masawata o magawan ng paraan o ating matugunan para naman ang ating mga kababayan, lahat tayo ay safe laban dito sa banta ng terorismo.
ang importante lang naman ay lahat tayo ay safe, sabi ko nga, laban sa banta ng terorismo, at makakaasa yung ating mga kababayan na ang naman, lalo na dito sa naging desisyon ng Supreme Court na medyo naging malinaw kung ano yung mga mahalagang probisyon ng Anti-Terrorism Act of 2020, lalo na yung definisyon ng terorismo, no? So dahil dito siguro hindi naman dapat mangamba yung mga, lalo na yung ating mga kababayan na wala namang kinalaman sa mga acts of terrorism at sa mga grupo who are involved in acts of terrorism. Wala kayong dapat ipangamba. Ang importante rito, ang gobyerno, lalo na yung ating mga law enforcement agencies, will ensure na tama ang pagka-implementa sa batas na ito. Kung maalala, pumalag ang mga petitioner ng kontrobersyal na batas dahil may mga probisyon daw ditong lumalabag sa karapatang pantao, lalo na ang Section 29 na naturang batas o ang tinatawag na warrantless arrest. Samantala, ang Malacanang iginit na patuloy na pinoprotektahan ng Duterte administration ang karapatang pantao ng mga Pilipino ngayong International Human Rights Day. At may report si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Gerald, Bombo Jane, binigyan din ng Malacanang na consistent si Pangulong Rodrigo Duterte sa pagpapatupad ng mga pulisya para maisulong ang human rights o karapatang pantao sa bansa. Ito ang mensahe ni Executive Secretary Salvador Mijaldea na binasa kanina ni Presidential Spokesman Carlo Nograles kasabay ng paggunita o pagdiriwang ng International Human Rights Day ngayong araw. At ayon nga kay Secretary Mijaldea, kabilang dito yung pagpasa ng mga batas kagaya ng Free College Education, Universal Healthcare Program, yun din ang mga infrastructure program, cash aid sa gitna ng COVID-19 pandemic at yung COVID-19 response ng gobyerno at yung anti-drug war, anti-terrorism at anti-corruption initiatives. Ito na yung nagpapatunay na pinaprotektahan ni Pangulong Duterte yung karapatan pantao ng ating mga kababayan. At bagamat yung anti-drug war ng administrasyon ay naharap nga sa mga pagbatikos, pagbusisi dahil sa sinasabi na madugo at may nalalabag daw na mga karapatang pantao. Kaya nga nauwi sa paghain ng reklamo sa International Criminal Court o ICC laban kay Pangulong Duterte. Narito ang bahagi ng pahayag ni Secretary Mijaldea na binasa ni Secretary Nograles. In a few more months, the administration of President Rodrigo Roa Duterte will come to a close. But we find satisfaction that during the past 6 years, the President consistently introduced and implemented programs and projects to reduce inequalities and advance human rights. A few of these initiatives include unprecedented free tertiary education, universal access to healthcare, a massive scale infrastructure development, social amelioration to broaden the Filipino middle class, and an aggressive campaign to contain the pandemic's surge and its ill effects on people's health and the economy. Further, the administration had given its utmost effort to curb the proliferation of illegal drugs and criminality, to put an end to the decades-long struggle against local and international terrorists, and to eliminate deeply entrenched corruption in many government offices. The success of these endeavors had benefited our people who deserve protection and justice as much as the rest of us. The innocent victims who have suffered at the hands of heavy drug users, terror groups, corrupt government officials, and criminals. Ang bahagi ng pahayag ng Malacanang ngayong pagdiriwang ng International Human Rights Day. Bombo Raymond. Yes, Bombo Gerald. Sa kabila ng talagang maraming mga rally, mga kilos protesta dahil dyan sa patayan sa drug war na taon pa na inilabas itong anti-terror law, yung final verdict ng Supreme Court
na talagang sinasabing constitutional at maraming kumokontra dyan sa batas na yun dahil doon sa paglabag ng karapatang pantao ay naglabas ang Pangulong Rodrigo Duterte ng kanyang statement kasabay ng International Human Rights Day. So itong kanyang pahayag, Bombo Raymond, mayroon na bang reaksyon din itong syempre kumokontra sa administrasyon kaugnay dito sa kanyang pahayag, Bombo Raymond? Well, sa ngayon ay wala, hindi tinombok ng Malacanang ang issue ng mga kumbaga hinihiling o kaya mga pakiusap, apela, sinisigaw ng mga militanteng grupo at mga kumukontra sa anti-drug war at yung iba pang mga sinasabing human rights abuses sa panahon ng Duterte administration dahil nga yung red tagging, gayon din yung pagpatay sa mga biktima ng anti-drug war, Bombo Gerald. Wala, more on sinasabi na may mga pulisiya na ipinatutupad ang administrasyon para protektahan yung mga karapatang pantao ng ating mga kababayan, Bombo Gerald. Oo, Bombo Raymond, ang Pangulong Rodrigo Duterte, nasaan ngayon, Bombo Raymond? May mga engagement ba ngayong weekend, Bombo Raymond? Well, ang schedule lamang ng Pangulo ay yung kanyang attendance doon sa Day 2 ng Summit for Democracy na kung saan ay pinapangunahan ito ni US President Joe Biden, Bombo Gerald, at inaasahan natin na ngayong gabi magsimula rin alas 8 ng gabi oras sa Pilipinas, alas 8 ng umaga sa Washington DC at posible na meron siyang intervention dahil hindi siya kasama doon sa line-up sa schedule ng mga nakatakda na magbigay ng kanilang mga remarks o mga statement. So ang sabi ni Secretary Robert Borge, ang Chief of Presidential Protocol, ay meron siyang intervention. So posible na ito ay gaganapin o mangyayari sa kanilang plenary sessions, Bombo Gerald. Ngayong gabi ba yan, Bombo Raymond? Oo, ngayong gabi oras sa Pilipinas. So kumbaga ito na yung last day ng tinatawag na yung pinatawag ni Pangulong Biden na Summit for Democracy, Bombo Gerald, via virtual. Yan. So magpupuyat ba, Bombo Raymond, itong mga mag-aabang or exact time yan, Bombo Raymond, yung kanyang pagsasalita dyan na, Bombo Raymond? Well, tingnan natin dahil baka maglalabas na lamang ng video yung RTBM, Bombo Gerald, dahil wala silang ibinigay ni schedule kung anong oras ang intervention ni Pangulong Duterte dahil ang may hawak ngayon ng schedule at daloy ng programa ay yung US State Department. At base sa ating pag-check ay hindi pa sila nagbibigay ng updated na schedule at hindi pa nakalagay doon yung pangalan at oras ng pananalita ni Pangulong Duterte. Abangan na natin, siguro baka madaling araw na natin yung kanyang pananalita, Bombo Gerald. So wala nang chance ba, Bombo Raymond, na mag-cross yung kanilang landas nitong Nobel Peace Prize winner na mula sa Pilipinas, itong paborito mo, si Maria Ressa, Bombo Raymond? Well, ang pagkakalam natin at yun nga sa schedule ay nangyari na yung pagbibigay ng statement nitong si Maria Ressa, Bombo Gerald, ng ang siyang Chief Executive Officer ng Rappler. At sa day 0 sila, kumbaga wala pa sa formal na Summit for Democracy. At nangyari yun bago niya tanggapin ngayong araw naman yung kanyang Nobel Peace Prize Award, Bombo Gerald. Okay, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinacio nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Sa pagdiriwang ng International Human Rights Day ngayong araw, hinimok ang pamahalaan na palayain ang mga political prisoners para sa makataong mga kadahilanan, particular na ang mga matatanda at may sakit. Sa isang pahayag, sinabi ng kapatid, isang grupo na nagsuporta ng mga pamilya at kaibigan ng mga bilanggong political o political prisoners na ang apela nito ay naaayon sa panawagan ng United Nations Human Rights High Commissioner
na tayo ay lahat ng tao, lahat ay pantay-pantay. Tinukoy ni kapatid spokesperson na Fides Lim ang kaso ng isang matandang political prisoner na si Alexander Birondo, 67 anyos at staff ng National Democratic Front Negotiating Panel na kasama ang kanyang asawang si Winona ay nakakulong ngayon sa Camp Karingal sa Quezon City. Sinabi nito na si Birondo ay dumaranas ng hypertension at diabetes at isinugod sa Rizal Medical Center sa Pasig City matapos magpakita ng sintomas ng stroke. Ang mag-asawang Alexander at Winona ay inaresto noong Hulyo 23 taong 2019 dahil sa obstruction of justice. Ngunit kinalaunan ay iginit ng pulisya na may natagpuang mga baril at pampasabog sa loob ng apartment ng mag-asawa doon sa Quezon City. Kaugnay niyan ay inilunsad naman ng Commission on Human Rights ngayong araw itong Human Rights Institute sa mga central office nito sa Quezon City sa pagdiriwang ng International Human Rights Day. Layunin nito ay upang palakasin ang mandato nito sa impormasyon sa karapatang pantao, edukasyon at pananaliksik. Ang paglulunsad ay sinaksihan din ng mga ambassador ng New Zealand, Netherlands at Canada. Tinukoy ni CASAR spokesperson Jacqueline De Guia ang Human Rights Institute bilang isang milestone sa pagpapalakas ng pagsasagawa ng edukasyon at promosyon ng karapatang pantao sa Pilipinas. Ang HRI ay isang pangarap na natupad hindi lamang para sa kasalukuyang komisyon kundi pati raw sa mga nakarang komisyon na matagal nang nagnanais nito. Ang pagnanais na magkaroon ng isang institute ay matagal nang nasa puso at isipan ng mga miyembro ng komisyon noong nakaraan at sa kasalukuyan. Pinahihintulutan ng isang institusyon ng komisyon na maglabas ng mga formal na educational forces at kilalanin at mabibilang sa mga kasamahan nating ahensya sa ibang bansa na mayroong mga institusyong nagtataguyod ng layunin ng karapatang pantao. Ang institusyong ito ay magbibigay daan sa mas mahusay na makipag-sosyo sa iba't ibang akademiko, itong learning centers at sa mga paaralan. Ang pag-aaral ng mga karapatang pantao ay isa sa pinakamabigat na pangangailangan ng ating bansa at ng mundo ngayon. Kailangan nating malaman kung ano ang karapatang pantao at ipaalam ito. Ang edukasyon sa karapatang pantao ay may kaugnayan sa paglutas at pagtugon sa mga modernong hamon tulad ng impunity, pagbabago ng klima, hindi pagkakapantay-pantay at patuloy na paglabag po sa karapatang pantao. Sa dagdag pang mga balita sa oras na ito, ang desisyon ng Korte ukol sa legalidad ng Anti-Terror Act, pagkakataon umano ng stakeholders para silipin ang iba pang mapanganib na bahagi ng batas. Posibleng apila ng ilang grupo, inihahanda na. May pag-ulat si Bombo Dennis Hamito. Yes, Bombo Dennis. Di akto ng terorismo ang simpleng pagdaraos lamang ng kilos protesta taliwas sa nakasaad sa Anti-Terror Act. Ayon kay Commission on Human Rights Deputy Spokesperson Mark Siapno sa panayam ng Bombo Radio, natapat naman din ang paglalabas ng ruling sa panahon ng pagdiriwang ng International Human Rights Day. Para sa CHR, mahalagang maipaunawa sa mga otoridad na ang paghahayag ng saloobin sa pamamagitan ng rally ay hindi pagsusulong ng terorismo, kundi pagtataguyod lamang ng ating karapatan para sa demokratikong bansa. Narito ang bahagi ng exclusive interview ng Bombo Radio kay Commission on Human Rights Deputy Spokesperson Mark Siapno. Kino-consider pa rin natin ito na bilang isang tagumpay sa karapatang pantao. Una dyan sa lahat, naging malinaw na sa pagdeklara ng Section 4 bilang unconstitutional, nililinaw ng Korte Suprema na ang anumang anyo ng aktivismo ay hindi pwedeng ituring na bilang isang forma ng terorismo. Dahil nga dito, dahil sa desisyon ng Korte Suprema, magandang silipin at tignan na sa walang bisa din yung tinatawag nating killer qualifier o yung intent ng batas na gawing forma ng terorismo ang aktivismo na naglilid sa anumang anyo o forma ng pagkamatay, karahasan o pagkasira ng ari-arian natin. Pero pangalawa, tinitignan din natin ito bilang isang tagumpay kahit papano dahil yung
pagsasawalang bisa naman nung parte ng Section 25 kung saan kinikilala na hindi automatic dapat yung pagpapangalan ng isang grupo or individual bilang isang terorista ay naaayon din sa ating perspektiba na kailangan nagkakaroon din tayo ng tinatawag nating due process. Bahagi pa ng pahayag ni Commission on Human Rights Deputy Spokesperson Mark Chapno. Pero kasabay nga ng desisyon ng Korte, dapat tumanong manatiling nakabantay ang publiko sa implementasyon ng Anti-Terrorism Act. Naniniwala kasi ang CHR na maliban sa pagtukoy ng tao at grupo bilang terorista, mahalaga rin na may pakita sa Korte na may iba pang usapin sa naturang batas na nangangailangan ng malaking pagbabago. Narito pa ang patuloy na pahayag ni CHR Deputy Spokesperson Mark Chapno. Naging bukas na ang Commission on Human Rights sa pagpapaliwanag na hindi lang ito yung mga probisyon na dapat tayong mabahala. Dahil meron din mga batas tulad halimbawa mga probisyon dito sa batas na nag-aalaw sa isang warrantless arrest at sa isang detention na walang judicial warrant. And we think this is very dangerous simply because ito ay function ng isang korte. Kumbaga sa isang sistema ng demokratikong sistema ng pamahalaan, ito dapat ay isang function kung saan meron tayong tinatawag na check and balance. But at the same time, meron din tayong mga provision pa rin na tinitignan na maaaring prone to abuse. Katulad na lang ng surveillance, usapin ng surveillance, maging sa usapin din ng extended detention even without a formal charge. So while we consider this as a triumph also for the human rights cause, we also see that there are still causes of concern. Samantala, ilang grupo naman ang naghahanda na ng kanilang magiging apila sa Korte Suprema para ganap daw na may basura ang Anti-Terrorism Act at hindi lamang ang ilang bahagi na kailangan tanggalin sa umiiral ng batas. Kabilang nga sa mga maghahay ng motion ang ilan pang militanteng grupo maliban nga sa Commission on Human Rights na nais munang mapag-aralan ng husto ang naturang desisyon ng kataas-taasang hukuman. Pero sa panig ng Palasyo Malacanang ay sinasabi nga na aaralin din nila ang naturang resolusyon ng Korte upang sila naman ay may pagtanggol ang mga bahagi na pinatatanggal ng mga maestrado ng kataas-taasang hukuman. Bombo Dennis, yes, agad ba sila mag-aapela yung mga gustong mag-apela dyan, yung mga petitioners, or kailangan muna nilang hintayin din yung ilalabas na desisyon ng Supreme Court, lalong-lalo na tatlo yung bahagi na pinagbotohan dyan, Bombo Dennis? Basically, Bombo Gerald, kinakailangan nilang makita muna yung kopya, yung mismong kopya ng desisyon ng Korte para ito yung magiging batean nila ng kanilang motion for reconsideration o kung ano pa mang hakbang na kinakailangan nilang gawin. Dahil nga ay kung hindi sila lubos na sang-ayon doon sa naging aksyon ng Korte, ay pwede naman silang maghain ng kanilang motion for reconsideration. Yun nga lang, Bombo Gerald, ay sa maraming pagkakataon, hindi naman talaga agad-agad na babaligtad ang mismong desisyon ng mga maestrado. Pero susubaybayan natin kung ano magiging takbo pa nito. Ang panig naman ng ehekutibo ay kanila ring bibigyan ng tugon para mapanatili daw yung mga na-strike out na parte nitong Anti-Terrorism Act, Bombo Gerald. So dalawang panig ang magsusumiti ng kanilang motion kung sakali kung matutuloy itong mga sinasabi nila sa kasalukuyan. Pero as of now, dahil wala pa silang hawak na kopya ng naturang resolusyon, ay abang-abang muna, Bombo Gerald. Oo, Bombo Dennis, no? So medyo siguro matagal-tagal din na naman yung proseso niyan dahil itong oral arguments, ilang beses last year na naipagpaliban yan at yung oral argument inabot ng 8 beses yan. So siguro matagal-tagal na naman to, Bombo Dennis. Anyway, yung human rights ba, may ginagawa ring hakbang para maipaliwanag siguro dito sa ating mga kababayan kung para hindi sila lumabag dito nga sa Anti-Terrorism Act na to, Bombo Dennis? Yes, tuloy-tuloy naman yung kanilang mga hakbang na pagpapaunawa nito. Lalo na ngayon, kasabay ng kanilang programa para sa International Human Rights Day, may mga aktibidad silang nakahanay mula pa kaninang umaga na bahagi ng paraan para may paliwanag yung mga patuparin, lalo na dito sa mga batas na umiiral sa ating bansa at yung mga kinukontra naman nila
na existing laws ay kasama yan dun sa mga iniaapila nila, hindi lamang sa korte kundi maging sa Kongreso, sapagkat ang Kongresong nagbabalangkas nito at pwede ring mag-amyenda kung sakasakaling kinakailangan, Bombo Gerald, lalo't malapit na ang eleksyon, ay may mga pumapanig din naman sa mga layunin ng Commission on Human Rights na sundin, pakinggan at subukan na maamyendahan yung ilang parte ng mga batas na sa tingin nila ay lumalabag doon sa karapatang pantao ayon dito sa mga paliwanag ng mga opisyal ng Commission on Human Rights. Okay, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Boom! Mock elections sa Disyembre 29 po yan. Aprobado na ng Interagency Task Force yung mga stranded rolling cargos naman sa Matnog Port sa Sorsogon na sa 600 na daw dahil sa kakulungan ng tinatawag na ship call sa bawat araw. At sa ating sports balita, itong big time promoter sa Amerika pinagmalaki ang main event sa linggo na banggaan po ng dalawang Pinoy World Champions. At itong Filipino Flash, si Nonito Donaire, nagpaliwanag naman kung bakit kababayan din itong kanyang makakalaban. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Yes, may Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! Ganyan ang Dunkin D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin Hot or Iced Coffee, Hot Choco or Hot Choco Java in one grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin D Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Good news dahil posible manong lumago pa ang ekonomiya ng Pilipinas ng 6.5% sa taong 2022 at babalik na itong pre-pandemic level sa huling quarter naman ng naturang taon. Ayon sa Japanese Financial Service Group na Nomura, mas mababa na raw ang kanilang forecast sa consensus na 6.8% at ang 7 hanggang 9% range na target naman ng pamahalaan. Sinabi po ni Nomura Chief Asian Economist Yuben Paracuelles, ang kanilang forecast ay posibleng makamtan sa ika-4 na quarter sa susunod na taon dahil na rin sa ipinatutupad na mga lockdown. Ang Pilipinas daw ang pinakahuling bansa sa Asian country na babalik sa COVID-19 levels. Posible rin umanong may impact or epekto ang mas bababang election spending at mas mabagal na vaccination rate kumpara sa ibang mga bansa sa paglago ng ekonomiya ng Pilipinas. Kung maalala, gumaganda ang ekonomiya ng bansa sa 7.1% sa ikatlong quarter ng taon sa kabila po ng pagpapatupad ng heightened mobility restrictions. Hinimok ngayon ng Department of the Interior and Local Government ang Commission on Elections na mag-issue ng guidelines sa aktibidad ng mga kandidato bago ang formal na pagsisimula ng campaign period sa buwan ng Pebrero sa susunod na taon. Ayon kay DILG Secretary Eduardo Año, kasunod na rito ng pagbuhos ng mga supporters ni Presidential Aspirant Bongbong Marcos at running mate nitong si Davao City Mayor Sara Duterte sa isinagawang caravan sa Commonwealth Avenue sa Quezon City noong Miyerkules. Maliban kasi sa traffic congestion, hindi na naobserbahan sa caravan ng health protocols, gaya yan ng physical distancing. Dahil dito nais daw malaman ngayon ng DILG kung saan ang mga lugar na pwede at hindi pwedeng magsagawa ng mga pre-campaign activities. Ang naturang issue ay tatalakayin din daw ng Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Disease at COMELEC para maiwasan ang kaparehong super spreader event, lalo na't mayroon namang bagong banta ng COVID, ang Omicron variant. Dagdag pa ni Anyos, sa ngayon ang magagawa lamang daw ng PNP at local government units ay ang ipatupad ang minimum public health standards. Una rito, sinabi ng Quezon City Government na hindi raw nakipag-ugnayan ang mga organizers ng caravan sa mga local authorities. Pero agad namang humingi ng paumanhin ng kampo ng dating senador at ang alkalde sa Davao City dahil sa prowisyong dulot ng caravan sa mga motorista. Samantala, aprobado na ng Interagency Task Force ang pagsasagawa ng nationwide mock elections sa Disyembre 29 bilang paghahanda na rin sa May 9, 2022 elections sa susunod na
taon po yan. Ayon kay Acting Presidential Spokesperson Carlo Nograles, ang pagsasagawa ng National Mock Polls ay para siguruhin ang kaligtasan at epektibong pagpapatupad ng halalan sa susunod na taon. Utante kada clustered precinct sa halalan ay gawin lamang 500 hanggang 600 dahil na rin sa COVID-19. Pero sinabi naman ni COMELEC spokesperson James Jimenez noong Sabado na safe pa rin ang pag-accommodate sa 800 voters kada clustered precinct. Kung maalala, bago ang pandemic ay 1,000 itong mga botante sa kada presinto. Ipinanukala rin ni Ona Caritos mula sa election watchdog na Legal Network for Truthful Elections o LENTE na mag-reschedule ang COMELEC ng mock polls para sa mas mataas na turnout at mas magandang assessment kung paano isasagawa ng maayos ang May 2022 election sa gitna pa rin po ng pandemic. Samantala, mga organizers, supporters ng mga political rallies sa pinaiimbestigahan pagsunod sa minimum health protocols pinahihigpitan sa LGUs. May detalye si Bombo Day Vincent Pasi. Nananawagan ang Legal Network for Truthful Elections o LENTE sa pamahalaan na maimbestigahan ang mga organizers at supporters ng mga political rally sa bansa sa mga nakalipas na buwan. Ayon kay Attorney Ona Caritos, ang Executive Director ng LENTE, nakitaan kasi ng mga paglabag sa mga umiiral na minimum health protocols ang mga aktibidad na ito. Iginit ni Caritos na kailangan maging mas mahigpit pa ang local government units o LGUs sa pagpapatupad ng minimum health protocols. Gayong lahat na ng mga political aspirants ngayon ang nag-oorganisa ng mga rally at motorcades. Sa ngayon kasi ang guidelines na itinatakda naman ng Commission on Elections o COMELEC tungkol sa mga political campaigns at rallies ay hindi pa maaaring gamitin gayong magsisimula pa lamang ito sa campaign period ayon sa Republic Act No. 9369. Base sa kalendaryo ng Commission on Elections, Pebrero ng 2022 magsisimula ang campaign period para sa national positions at sa darating na Marso ng susunod na taon naman ang sa local positions. Binigyan din ni Caritos na kahit napagkahigpit ng guidelines ng Commission on Elections ay wala pa namang pangil ito sa kasalukuyan kahit pa mayroon ng resolusyon na silang inilabas para sa pangangampanya. Bombo Davidson Pasit nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga balita, good news naman dahil posible umunong matanggap na ngayong linggo ng mga health workers ang kanilang hinihinging mga benepisyo sa pagsisilbi ngayong COVID-19 pandemic. Nasa kabuang 426,000 pang health workers ang hindi nakatanggap ng kanilang meals, accommodation at transportation allowance sa kalagitan po ng COVID pandemic. Ayon kay Department of Health Undersecretary Leopoldo Vega, ang benepisyo ng mga health workers ay popondohan ng 1.5 million pesos mula po yan sa contingency fund ng Office of the President. Sa ngayon ay nakikipag-ugnayan na ang Department of Health sa Office of the President kaugnay ng naturang pondo matapos umanong pumayag si Pangulong Rodrigo Duterte. Narito pa ang tinig ni DOH Undersecretary Leopoldo Vega. Ito yung hinahabol po namin Yusek Rocky ngayon. Nakapag-usap na rin kami sa Office of the President tungkol sa 1.5 contingent fund na hiningi po namin ma-repurpose. So anytime po siguro by next week, pamamahagi na ho namin itong makukuha naming repurpose fund or contingency fund from the Office of the President. Pumayag naman ho si President Duterte na ibigay ito sa mga healthcare workers as meals allowance and transportation. So kung ano na po yun, siguro maano namin yung guidelines by next week, maibigay na po namin to sa 426,000 healthcare workers na hindi pa naka-avail ng meals allowance and transportation. Kung maalala po noong Nobyembre 26, sinabi ng St. Luke's Medical Center Employees Union na si Benji Poscablo sa mga senador sa budget hearing sa panukalang pondo para sa 2022 na hindi pa nila natatanggap ang kanilang meal, accommodation at transportation allowances na sa ilalim po yan ng Bayanihan Laws. Sa parehong hearing, sinabi ni Melbert Reyes ng Philippine Nurses Association na ilang nurses ay nakatanggap pa lamang ng 900 pesos mula nang magsimula itong pandemic noong Marso 2020. Sa statement na inisyo ng November 28, sinabi ng Health Department na ang mga hindi pa nakatanggap ng benepisyo ay kailangang maghain daw ng written complaints sa Department of Health Complaints Handling Unit.
Sa iba pang mga balita, tataas na naman ang singil ng Manila Electric Company o Meralco ngayong buwan ng Disyembre at ito na ang ika-9 na sunod-sunod na buwan. Nasa 31 centavos ang aumento sa kada kilowatt hour ang aumento sa singil at mayroon ng kabuang 9 peso and 77 centavos kada kilowatt hour ngayong buwan mula yan sa dating 9 pesos and 46 centavos noong buwan ng Nobyembre. Dahil dito sa mga kumukonsumo ng 200 kilowatt hour ay madagdagan ang kanilang bayarin ng 62 pesos at 86 centavos sa kanilang bill at 94 pesos 26 centavos naman para sa mga customers na kumukonsumo ng 300 kilowatt per hour habang 157 pesos and 15 centavos naman sa mga kumukonsumo ng 500 kilowatt hour ng elektrisidad. Pangunahing rason sa pagtaas ng singil ng Meralco ay dahil umano sa mataas na generation charges. Ayon pa sa Meralco, ang generation charge ngayong Disyembre ay tumaas yan ng 19 centavos. Mula raw sa dating 5 pesos and 33 centavos kada kilowatt hour ay naging 5 pesos at 53 centavos naman ngayong buwan. Kasama na raw sa babayaran ngayong buwan ang una sa 4 monthly installment kabilang na ang deferred cost mula sa November bill. Ang oras po, alas 6:36 at ang oras po ay inihatid sa inyo ng Dunkin Donuts, pasalubong ng bayan. Lalo pang lumawak po itong deficit ng Pilipinas noong Oktubre dahil mas marami pa rin itong imports kaysa export sa naturang buwan base sa datos na inilabas ng Philippine Statistics Authority. Base sa preliminary data ng PSA, lumalabas na lumawak pa sa 4.16 billion US dollars ang goods deficit sa Oktubre. Mas mataas ito ng 96.1% mula sa dating 2.048 billion US dollars sa kaparehong buwan noong nakaraang taon. Maging ang trade gap noong Oktubre ay mas malawak din kaysa 3.9 billion US dollars deficit na naitala noong Setyembre. Ang kubang external trade ng bansa pagdating sa mga goods ay nakakalaga ng 16.83 billion US dollars, mas mataas ng 15% mula sa 14.62 billion US dollar year on year. Kapag mayroong deficit, ibig sabihin ay mas marami ang imports po kaysa export receipts. Habang kapag may surplus naman ay mas marami ang export shipments kaysa imports. Noong Oktubre, ang China pa rin ang pinakamaliking supplier ng imported goods ng Pilipinas na nagkakahalaga ng 2.08 billion US dollars. Katumbas po yan ng 19.9% ng total imports po sa naturang buwan. Sinundan ito ng Japan, South Korea, Indonesia at Estados Unidos. Samantala, halos 600 hospital naman sa bansa wala nang naitalang bagong na-admit na mga pasyente ng COVID-19 at nasa 63 bansa na nakapag-detect ng Omicron variant. May karagdagang detalye si Bombo Everly Rico. Na-admit na bagong pasyente na dinapuan ng COVID-19 sa halos 600 mga ospital sa buong bansa sa loob ng 5 araw mula Disyembre 5 hanggang 9. Naobserbahan ayon kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere ang pinakamataas na zero new COVID-19 admission sa Region 12, Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao at Region 10. Mula sa datos ng Department of Health, mayroong 49 na mga ospital sa Region 12, 19 naman sa Bangsamoro Autonomous Region at 46 naman sa Region 10. Samantala sa National Capital Region naman, 11% na ng Level 3 hospital sa rehiyon ay walang naiulat na mga bagong COVID-19 admissions sa nakalipas na 5 araw. Nationally, 48.5% of hospitals reported no new COVID-19 admissions in the past 5 days from December 5 to 9. Region 12 recorded the highest zero COVID-19 admissions at 75.4% of hospitals, followed by BARM at 73.1% of hospitals and Region 10 at 65.7% of hospitals reporting no new COVID-19 admissions in the past 5 days. 11% of Level 3 hospitals in NCR reported no new COVID-19 admissions in the past 5 days.
Sa kabuuan, ayon kay Vergere, patuloy ang pagbaba ng national admissions ng COVID-19 patients sa buong bansa. Nakasalukuyang nasa low risk utilization na 20%, samantalang ang mga na-admit naman sa intensive care unit o ICU ay steady din ang pagbaba na nasa 25%. The national admissions have also been on a decline, albeit slowing down in the recent weeks. It is currently at low risk utilization at 20% capacity compared to July or prior to when cases. Current dedicated beds remain higher by 1,153 and admissions are lower by 8,671. ICU admissions have also been on a steady decline and is currently at low risk utilization at 25% capacity. Similar to total bed utilization, current dedicated ICU beds are higher by 190 and ICU admissions are lower by 921 July of 2021. In the National Capital Region, the daily cases had been maintained low with average daily cases in the recent week showing a decrease of 31 or 23% cases from. Similar to the national data, the National Capital Region recent cases per day already 6 times lower than July of 2021, which was 628 cases per day and almost 3 times lower than 2021 reported cases of 288 per day. Samantala, kasalukuyan ding inaalam pa ng Department of Health ang karagdagang ebidensya hinggil sa tinatawag na sister mutation naman ng Omicron COVID-19 variant. Sa kabila nito, wala naman dapat umanong ipangamba ang publiko dahil nadedetect pa rin kung positive ang isang sample sa COVID-19. At mayroon namang whole genome sequencing kung saan kayang matukoy kung positibo ito sa variant ng SARS-CoV-2. Ang una, we wait for evidence for us to be able to really determine kung ano po yung talagang characteristic, no? Especially na may sinasabi silang sister mutation. Ito pong sinasabi sa Omicron in general. Meron po silang deletion kasi no dito sa S gene. Kapag nag-RT-PCR test po tayo, meron po tayong 3 na nakikita no dito sa RT-PCR. And unfortunately for this Omicron variant, meron po silang S gene deletion. Sa RT-PCR, hindi mo makikita yung S gene na yan. And that would be one of the determinants na Omicron, yung kaharap mo, o di kaya alpha variant. Yung alpha variant, ganyan din, ha? May S gene deletion din siya. So, dito sa mga ginagawa natin ngayon, hindi naman natin kailangan mangamba, no? Kasi unang-una, nadidetect pa rin ang positive samples, no? Wala lang tayong S gene detections. And kapag ka-positive naman ang sample, sasagawa po natin ang whole genome saan kahit may deletion yan sa S gene, madidetermine pa rin natin kung anong type of variant yan because it's a whole genome sequencing. So hindi po natin kailangan mangamba, kailangan lang talaga tayo maging mapagmasid. We need to intensify our biosurvey. Lahat ng magpo-positibo, especially yung mga incoming travelers, kailangan ma-genome sequencing natin para ma-determine natin kung meron ng Omicron variant dito sa ating bansa. Sa kasalukuyan, nasa 63 ng mga bansa ang nakapag-detect ng Omicron variant, kung saan ang South Africa ang nakapag-detect ng kaso ng Omicron variant, kagaya na lamang ng Malaysia, Singapore at Thailand. As of December 10, there had been 442 submissions of genome sequences to GSAID that are positive with the Omicron variant. Of this, 489 were from South Africa. There are now 63 countries or jurisdictions that have reported detecting cases of Omicron, either at their ports of entry or locally. The 25 countries highlighted in yellow are those with confirmed or suspected local transmission. We present the case data and presence of the Omicron variant in our neighboring countries. As seen in this table, Malaysia, Singapore, and Thailand have detected the Omicron variant so far. Singapore with 6 cases, Thailand with 3, and 1 case in Malaysia. Para sa Bombo Network News, Bombo Everly Rico nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo.
Bombo! Ang Philippine National Police naman naglabas na ng guidelines sa paggamit at pagbebenta ng mga paputok ngayong holiday season. Ang PNP pinaalalahanan ng mga gun owners na maging responsable. Alamin ang detalye sa report ni Bombo Annalyn Soberano. Naglabas na ng guidelines ang Philippine National Police hinggil sa paggawa, pagbebenta at paggamit ng mga paputok ngayong papalapit na ang Pasko at Bagong Taon. Ayon kay PNP Firearms Explosive Office Director Brigadier General Romil Mitra, bawal ang firecrackers na may bigat na mahigit 1/3 teaspoon o more than 0.2 grams na explosives. Bawal din ang sobrang laki o oversized na mga paputok. May mga fuse o mitsa na sobrang liit na nauubos lang less than 3 seconds at sobrang may haba na may mahigit 6 seconds bago maubos. Bawal din ang mga imported at walang label na paputok at mga paputok na may sulfur o phosphorus na inihalo sa chlorate. Ilan sa mga halimbawa ng mga bawal ay Watusi, Piccolo, Super Lolo, Atomic Triangle, Large Judas Belt, Large Bawang at iba pa. Ayon naman kay PNP spokesperson Colonel Roderick Augustus Alba, ipinag-utos na ni PNP Chief General Jonardo Carlos sa mga pulis na makipag-ugnayan sa mga local government units para matukoy ang mga firecracker zone at kung saang mga lugar papayagang magbenta ng paputok. Siniguro ng PNP na babantayang mabuti ang mga lugar na maaring magpaputok ngayong holiday season. Mahigpit din ang gagawing inspection ng mga tauhan ng PNP Firearms Explosive Office sa mga gumagawa at nagbebenta ng paputok. Maaga na ring inilabas ng PNP FEO ang listahan ng mga ipinagbabawal na paputok upang hindi na ito makalusot pa sa merkado. Samantala, ipinaalahanan naman ng PNP ang mga gun owners na maging responsable sa paggamit ng kanilang armas. Ang armas ay hindi binibitbit lalo na kung ang may-ari ay nakainom ng alak. Binalaan ng PNP ang mga abusadong gun owners na sila ay mananagot sa batas at tiyak ikakansela ng PNP ang kanilang license to own and possess firearms o LTAP. Pakinggan natin ang pahayag ni PNP spokesperson Colonel Roderick Augustus Alba. PNP Chief General Jonardo Carlos would like to remind our gun owners to be responsible in handling their firearms para maiwasan ang mga insidente ng indiscriminate firing. Guns should be used only to defend oneself from attacks and other forms of lawlessness. Hindi po ito ginagamit para magpasikat o mangharas ng kapwa. We also urge our kababayan na isumbong agad sa otoridad in case may mga mapapansin kayong umaabuso sa paggamit ng baril. Mag-text sa 0919-160-1752 at 0917-847-5757. Si PNP spokesperson Colonel Roderick Augustus Alba. Mula Campo Crame, Bombo Annalyn Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Mga stranded rolling cargoes naman sa Matnog Port sa Sorsogon nasa 600 na dahil sa kakulangan ng ship call sa bawat araw. May pagulat ang Bombo Radio Legazpi. Imbes na mabawasan ang pila ng mga rolling cargos na naantala ang biyahe, nadagdagan pa at pumapalo na sa 600 ang mga sasakyang nakaparada sa Maharlika Highway sa Sorsogon. Ito'y maliban pa sa mga sasakyang nakatenga sa boundary ng Sorsogon at Albay na umaasang makakatawid sa Visayas at Mindanao sa pamamagitan ng Matnog Port. Ayon kay Matnog Port Manager Aquiles Galindez sa Bombo Radio Legazpi, bumaba pa ang ship calls o vessel departures matapos na bumalik na sana sa 25 kada araw nitong Lunes Desyembre 6. Subalit naging 20, 15 hanggang 13 na lamang ang biyahe sa mga sumunod na araw dahil sa nasirang angkla sa bahagi ng Northern Samar mula sa barkong kakaayos pa lamang matapos sa masiraan din ng vessel ramp dahil sa malalakas na alon. Sira pa rin ang adjustable ramp ng 3 fastcraft vessels na inaasahan sana sa nighttime operations. Ayon pa sa mga eksperto sa paglalayag, kahit pa mainit ang panahon sa Sorsogon, turbulent ang kondisyon ng dagat sa San Bernardino Strait. Sa ngayon, tinatayang nasa 5 kilometro na ang mga nakapilang sasakyan sa labas ng Matnog Port. Kaya tapila sa mga nagbabalak na bumiyahe na ipagpaliban na muna, lalo na't may papasok na sama ng panahon. Posibleng maglaog na low pressure area na may malaking posibilidad na maging bagyo. So i-monitor po natin yung mga kababayan natin na nagpaplanong umuwi sa mga susunod na araw. Ipagpaliban na po muna. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, Bombo Rafa Lozada, nag-uulat
ulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country, Basta Radio, Bombo! Bombo Police Report. Akyat muna tayong City of Pines dahil mayroong isinasagawang investigasyon ngayon dito sa tatlong armadong kalalakihan na napatay pa rin dito sa shootout doon po sa Benguet. At nasa linya ang Bombo Radio Baguio. Ipinag-utos na ni Police Regional Office Cordillera Regional Director Police Brigadier General Ronald Oliver Lee ang mas malalim na investigasyon sa pagkakakilanlan at koneksyon sa mga criminal groups at tatlong armadong kalalakihan na napatay sa shootout sa bayan ng La Trinidad, Benguet bandang hating gabi kagabi. Sa panayam ng Bombo Radio, sinabi ni Procor Public Information Officer Police Captain Marnie Abillanida na posibleng mga membro ng isang robbery hold-up o carnapping group ang nasabing individual. Aniya, isinailalim na sa verification ang maraming identification cards na may iba't ibang pangalan na nakuha mula sa mga nasawing individual para makilala ang mga ito. Isinailalim na rin aniya sa ballistic examination ang tatlong high-powered na caliber 45 pistol na nakumpiska mula sa tatlong suspek. Sinabi niya na bago ang nangyaring hot pursuit o shootout ay may nagsasagawa ang mga operatiba ng Cordillera Police at Highway Patrol Group ng Intelligence Monitoring ukol sa pangnatanggap nilang impormasyon na pag-akyat ng isang criminal group sa nasasakupan ng Cordilleras. Sa kasagsagan aniya ng pagpapatrolya ay 2 beses na nakatanggap ang mga pulis ng tawag mula sa concerned citizen ng Silan hinggil sa presensya ng isang pulang sedan na paikot-ikot sa kanilang lugar sa 10 oras ng gabi. Aniya, tugma ang description ng inireport ng sasakyan na minumonitor ng mga operatiba ng Cordillera Police at HPG. Una rito, napag-alaman sa Land Transportation Office na ang plate number ng subject vehicle ay naka-assign sa ibang sasakyan. Nagpatulong naman ang engaging team sa pulis ng La Trinidad Municipal Police Station kaya nilapitan ito ng isang pulis para magtanong. Gayunman, biglang pinaputukan ng lula ng kotse ang nasabing pulis bago sila tumakas patungo ng Lamut Silan Road. Agad namang nagsagawa ang mga pulis ng hot pursuit operation, bagaman sa kasagsagan ng pagtakas ng masuspek ay bumangga ang kotse sa gilid ng daan. Dahil dito, napalibutan ang mga pulis ng suspek at ipinag-utos ang pagsuko ng mga ito. Gayunman, tinangkapan ng mga suspek na tumakbo patakas kasabay ang pagpapaulan nila ng bala sa mga pulis. Dahil dito, gumanti ang mga pulis na nagresulta sa agarang pagkamatay ng 2 sa mga suspek dahil sa malalang tama ng mga ito, habang dead on arrival sa pagamutan ang isa pang suspek. Ipinagpapasalamat naman ng Procor na walang casualty sa hanay ng pulis bagaman nagtamo ng isang tama ng bala ng baril ang sasakyan ng La Trinidad Municipal Police Station. Bombo Gerald, Bombo Jane. Yes, Bombo Janice, isang katanungan lang, itong mga suspect ba ay taga Cordillera yung mga yan or taga ibang lugar yung mga yan, Bombo Janice? Yes, Bombo Gerald, sa kasalukuyan ay wala pang verifikasyon kung taga saan ang mga suspect sa nasabing insidente, Bombo Gerald. Oo, yung mga IDs na natagpuan na sa kanila, mayroon na bang inilabas yung PNP at kung ano-ano yung mga pangalan na nakalagay dito sa mga IDs na recover ng PNP, Bombo Janice? Sa kasalukuyan, Bombo Gerald, ayun po yung hinihintay natin mula sa Procor dahil hanggang ngayon ay wala pang pangalan na inilabas ang mga Police Regional Office Cordillera, Bombo Gerald. Okay, maraming salamat. Ingat kayo dyan sa malamig na klima ngayon dyan sa Baguio City. Maraming salamat, Bombo Janice. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Baguio, Bombo Janice Juanito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent #1 sa Baguio City, Basta Radio, Bombo. Bombo International News.
Inilarawan ni Mexico President Andres Manuel Lopez Obrador na napakasakit at labis niyang ikinalungkot ang nangyaring truck accident na kinamatay ng 53 katao. Anya, libu-libo pa ang patuloy na isaalang-alang ang dalang panganib ng kalsada makatakas lang mula sa kanilang mga lugar. Marami na umano ang namamatay na mga migrants dahil sa mga panganib na paglalakbay patungo sa border. Gayunpaman, wala silang makuha na accurate document. Ang US-Mexico border ay ang pinaka-deadliest single crossing sa buong mundo ayon yan sa data mula sa International Organization for Migration. Sa taong ito lamang, hindi bababa sa 650 katao ang namatay dahil sa pagsisikap na tumawid sa border. Magugunitang patay ang 53 Central American migrants na mabaliktad ang sinakyang truck sa Mexico. Mahigit 100 katao ang sakay ng truck nang mangyari ang aksidente. Sinabi ni Luis Manuel Garcia, head ng Chipas Civil Protection Agency, na ito ang pinakamasamang aksidente na nangyari sa Mexico kung saan hindi bababa sa 58 katao ang sugatan. Karamihan umano sa sakay ng truck ay nagmula sa Honduras at Guatemala. Naunang lumabas ang balita na mabilis ang takbo ng truck nang ito ay mabaliktad at bumangga sa pedestrian bridge. Napagalaman ay ito ang major transit point ng mga undocumented migrants. Daan-daang libo mga migrante na tumatakas sa kahirapan at karahasan sa Central America ang sumusubok na tumawid sa Mexico bawat taon. Marami sa kanila ang nagbabayad ng mga smuggler na iligal na nagdadala sa kanila sa masikip at mapanganib na mga truck sa kanilang paglalakbay. Bombo Sports News. Nagharap na po kanina sa final press conference sa California ang dalawang Pinoy champion na sina WBC Bantamweight World Champion Nonito the Filipino Flash Donaire at wala pang talo sa interim division na si WBC Bantamweight Champion Raymart Gabalio. Ang dalawa nag face-to-face sa final press conference. Hindi naman nahiwatigan ng anumang galit sa bawat isa ang dalawa at nagkabiruan pa. Ayon kay Donaire, kahit magkababayan sila ni Gabalio, proud na proud siya dahil sino man ang mananalo sa kanila ay Pinoy pa rin. Inihalimbawa pa niya ang mga Mexican boxers na kadalasan ay sila rin ang naglalaban para sa naturang corona. Narito pa ang tinig ni WBC Bantamweight Champion Nonito Donaire. I'm actually, first and foremost, I'm proud that there's another Filipino, like the Mexican have done throughout the years, where they're fighting in this level. And for me, I'm actually proud that there is another Filipino at this type of level, in this type of stage to be sharing this ring with me. And I'm proud of that. I know that Raymart is very hungry. He has a big dream, like everybody coming from the Philippines. We have a dream, he has a dream, and I know that he will be at his best, and this is why I'm prepared at my best as well. Samantala, pinagbalaki naman ng big-time boxing promotions na Showtime ang naganap na main event sa linggo o yung magaganap na main event sa linggo na kapwa mga Pinoy ang babandera sa buong mundo. Kung maalala, si Donaire ay ipinanganak sa Bohol at lumaki sa Jensan habang si Gabalio naman ay nagmula sa Polomolok sa South Cotabato. Ang sports news po, ang sports news ay hatid sa inyo ng Cherryfer. Bombo Entertainment News. Si Beatriz Gomez ng Pilipinas at higit 70 pang Miss Universe candidates magpapatalbugan sa preliminary competition bukas. Miss France na COVID survivor kasali na sa rehearsals. May chika na si Bombones kay Biab Mercado. Magkakahalong emosyon ang nararamdaman ng pambato ng Pilipinas sa 70th Miss Universe na si Beatriz Luigi Gomez ilang oras bago ang preliminary competition. Ayon sa Miss Universe Philippines Organization Director for Communications na si Voltaire Tayag, ramdam nila na magniningning si Beatriz sa mga irarampa nitong swimsuit at evening gown. Una nang inamin ng 26-year-old Cebuana beauty na siya ay nagka-goosebumps kasabay ng excitement sa unang best na pagtapak sa Miss Universe stage para sa kanilang rehearsal.
Samantala, puno ng good vibes si Clement Botino ng France matapos na makahabol ang kanyang paggaling mula sa COVID-19 bago pa man ang preliminary competition. Nabatid na 10 araw nag-quarantine ang 24-year-old French beauty queen matapos tamaan ng COVID-19 kahit fully vaccinated ito bago bumiyahe sa host country. At ngayong COVID survivor na, nakabanding na rin niya ang ilang Miss Universe candidates base sa kanyang IG story. Gaganapin ang preliminary competition alas 7 ng gabi ng December 10 oras sa Eilat, Israel. Napapatak naman alauna na ng madaling araw ng December 11 Manila time. Sa darating naman na Lunes oras sa Pilipinas, tatangkain ni Beatriz na maibigay sa bansa ang pang-5 Miss Universe crown. Yan ang latest chika. Ito si Bonbon Ness, kaya Biab Mercado nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Boom! Samantala, dahil pa rin sa COVID-19 pandemic sa buong mundo, samahan niyo po kami sa panalangin. Narito ang Orasio Imperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand. Dispel the fear and sickness and death. Restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Sa lahat po ng mga buhulano, maadjong Pasko kaninjong tanan. Sa atong Christmas countdown, 15 days na lang at Pasko na. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong marakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald Biule para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! To All Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To All Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 4 minutos sa kaligid sa takna alas 7 sa gabi. May gabi sa Radsang Bacolod, Negros Occidental, Wasang Visayas, Bilog nga kalibutan, nagapalag na palatuntunan, Zona Libre. Karon
Karon nga daw sang Biyernes sa Petsa Jazz kita sa bahin sa bulan sa Disyembre tuig 2021. Sa aton sa ring pagpalagad pagulop dahil karon nga gabi may kapod na ang iya sa ring alagad si Bombo Ponce Espino. Tugtog kita alas 9 takna sa ring gabi sa pagdulong sa kapagpatpat sa pila ka mga dalagkuan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa luwas ang pungsod, pila ka madalagkuan nga mga balita sa patag sa nampang kag sa artista. Siyempre kita pag-updan man sang bugos sa puwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporter sa aton sa ring mga Bombo Correspondents. Bombo volunteers na maghatag man sa pila ka madalaguan nga mga balita. Pinakauli nga ma-report nga nagranabo assign sa resitag sa kaberas of responsibility. Antes ang tanan aton sa ring pagtamaw sa aton sa ring makotan matag permatin nato na road. Mga pinanggatanga manegrense kag mabaklod noon nga dito sa luwasang bungsod. Nga nagalantaw karagapati pinagi sa Facebook. Pinagi man sa aton official fanpage ang Bombo Radio Bacolod. Kag siyempre may mga kauturan man kita nga nagalantaw no sa YouTube. No, pagi sa YouTube account sang Bombo Radio Bacolod. Subscribe lang kamo dira. No, nagadamo ang naga-subscribe sa aton sa YouTube no sang Bombo Radio Bacolod. Mga paratuntunan live public affairs program sang Bombo Radio Bacolod inyong mapakitaan kababatian pinagi sa Facebook kag sa YouTube. Kag siyempre dala naman dira ang pagbabati namon sa medikalidad nga drama. Mga utod nato especially mga katigulangan ta no nagapangita gid sang drama sang Bombo Radio Bacolod no. So wati tapos sa mga public affairs naton may mga drama kita nga ginapabati. Oy sa aton sa ring Christmas countdown pila na lang 15 na lang kadlawng nabilin Pasko na. Nagahilapit na makabanan ang adlaw sang Pasko diri sa aton nga mga kauturan and at the same time sa aton sa ring mga kabombo. So advance Merry Christmas sa inyong tanan-tanan no and a prosperous New Year to each and everyone. 6 minutos sa kaligad sa takna alas 7 sa gabi sa aton nga paratuntunan ano labing talopang doon pila ka madragkwanta nga mga balita. Sa aton sa ring mga top stories of the day sa madragkuan sa ring mga balita lokal. Pato ko report di Bombo Dennis Rubica no ang aton sa ring mga kabaran nga Provincial Veterinary Office naging awardee no sa mga kabaran sa bahin sang sa ring at okon aton nga PDRI mo kanaging awardee sa bahin sang sining pila ka mga helikoton man diri sa aton sa bahin sang area sa probinsya sa Negros Occidental. So may interview sa bubo din sa kay Governor Eugenio Bong Lacson. Preparasyon sang aton nga probinsya sa bahin sa vaccination hitso na sa second round no sang sining bayanihan bakunahan sa palabuton sa diri makabanan nga Disyembre 15, Disyembre 16 kag Disyembre 17. Samtang duga pa sa diri nga mabalita makabaran man sa aton sa ring nga pagpalagad diri man sa aton nga paratuntunan report karon ni Bombo Sindol Surilla. Ining party makabanan sa ring pila ni ka mabilog nga makatapo sa kapitan no ang nag-endorso sa kay Congressman Greg Gasatay 34 ka mga kapitan kag 38 ka mga SK chairman nag-endorso bisar nga ti sa pagpati sa Grupo Progreso no sa dili makabaran kag mismo gipasalamatan ang suporta sini kag bisar sang idi pagpati sa Grupo Progreso ni Mayor Bing sa iyang neutrality. Di neutral man gituod si Congreg no so amo na ang paglantaw sang tanan. May kapitan sa Barangay Jess ka nagpatatu sang Laragway no sa dili makabaran ni Congressman Gasataya sa iya sining kamo aba no do kay interesante nga mga balita kag syempre ti ang mga grupo ya makabaran sang manunudlo diri sa bahin sang syudad sa Bacolod no ang nagparigayon iya makabaran sang sining nasambit iyang pagpreparar man sa eskulahan para sa palabuton sa niya nga eleksyon. Samtang duga pa sa diri nga mabalita ka mga talakayan naton iya makabaran sa aton nga pagpalagad. Ang report man karon ni Bombo Gracelyn Lobaton ang paglunsan sa Oplan Ligtas sa Paskuhan 2021 sa Negros Occidental Police Provincial Office aton sa ring hibaloon. Nagilapit naman ang adlaw sa Pasko kamusta taman na ang preparasyon sa Coast Guard ang pagdugok sa mga tawo ti paano naton iabi bantayan sang maayo
check ta nga ti ang mga nga hindi makalusot ang mga although to kon kanang nano nga makatabok dirang hindi fully vaccinated, dapat man gugid sang pagpakita sang 72 hours nga resulta sa swab test result. Kung mo fully vaccinated ka natin daw okay naman subong nga makapauli ka sa imo sa nga dutang na tawhan. No, kag of course na mga kabaran naman sa ato sa ring pagpalagad karon man nga adlaw ang paglunsar naton sang aton sa ring Christmas around the world. Magapadulong kita karon nga makabaran dito sa bahin sang Turks and Caicos Islands. Kasi din may interviewon kita dito nga isa ka residente sang Cebu. Nga dito ra ka trabaho ko di buloon man naton kung paano sila mag-celebrar sa ila adlaw sang Pasko dito sa bahin sang Turks and Caicos Islands. Kaganon ti isa sa mga petitioner makabaran sa 37 no sa diri ka mga petitioner sa bahin iya sang siring anti-terror law. No, so mani sa mga kabanan ang anti-terror law no sa bahin man sa ato sa ring mga at the same time sa ato sa ring mga kabombo. Morning Republic Act 11479 may duha ka mga sections dito nga gideclare ang Korte Suprema no nga unconstitutional. So may kompod naton dira karon ang isa sa mga nominees no sang Bayan Muna Party List, Congressman Carlos Isagani Sarate. So amuning pila ka bagatalakan naton nga makabanan man sa aton sa ring pagpalagad diri sa aton sa ring para tuntunan. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 10 minutos ang nakaligad sa takna alas 7 sa gabi diri sa pagpalagad sang Zona Libre. Uy, kaso sang COVID-19 no, sa makabanan diri sa baybayin sang syudad sang Bacolod ka probinsya sa Negros Occidental. Syudad sang Bacolod naka-record na lang sang 5 kamakaso kahapon nga adlaw. So kahapon ining case no pero subong ginapagwa sa Department of Health ng Negros Occidental naka-record lamang sang 8 kamakaso. Bilog nga Western Visayas may 24 na lang kakaso. So dito makita amat-amat na nga nagadubo kag syempre ti ang nami pagid ko mangin zero case kita diri sa bilog Western Visayas no. Particularmente diri sa may syudad sa Bacolod kag sa probinsya sang Negros Occidental. Sa bahin niya sang kuan sa bilog sa ring pungsod Pilipinas. No, so pila ang record ng kaso subong sus gamay-gamay na lang gid. 379 new cases, no, third lowest daily COVID tally sa tuig 2021. Amo na siya ang manami dira no, sa diri mga banana kay ti sa gihapon, no, ang aton sa ring hugot pagbantay kay siyempre pagbutang sa red list sa mga kapungsuran nga may ma-record nga kaso sang Omicron, pare-bag-o nga kaso sang COVID-19 diri sa aton sa bilog nga kalibutan. Di automatic ang gobyerno nasyonal nagapragayon sang pag-implement sang travel ban sa sining mga kapungsuran kag sa ginpakamayo nga hugton pagid ang pagbaton sang mga OFW naton nga nagapla uli diri sa pungsod Pilipinas. 13 minutos sa kaligan sa taknang alas 7 nyo debatan nato sa ring mga headlines diri sa ato sa ring para tuntunan pang Biyernes kag edisyon sang Zona Libre. Sa ato sa ring pagpanambalik diri mga kabanan no detalye na sa mga balita unahon natong ko report ni Bombo Dennis Rubica di man sa ato sa ring pagpangalagad no sa aton masani iya nga palatuntunan pagkatapos gid lamang sani. Standby. Ang oras ay netid sa inyo ng Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Oras na mag-celebrate tayo ulit with Emperador Light. Gawin mong light, drink responsibly. Hambal ni nanay, ang hilig sa pagluto, natural. Ang namit sang pagkaon, natural. Daw suka,
Namit kon natural. Silver Swan sukang puti. Garantisado nga ginobra sa naturally fermented sugarcane. Silver Swan sukang puti. Pwede pang hulom, pangluto, kag pangsawsawan. Tsakto nga kaaslom, amo nga tsakto ang namit sang pagkaon. Tinlok kag dekalidad. Amo nga kun party sa lulutoon, natural. Silver Swan sukang puti ina. We choose what's true. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag Cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Zone 1, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansa lang sa isa ka istasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga istasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati, nakalansang lang sa isa ka istasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluan ko na lang di kayo nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng sambalay. Basta radyo, Bumbo. Number 1 ang Bumbo Radio. San o ikaw ulihin nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin,
taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa mananalo ng daily prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos dugang jutay nga kapital sa akon negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko nga ara dira nagapamati kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon. Basta Radio Bombo number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Nakahibalo-bala kamo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo.
Amen. O Diyos nga amon amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ano ang direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kon ang pagkautod sang bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong San Juan, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansa lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati. Kaya nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluhan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng sambalay. Basta radyo, Bumbo. Number 1 ang Bumbo Radio. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food.
Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Ito ang isa sa mananalo ng Daily Prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya.
Pagkatapos, dugang jutay nga kapital sa ako negosyo man para makadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko, nga ara dira, nagapamati, kag nagalantaw sa Bombo Radyo, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo, nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon, basta radyo, Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radyo. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases: unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin lider kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok. Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kon ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season.
Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong San Juan, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansang lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati, nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluhan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng sambalay. Basta radyo, Bombo. Number 1 ang Bombo Radio. San o ikaw ulihin nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon Paradyo Bombo. Babalik na rin sa aton sa ring nga pagparagad, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 40 minutos sa kaligad sa tak ng alas 7 sa gabi. Paraga pati diri sa aton sa ring nga paratuntunan sa Zona Libre, po sa ilagad Bombo Ponce Espino. Ang Negros Occidental Provincial Risk Reduction Council and Provincial Risk ang DOH ginpasidunggan diri mga kabanan ang Negros Occidental bilang best performing province in disaster risk reduction and management and health. So di mahigit nga mga preparasyon iniya, no? Kag syempre mga award nga nabaton, no, sa Denver Kabanan sang aton nga probinsya sa Negros Occidental. So may mensahe rin ato sa ring gobernador sa probinsya sa Negros Occidental, Governor Bong Lacson, base man sa pagpaigangot ni Bombo Dennis Rubica. Uy, ang aton sa nakakaso sa probinsya sa Negros Occidental subong adlaw 8 na lang. So ang active case garo nato nagadubo naman nga naganubo no, kay kag nagajutay ang mga kaso everyday nga na-record, no, sa aton in relation sa COVID-19. No, so di mo ni siya ang mga maayo nga balita sa probinsya sa Negros Occidental. This time check naton, no, si Bombo Dennis Rubica. Angkot sa nga report, reaksyon ni Governor Bong Lacson diri sa ato sa ring panatuntunan. Sige, sa mga kabombo naton, no, ang preparasyon mo sa ato sa ring probinsya sa parabuton nga December 15, December 16 and December 17. No, may ari kita sa no, sa ikaduwa nga hugna, no, sa national vaccination naton. Tatlo kadlaw man sa gyapon, no, nga vaccination ta kay ti mga almost lapit man 3 million, no, ang nabakunahan naton last November 29, November 30 kag December 1. So sa ikaduwa nga hugnat sa didiri mga kabanan, so expectaron ta, although nga ti do nagdubo-dubo ang mga ang mga target, no, nga ginhatag sa DOH Region 6 sa mga tagsa kami LGUs, no, dari sa aton sa mabansang probinsya sang Negros Occidental at the same time sa bansang syudad sang Bacolod, no. So sa sining tatlo kadlaw kay ti ambal ganito sa aton ni EOC Director, no, na City Councilor M. Ang nga ang kwan ganito ang ang syudad sa Bacolod, no, hindi na sila nga ti pagtapos ang national vaccination,
no, nagjutay ang nagapabakuna. So daw nagdamo pagid gani every day. So daw kanami man magamusin na, no. So at least ti aton ginapasalamatan ta nga nagaamat-amat sanag, no, ang paminsaron sang aton nga mga kauturan, no, kag syempre ti dala na da, no, ang pag-insyende, no, sa kung ano ka importante ang bakuna, no, kay hindi taman ni sila madala iya sa kwan mo, no, sa gulpiada mo, sa amat-amat lang madala naton ni sila. Ang ato sa lima pumuluyo nga magbaton sang bakuna. Secretary Sam si Bombo Dennis Rubica sa mga mayong balita dira sa Negros Occidental Provincial Capital. Bombo Dennis, may gabi press kamin. Bombo Pons, no, ang aton sining probinsya sa Negros Occidental kay nagilamang sa nga kung sining adlaw nakabaton sa pasadungog kon award gikan niya sa Department of Health Region 6, no, o kon Western Visayas, no. So ang probinsya giningadla, no, Province Negros Occidental as best performing province in disaster risk reduction and management in health, Bombo Pons, no? So ini nga awards ko ginhatag ini kay nagilamang adlaw, no, sa Department of Health Western Visayas bilang kabayan sang 2021 regional awarding of partners and stakeholders, Bombo Pons, no? So dinakita na Bombo sang DOH Western Visayas, no, ang mga programa sa Negros Occidental sa bahin sa ginatawag disaster response, no, kag health response Bumpon. So sa kanidrigin pahayag ni Governor Lacson kina sa ato pagkakot siyang isa digro kadako nga kontribusyon ning pag-establish na to, no, pagtukod naton sa 911, no, diri sa probinsya sa Negros Occidental. Kining 911 to po sa operational na ni, no? Dito ni sa kuan sa may Panaad Park and Stadium na daton nga 911 center, kag of course nga aton nga kuan disaster office, no, manada, no. So ining programa dako ining bulig, no, para sa aton makaturan sa probinsya sa Negros Occidental sa pagresponde sa anuman nga mga disaster events. Sabi siya talaga disaster bumpos, ordinaryo lang abing nga magina-responderan like sa mga medical cases, sa mga aksidente. So tuman ka aktibong aton sa nga probinsya, no, magluwas sa aton nga mga LGUs. Of course, particularmente sa aton Provincial Disaster Risk Reduction Management Office headed by Dr. Shepherd Kilian. Of course, diri man gin nambit kina ni Governor Lacson ay man pagpasalamat sa PDRMO, sa POH, no, kasi iban pa nga mga attached agency, no, sa ato ng gobyerno nga kabakin, no, sining aton sining Provincial Disaster Risk Reduction Management Office sa Bombo Pons sining ko bilog nga Western Visayas, no, kid ang Negros Occidental ang ginagkabi nga best performing province in disaster risk reduction and management and health. Bumpo sa nasog punapa din health, bumpo sa nasog kay Governor Lacson nga nakitaan mi lang responde sa aton si probinsya, prevente sumog nga sa COVID, ara pa kita, no, ara pa sa pandemya sa COVID. So nakitaan man, no, ang aktibo ng mga programa sa atong probinsya in response sa ato sininga health management Bombo Pons, no. So pasalamat ang gobernador mismo sa DOH so si Visayas sa sining paghatag nila, no, pag-recognize nila, no, sa aton probinsya, especially sa aton disaster risk reduction management program Bombo Pons. Pabatian ta ang pagpayag ni Governor Eugenio Bong Lacson. Okay, dali lang gid, no, sa aton sa nga mga kauturan. Well, of course, congratulate natin ang aton PDRMO, no, headed by Dr. Kailan, for this recognition, no, from the region. Over the years, makita natin ang
ang response, ang mga responders natin, especially ang departamento sa disaster risk reduction management office, ang pag-improve sa services na atong gina-offer sa mga negosanon. And now, specifically now, we have our own 911, no? Katapot na bagay na para sa pag-quick respond, no? Sa mga in times of canarian accidents, no? Yung mga simple na accident. As a province and as your governor, we will continue to improve the services, no? With regards to disaster response, no? Inatagaan din sa isang priority sa national government, no? I think all over the country you will hear or read about the response team, no? The different provinces kasi priority na din, no? So we will continue to improve and kasalamat mo kami sa DOH region na na-mention mo nila ang health management. Siguro partly already because of our response to COVID-19. Buong po sa mo to ang pagpasalamat man no, sa ating gobernador sa pagkilala no, sa efforts sa program sa atong PDRA Mote at mo po sa pinadi kamatat si GNC para sa aton sa Provincial Disaster Risk Management Council mo ning atong Bureau of Fire, ang PNP naton, ang Philippine Army, no, iban pagid no nga mga rescue groups nga ti sa aton kabahin ni Japon no sa aton disaster response program no sa aton sining probinsya ti bagata mga last year do may ara sobra 1 million nga mga worth of equipments, mga rescue equipments blow post nga ginabakal ang probinsya. Iban may mga gindonar, may mga salakyan emergency vehicle nga ginpangbakal aton probinsya nga singati magamit no in times of disaster. Buong post pwede rin siya magamit sa mga banwa o syudad kung kinanon sila bulig from the province. So ara na no sa atong PDRA mo nga sa atong ginagamit gid no sa pag-response sa mga disaster or events or disaster emergency cases lang. Buong post tamo tas mga ambulance sa atong PDRA mo office na 911 naton do may Bado ganyan nag-active yang ato 911 no? Last kwan bumupons daw nag-active din siya daw last year pa or early this year. I mean, kahit nung liga ito doon November, pwede daw ito matamat, nag-fully operational siya daw sinilang year. Bumpos kasi ngati, makatawag ka na any part ka sa probinsya, makatawag ka sa 911, din ang 911 na mo kasing emergency, ambal mo ng emergency mo, din ka nga lugar. So sila na ma-response, sila na matawag, abilay kung sa silay ka, sila na matawag da sang police, fire, or emergency services na sang silay nga mo nang responde. So mo nang isa sa mga main function sa 911 sang probinsya. Pwede kinaibong po magamit, baka cellphone pwede kinakatawag, no? Direct na nasubong ya, no? 911 sa province, o nati, daw Cebu pa nagasabat or Manila, no? Subong nga province na no 911 service ang probinsya sa Negros Occidental. So muna at least na recognize kita ang efforts sa atong probinsya, of course ini mga personnel no sang mga attached agencies nga sa part sa ato ni PDRRMO diri sa Negros Occidental. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial ni si Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Dennis Rubica. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippines Standard Time, 52 minutos na nakaligid sa Tacna Graciate. Well, congratulations gid no sa aton nga PDRMO team. Headed by Dr. Sipar Gerard Caillan, aton sa ring gobernador sa probinsya sa Negros Occidental. Governor Bong Lacson and Vice Governor Jeffrey Ferrer. And ti isa bagalay dress man atondra no sa probinsya sa Negros Occidental for having this recognition or award no nagikan sabay sa Department of Health. Ti sige no so butsog na kita makabanan sa Pilapid aton sa rika mga balita. Pero may ihon tayo ni kayo pikiti kita sa oras no. Medyo masako-sako no. Sa diri makabanan ng aton nga mga
kautunan, no? Subong bauti naga sinambunot man, no? Ang aton sa nga mga balita. Isa sa mga kwangid, ano? Isa sa mga petitioners, no? Ang Bayan Muna nga party list kang grupo, no? Diri sa bahinsang Pungsod Pilipinas, isa sa mga file sa petition, no? Sa diri makabanan sa sining Republic Act 11479 o kaning Anti-Terrorism Law of 2020. Suno sa Supreme Court ang Section 4 kag second paragraph sa Section 25 sa Republic Act 11479 unconstitutional. Sa Section 4, amuning terorismo hindi malakip sa advocacy, protest, dissent, stop, pace of work, industrial o kon mass action kaya sa kagay exercises sa civil kag political rights. Gideclare madiri nga void ang qualifier nga nagasiling nga decent kag wala ginakonsiderar nga terorismo. O basta wala ini nagatuyo nga magtuga sa kamatayon o kon serious harm sa tawo o magbuta bisa kabuhi kuno sa tawo sa peligro o kung magtuga sa seryoso nga risgo sa public safety bago din ang overbroad kag naglapas sa freedom of expression. Duwa man lang ina. So mga nagklinahin nga mga sektor ti kuha naton ini sa reaksyon, no, sa din makabanan. Okay na sa pumulit sa ang aton nga bisita subong nga gabi via Zoom Bayan Muna Party List Representative Carlos Isagani Sarate. No, Congressman, sir, mayong gabi sa imo live sa Bombo Radio Bacolod. Puni mo si Bombo Pons. Mayong gabi man sa imo Bombo Pons, kag mayong gabi man sa mga kasimanwa tagra sa Bacolod kag sa bilog nga Isla San Negros. Good evening. Okay, salamat gid Congressman Sarate, sir. No, so sir, isa ka mo sa 37 ka mga petitioners ang nag-file sa petition sa baga kuandiri, no, sa provision, no, sa Republic Act 11479 o kon Anti-Terrorism Law of 2020, no. Kasunod sa sining desisyon sa Supreme Court, nano inyo una ang reaksyon niyo diri, sir, bilang mga petitioners? Well, salamat Bombo Pons, no. As una-una, limitado pa lang ang information nga gin paggawa, gin-release ang Korte Suprema. Pero ginarehistro na namon Bombo Pons na we are dismayed, no. In fact, gravely dismayed kay sa mga madamo nga provision nga gin-question naton sa Korte Suprema. Ang ila pa lang very clear nga ginsiling, duwa lang ka provision ang gindeklara nila na unconstitutional, no. Tung ara sa Section 4 nga ginpatihan nila kita kung ginsiling naton na ang acts of protest, even the exercise of the freedom of expression, it's not synonymous with terrorism, no. So that is siguro very obvious. So amo nang gindeklara nila na ina nga qualifier is really a violation of our constitution, no. So ara na sa Section 4 sa definition of what is acts of terrorism. Ikadua Bombo Pons tung sa Section 25, no, sang power ng Anti-Terrorism Council to adopt a recommendation from a foreign entity, in this case the United Nations, no, kung ara da ang imong pangalan, either individual or organization nga gintawag nila nga terorismo, ang ginsiling man sa anti-terror law, automatic pwede ina-i-adapt sa Pilipinas. So ginsiling man sa Korte Suprema, ina nga provision is unconstitutional. Maliban dira, ang iban nga mga provisions nga gin-question sa 37 petitions, including ang Bayan Muna, siling sang Korte Suprema, ini nga mga provision are not unconstitutional, no. So the double negative Bombo Pons, no, not unconstitutional. So ang maintindihan naton dira, constitutional ini, no, including ang very dangerous provision sa Section 29, no, na gintagaan sang poder ang Anti-Terrorism Council na magpagawa siya sang letter of sang authority to arrest anybody, any person, no, suspected pa lamang na terorista. Kag pwede nila i-detain na Bombo Pons first a period of 14 days. So duwa ka semana ina 14 days, but it can be extended for another 10 days. So ibig sabihin dira 24 days pwede ka i-detain sang hindi na lang law enforcement
agencies, no? Dati police lang, NBI, kag other law enforcement agencies, but here any state agent, no? Including the military. So pwede kanila i-detain within the maximum period of 24 days nga wala sang charges pa nga gin-file in court. So sa lantaw namon, in fact during the debate, no, during sa oral arguments, amo na surprise kita nga wala gid why passing statement on that particular provision. Kay during sa oral arguments may mga justices that also expressed their concern on this particular provision, no. Kag madamo pa Bombo Pons, may provision pa dira nga very broad kag very powerful ining Anti-Terrorism Council, no. Pwede niya i-freeze ang imong asset, no. Pwede kanya i-designate as terrorist. Tapos may ara pang ginatawag dira nga preliminary proscription, no. Ang pasabot sina kung i-declare ka nga as preliminary proscribed, so during that period you can be considered a terrorist, no, while nagapresenta pa sila ebidensya. No, after kung mapatunayan nga hindi ka gali terorista, no, so na-declare ka na initially as terrorist, no. So amo ni ang aton nga initial reaction Bombo Pons, ginahulat naton ang complete, no, decision kag mabasa naton ini, makita naton kung ano gid ang naging basis, no, ng mga justices sa pagboto nila nga 12-3, no, to declare generally as unconstitutional ang anti-terror law. Okay. So para sa inyo sir, kung daw nakulangan ka mo, sini because sa kadamo-damo sa mga petitions kag sa mga provisions sa petisyonan, duwa pa lang gid ang na-release sini nga unconstitutional o na nakitaan sa higher court nga unconstitutional? Mo ganin na very strange ini Bombo Pons, no. Oo. Kag gusto naton makita siling nila the 1,000 pages bala ini nga decision including the separate opinions, no. So as of now we cannot speculate gid, no, kung ano ang naging basis nila. Kay possibly duwa abi na ka type of challenge, no, kung tawag nila nga facial challenge, kag kung hindi facial challenge dapat may ara gid actual case, no. So possibly ini ginasiling ko ng possibly kay way pa man nato nabasa gid yang bilog nga desisyon. Base bala may ang iban nga mga provision gusto nila may actual case gid, no, bago ini i-question sa Korte Suprema. So if that is the case, no, then it will take some time, no, before we can get a full decision or a full outcome sining anti-terror law, no. So sa amon niya Bombo Pons, ginahulat namon ang decision sa Korte Suprema, kag matun-an namon ini, but there is already a consensus among the at least the majority of the petitioners and counsels. Againa hold kami sang isa ka press conference sa University of the Philippines. Kag may consensus na kami, pag nadawat namon ang desisyon, no, ma-file gid kami siya sang motion for reconsideration. Okay, so malawig pag-expectaron ta nga pagbato nyo sini, no, kung mag-file pagid kamo MR kong. Yes, Bombo Pons, kay hindi naton pwedeng pabayaan na lang ini, no, because iyang very grave implication sa aton nga kami natarong, no, sa aton human rights. Kung pabayaan ta ini, no, daw ginasiling naton nga ginasugtan naton nga babalik naman ang madulom nga pahina sang aton nga kasaysayan sang panahon sang diktador nga si Marcos, no, nga basta na lang ginadakop ang aton nga mga kasimanwa bisan wala sing kaso, ginapriso. So daw subong man na matabo sini under this tyrannical rule of President Duterte, no. So kinahanglan gid ironically decision sa Korte Suprema na ginpagawa nila a day before gin-celebrate naton karon or gin-remember naton ang International Human Rights Day, no, Declaration of Human Rights. So kinahanglan gid no, kay nakita namon kung pabayaan ta ini, it will open the
floodgates for more human rights violations, no? Especially sa mga dissenters, even members of the media, no? Kaya may isa ka particular article da, kung di ko malipatan, Article 6 ba or Article 9, no? Even giving an opinion may be considered an act of terrorism, no? May place you in danger, no? So ini siya isa daw a throwback, a setback, no, sa nagatakatabo during the time of the dictatorship, the Marcos dictatorship. Kung ma-remember mo, Bumbupon, si Marcos sa tanim nga ato may ara siya judicial powers, no? May right man siya may power man siya to issue arrest orders, no, through the arrest, search and seizure order na eventually gintawag nila nga preventive detention, presidential detention action. So amo man no, giving an anti-terrorism council so much power sa lantaw namon will put in danger, no, ang hard-fought freedoms natin, no, na guaranteed under the 1987 Constitution. Okay. Kung to be specific, no, ano pang mga provisions sabi ang inyong sa parte sa bayan muna, no, with this two nga gin-declare sang Supreme Court are nga unconstitutional, nadala man ni sa petition ninyo, and what are the others? Yes. In fact, gin-welcome naton itong pagdeklara sinang provision sa Section 4, no, nga gin-declare siya as unconstitutional because very clearly, Bumbupons, no, ini nga mga rights guaranteed ini sa aton nga constitution, even activism is not synonymous, liwaton ko, sa terorismo, no? In fact, we have to encourage people to be activists. I-encourage naton na maging vigilant ang aton nga mga kasimanwa, especially against abuses of people in authority, no? Mga officials of the government, both elected and even appointed, no? Because they owe their allegiance to the people, no? So kung may mga abuses, kinahanglan ginaton na i-criticize, no? So criticism, even activism, ay hindi pwede mo nga i-considera as acts of terrorism, as terrorism, no? As previously contained in ang descriptive proviso sa Section 4 nga ginasiling dito, okay lang kamo marali kung ang inyo intention hindi to harm people, no? So sino magdetermine sang intention, no? Because intention is ara na sa isip sang isa ka tao. So again, gintagaan sang very wide latitude, grabe nga discretion ang state and agents of the state, no, including the Anti-Terrorism Council, to interpret kung ano ang intention sa isa ka tao. And we welcome. Tama ang ginimo sa Korte Suprema na i-declare ini as unconstitutional for being overbroad, no, sa iyang definition. Okay. So anyway, at least no, importante dira nga nakuan na mo kamo sang side angot sa diri as mga petitioners sa Mandiri, no, sa anti-terrorism law. Kung ang imong mensahe antes kita magtakop subong sa ringab isa interview naton. Well, salamat liwat, Bumbupon, sa tempo nga ginhatag mo sa akon kag sa bayan muna kag sa amon sa mga petitioners, no, para ma-explain man namon ano na gid ang status sining 37 petitions na gin-file namon sa Korte Suprema to question sa anti-terror law. Again, liwaton ko, ginahulat pa naton ang full decision sa Supreme Court, and after that, very clearly ma-file kami sang motion for reconsideration. But beyond the legal remedies, no, gapanawagan kita sa aton nga mga katawhan, sa aton nga mga kasimanwa, padayon kita yang maging vigilant, no, in guarding our sacred rights as enshrined and protected under our constitution. Gapabilin ang aton call gihapon to junk this terror law. Bangod nga ini nga terror law, this will not be used against terrorists, no? Gamiton lang iniya against ordinary people, against dissenters, against critics of the government, and even against the opposition, no? So sa ini nga adlaw sang International Human Rights Day, it's the good day to remind us, no, na ang aton freedoms hindi ginahatag sa aton in a silver platter, no? Kinahanglan gid nga aton ina nga
pakibatuan, no? We have to protect it, no? Not only for our interest but for the interest of the next generations of Filipinos. So again, Bombo Pons, damo gid nga salamat sa tiyempo nga ginhatag mo. Okay. Salamat. Si Bayan muna, Representative Carlos Isagane Sarate. Makabanan, bisita naton subong nga gabi. As isa man sa mga petitioners diri, no? Ang Bayan muna. No, sa pirang mga provision sa Anti-Terrorism Law of 2020, mga Republic Act 11479. Di may hululaton pa, no? Sa di nga i-release ang Supreme Court kag do may plano na sila, no? Nga ma-file ko sang MR con motion for reconsideration. Ang sa decision niya sang Supreme Court. Bagay ti ang decision nga ni pamini final and executory, no? Pwede man din Japon sila kuha ko makapal sang MR but ang ato na sila mensahe amo lang ni. No, kung wala ka man lang sang plano nga maghimo sang terorismo, no, or magihom mo na abi, no, kung di naman madudahan kag hindi madudahan nga ti terroristic act ina may link ka sa terorista, no, so why ka man dapat kabalakan da. No, actually tingaton nga makasuguan. Although damo naman mangin alamon subong nagabantay man mo, no, sang sini nga mga hitabo kung may mga kasugal especially nga daw paglapas sa tawhanon nga kinamatarong, so daw dira gid makita naton ang reaksyon sang halos kadaman. 10 minutos sa kaligid sa taknang alas 8 sa gabi diri sa aton sa ringa pagpalagad sa panatuntunan zona libre. Liton kita diri sa syudad sa Bacolod. Si Bombo Ansindol Sorilla, check mo na ito ng iya sa ringa report, no? And then karon may bisita kita. Ito sa ringa segment rin Christmas around the world, no? So may ara sang kapin sa pilani, masobra sa tunga, no? Kamakapitan ang nag-endorse, no, kay Congressman Greg Gasataya. No, bilang congressman, actually last term ni si Congressman Greg, last term na niya sa House of Representatives. So may 34 kamakapitan kag 11 ka mga 38 ka mga SK presidents o kon SK chairman, no, sa mga kabaragayan ang nag-endorso diri sa iya, no. So ini after nga ginsikway to sa no, sang Grupo Progreso, doon naman niya gipaikto sa aton alkalde Mayor Bing Nardia, kaya hindi na kuno neutral si Congreg. No, so si Congreg panindugan niya neutral man ko Japon, amo na kay siling ko wala ko sa pilian kay puro ko man sila maninoy sa kasal. Magapapili sa pagka-alkalde, no, diri sa bahin sang syudad iya sang Bacolod. Kag may isa ka kapitan to nga nagpatato gid, no, sang itsura ni Congressman Greg. Grabe gisa ka panatik kay Congressman Greg, ano. So sa iya sa ringa kamot, no, kaya at the same time ti dalon talang mga preparasyon sa mga eskwelahan iya makabanan sa bahin sang kuana, no, sa bahin sa nagalapit nga eleksyon, no. Sige, unahon talang guro ni Bumbuana ang sa kay Congressman Greg, no, gasataya para at least makwanta man, no, ma-budget talang aton sa ringa oras diri sa aton nga pagpangalagad. Sige, 12 minutos sa kaligid sa taknang alas 8 diri sa pagpalagad sang zona libre. Ti mo ning mabalita kay kahapon din, I think na tabo mo, no, or last Wednesday, no, pag-endorse sa makapitan. So amo man ganing siling ni Mayor Bing, whatever the decision, no, sa mga punong barangay sa sining at Sempo, no, so din makabaran ti ng kuan man, no, ng respetuhon man, no, sa ni Mayor Bing Leonardia, no. So anyway, ti amo na siya ang pila ka latest diri mga kabanan. O sige, no, sinuni siya yan, no, ang ining komento ni sa Bombo Lito, nagbinastos naman sa ay nano kay mo yato, anong problema mo, no? Sige, so hindi ka lang di magbinastos, hindi ka lang di mag-comment bala sang hindi maayo bla, no, kay laban-laban madangatan mo blacklisted kagi dito. Wala talang kay hindi ka nagidya ka byuda. Sige, dito kaya sa Qualibel mo kami din kuha kita din ginahimo tanga solim ang palatuntunan ta, way tadi ka panghaboy sang bad words, way tadi ka panghaboy sa mga dinamak, no. Kung damak ang klase ka tawo, pili alatong tawo nga dinamakan mo man.
Sige. This time, i-check na si Bombo Ansindo Soria sa piya kalinya. Makabaran din sa ato sa ring palatuntunan. Ako sa saring report. Bomboan, may gabi please come in. Sa 34 no out of 61 punong barangays kag 38 ka mga sangguniang kabataan chairperson sa siyudad sa Bacolod ti ang nagpahayag sa ila sininga suporta sa kay Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya. Susuno sa interview naton sa Bombo Radio, ginkonfirma ni Congressman Greg Gasataya Bombo Pons nga ti nagapasalamat siya sa sining sinseridad kag gesture sa especially sining mga punong barangays kag mga sangguniang kabataan chairman or SK chairman driya sa aton sa may siyudad sa Bacolod nga naghatag sila sa ila sa nga pagsuporta sa iya kay ti nahibaluan ta naman iya Bombo Pons nga si Congressman Greg Gasataya nagdeklarar nga neutral candidate siya. Sang tinalikdan amo nang hambal ni Bacolod City Mayor Filio Bing Lunardia nga why siya nagapati abi kay from Grupo Progreso nag-neutral si Congressman Greg so ang hambal ni Mayor Bing why siya nagapati kag ang ilang grupo nga neutral si Congressman Greg Bombo Pons no kay lain man ang sa idalom but despite sini hambal ni Congressman Gasataya tiga pasalamat siya mayara siya sang 34 ka mga Congress ka mga punong barangays nga nagasuporta sa iya until na ni sunod sa iya sa eleksyon niya Bombo Pons and then may 38 ka mga sangguniang kabataan na mga SK chairman no driya sa may siyudad sa Bacolod ang isa gani iya Bombo Pons ka punong barangay bala driya sa aton sa may siyudad sa Bacolod sa pagpakita sang iya nga pagka diehard kay Congressman Greg nagtato pa siya sang iya nga butkon bala sa iya nga kamot Bombo Pons sang nawong or itsura ni Kong Greg no so si barangay 10 punong barangay Milvin Bravo Bombo Pons ang niya tiyama ni Congressman Greg Bao grabe despite sa tanan kuno Bombo Pons nakita niya ang pagsuporta sining mga punong barangays man abi sa iya kaya man niya ti ang ning pamulitika nga niya Bombo Pons temporaryo lamang nimo pero ang niya ang friendship no ang pagtamdanay ang inupdanay pareho na kay ti hambal niya ikatatlo niya ni nga termino sumadugay na nisla nagululupod sa mga punong barangays ti ara sa gihapon despite sining may mga naglainay na naglain na sila sa partido especially sa mga previous niya nga mga kaupdanan Bombo Pons no so sa dugang bala nga konfirmasyon kag pagpahayag pamatiton si Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya. Wala lagi siya makahingagaw sa impatigayon nga fellowship dinner but suporta sila sa gyapon sa aton. So 34 ka mga punong barangays 34 meaning sa out of 61 barangays siniya 34 sila kung more than half yun dyan no sa mga punong barangays. Yes. Bambuan, more than half sang mga punong barangays all over Bacolod City. Yes, tapos ang mga SK ya 38 sila ya kabilog kong 38, yes. 38 sila ang nag-signify man. And may ibang pa ka nagtawag like sa ako today, may nagkaladto ng pila kamilok at na nag-signify gida, mag-suporta sila sa aton. But anyway, probably the next week siguro, maka-simple meet up ko man na sila liwat mo. Para at least maka-inuanon man kami. Ano di kong, nag-fellowship ka sa ila, balig naman, do ano nang natabo sa inyong fellowship? Ano siya I've been doing this for so many years already nga from time to time request ko ni sila nga maka-dinner, maka-istorya, maka-tungkuanay kami. No? And in that dinner, nag-signify sila sa ila sining support sa aton. Kung maano mo kong, like let's say, sa mga named barangays, balasan dahil sino, nakita ko to si Mansilingan, wala siya, ara to no, si Kao. Ang Sumag, Punta Taytay, Singkang Airport, Silingan, Alihis, Sandumanan, Alangilan, si Caparedio sang Mandalagan, nagtawag man sa ako, wala siya maka-attend. Nagtawag man siya. And iban pa ng mga dalag ko, mga barangays
Oo. Tapos kung may isa ko ni bala nga nakita sa picture ng kapitan niya kung barangay to nagpatato gid siya sa imo nga ano nga nawong bala sa iya nga kamot. Ang bugas. I am very humbled and honored na pagkita ay namon sang Wednesday night. Kita sa akon nga nagpatato siya sang ako ni Tsura kaya sini nga butkon. So actually I'm speechless no kay grabe nga support naging palabot niya no hindi lang niya kay Sambal hindi lang kay Sakiyo but kinpatato niya gid nga akon nga itsura abi sini kamot no so I think that will speak for itself. Yan ang pag suporta man sa aton which sinamba ko siya paano na permanente na yan hindi nang law kaya papatato niya kitang akong itsura siya sini nga kamoto kita salamatan ko siya kinambala ko kasi anyway ang aton na-establish siguro nga relasyon sa aton mga punong barangays SK chairperson mga political leaders diri sa Bacolod nagpangibabaw gito na batsagan gid nila na nangin maayo kita sila. Butang balon sinikong ang ila ni nga aging pakita nga suporta sa imo up until election time na ni Kong. Yes. So mo nang ila sila na commitment nagka-support sila sa ato. So di lang kay nagpa-picture sila kundi verbally ginambal nila sa akon. Front man sila na kopya. This is despite kung si Mayor Bing last time, no, the last Sunday, liwat nga gin-reiterate sa amon nga sa Bombo nga naway siya nagapati sa mga neutrality, amo na bala. So, despite that, iniya mga kapitan niya, nagatindog man sila ya, nga to support you. Yes. Oo. Padayon na ilang pag-suporta sa ato. Okay, sige. Ang case ya kung do amo man nga mga kabaranggayan, Seaman, sining mga Seaman ng mga barangays, may iban man ang ila kapitan, lain ang iyaw ko dabi, no? But mas damo kayong SK na nag-signify sa ilang support sa aton. Bomboan? Bombo po, nabatian naton no, si Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya. And speaking bala sa election, Bombo po, ang mga, yes. Oo, sige. I-reserve na lang ni Goro kay masulod na ta sa makadto ta sa Turks and Caicos house data Bomboan. Sige. Okay, sige. Bombo po, sa maring update, report nato ni Maduluong para sa pagpangalagad sang Zona Libre. Ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo. Sige, salamat sa kay Bombo Ansindol Sorilia. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 21 minutos na nakaligad sa takna alas 8 sa gabi diri sa ato sa ringa para tuntunan. Sige, no? So, balon tala na. Anyway, layo pa man eleksyon na. Muna siling tablaga sa punta, man sa gyapon, sang bullpen kita magasok tanay. Sige, para sa ato sa dinga segment ng Christmas around the world naton, no? Sugod-subong December 10 up to December 25. Sa aton nga mga kauturan, may mga ginapreparar kitang featured diri at the same time interview gid mismo live and direct sa pungsod nga ko sa inti hibalon taman kung paano ini sila mag-celebrar sang Pasko. Sige, sa kanto kita karon iya makabran sa Turks and Caicos Islands. Bumbolito, take it away. Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World, as shared and told by our Bombo International News correspondents. Kadto naman kita karon sa duha ka mga isla sa Atlantic Ocean kag Northwest Indies kag aton hibaluon kung paano naman sila magselebrar sang Pasko. Magapanglugayawon kita sa Turks and Caicos Islands nga isa ka British Overseas Territory.
Ang Turks and Caicos Islands sa ginabugusan ini sang duha ka mga grupo sang tropical islands. Ang mas dalalagko nga mga isla sang Caicos Islands kag ang mga magagmay nga mga Turks Islands. Turks and Caicos Islands are known primarily for tourism and as an offshore financial center. Malapit ini nga mga isla sa Bahamas, sa pungsod Cuba, Haiti kag Dominican Republic. Ang capital sini nga mga isla amo ang Cockburn Town, apang ang pinakadako diri nga syudad amo ang Providenciales. Ang populasyon sa Turks and Caicos Islands ukon ang matumandok ang mga islanders diri nagadangat lamang sa masobra 50,000. Apang amo ini ang nagapangatlo bilang pinakadako nga British Overseas Territories kun populasyon ang pagahambalan. Ang panggobyerno sang Turks and Caicos Islands nagasalig ini sa constitutional monarchy sang United Kingdom bilang isa ka British dependent territory kung sariin ang ilang monarch amo si Queen Elizabeth II sang Grand Britanya. Apang ang renda sang ila panggobyerno ginapadalagan sa ila gobernador sa karon nga si Nigel Dakin nga isa man ka British diplomat sang deputy governor nila karon nga isa ka babayi nga taga Turks and Caicos nga si Anya Williams kag mayara sila sang premier nga si Washington Misick nga tumandok man sang amo nga isla. Paano naman magselebrar sang ila Christmas ang mga taga Turks and Caicos Islands? Well, bangod nga 72% sa mga islanders diri ang mga protestante o kon protestant ang ila relihiyon kag 11% naman ang Romano Katoliko tuman kasadya kag madinuagon man ang paghiwat sang Pasko diri. Bangod kay isa ini ka island territory tuman ka mga tahom ang mga beaches diri lunsay mga white sand pa rason nga kabahin sang ila selebrasyon tubtob sa New Year ang mag-celebrate sa kilid sang baybay o kon sa ilang mga island beach resorts. The residents of Turks and Caicos celebrate Thanksgiving, Christmas, and New Year's in all the traditional ways, but they also add a cultural twist, and there are some festivities that are truly not to be missed. Isa na diri ang pinasahi nga Conch Festival nga naga-kick off sa tion sa mag-abotang Christmas season ukon sa katapusan pa lang sa ibana sang bulan sang Nobyembre. Nagasugod na ang pagsinadya. Ang ini nga Culinary Conch Festival ang ginadugukan ini sa madamo nga mga pumunuyo kag subong man sang mga travelers ilabi na gid sa Blue Hills sa pinakadako nga syudad sang Providenciales. Kung maghambal kita conch, amo ini ang sea snails Providenciales. Ukon taklong nga amo ang ila paborito nga ginakaon sa nanadisari nga pagluto. Ang pila ka mga paborito nga conch dishes amo ang conch fritters, conch salad, conch stew, kag international conch fusion flavors, kag madamo pa. Tuman ka-colorful sang paglibot sa Turks and Caicos Islands sa tion sang Pasko. May mga Christmas trees nga puno sang mga dekorasyon kag subong man mga colorful lights bisan diin ka lang imo makitaan. The Conch Festival is also a great place to see local conch shells crafts and handmade jewelry such as the unique designs of the Wellington collections. Sa masabi ang mga nagabakasyon sa Christmas sa Turks and Caicos Islands ang temprano pa nga nagakadto diri. Bulan pa lang sa Nobyembre, agud nga makapanghingabot sa pagsinadya sang Conch Festival. Wala labot sa Conch Festival, may ara pagid ang mga tumandok diri sa ginaselebrar isa ka adlaw pagkatapos ang adlaw sang Pasko. Buot silingon sa Disyembre 26, ang ila ginatawag Mascano Parade. Ang Mascano Parade ay isa ini ka masquerade festival nga ginahiwat sa syudad sang Providenciales sa Turks and Caicos Islands. Ang mga merrymakers ay nagasuksok sa mga bright costumes kag glittery mask samtang nga magahod ang palibot bangod sang nagatinukar nga mga musika samtang naga-enjoy sang nagabinaha nga mga local foods. The Mascano Parade is a celebration of the island's unique culture, rich history, and friendly locals.
Ang Christmas sa Turks and Caicos Islands ang extended pinagi sa pag-enjoy sa sunset sa bisan diin ka lang nga post-Christmas beach party. Merry Christmas! Ang mabatian nga pagtinamyawanay sang mga islanders diri bangod ang ila official language diri amo ang English. Oy, sige, no? So ang aton nga ginpreparar nga special feature, no, kung paano mag-celebrate sang Christmas ang Turks and Caicos Islands. Dito ini sa bahin sang British ano man ni siya, no? Sakop sa Britanya. No, ini sa makabanan ang Turks and Caicos Islands. Well, ari sa kalinya via Zoom, no? Ang bisita natin ngayon, Tagalog muna tayo, no? So ngayong gabi, no, si Ma'am Irish Marie. Amy Marie, no? Ma'am Amy Marie, no? Sa kabilang linya, live and direct po tayo, no? Sa Turks and Caicos Islands via Zoom. Ma'am Iris, magandang gabi po at welcome po dito. I'm sorry, no? Bakit Iris yung sinasabi ko? Ma'am Amy Marie, sorry po, no? So welcome po dito sa Bombo Radio Bacolod. Si Bombo Pons po ito. Live po kayo sa Facebook at sa YouTube ng Bombo Radio Bacolod. Magandang gabi po sa inyo, Ma'am Amy Marie. Good evening din dyan sa Pinas. Morning na dito, sir. So gabi dito, morning po dyan, no? Ma'am, anong oras po dyan ngayon sa Turks and Caicos Islands? Actually, it's 7:30 na po in the morning. Okay, no? So, anong araw? Friday? Yeah, Friday. Okay. So, advance po kami dito, ano? So, anyway, Yeah, dito sa 13 Pilipinas, hours. no, ma'am? Live po kayo ngayon napapakinggan sa Facebook, sa YouTube, no, ng Bombo Radio Bacolod. Anyway, mag-greet lang po ako, no, ng advance Merry Christmas po sa inyo dyan, mga Filipino natin, Thank you. dyan sa ngayon sa Turks and Caicos Islands. Ma'am Amy? Thank you, sir. Actually, maraming mga Pinoy po dito. Okay, no? So, sa ano mo, ilan yung mga Filipino dyan ngayon, ma'am, sa Turks and Caicos? Overall, I think we're almost 3,000 na po na mga Pinoy dito, sir. Oo. Marami-rami na, no? Sige, anyway, ma'am, kasi itong segment namin sa Bombo Radio Bacolod, inaalam po namin yung latest na mga happenings po dyan, no? Christmas around the world po tayo kasi nagtutour kami buong mundo, no? Every time na mag-Christmas para malaman din namin, no, kung ano mga ginagawa dyan, kayo, no, ng mga Pilipino, nandyan ngayon sa Turks and Caicos, ikaw, no? So, ma'am, pwede mo i-share sa amin, ano, yung mga activities po nitong Yuletide season, Christmas, papalapit na Christmas po, Ma'am Amy. Actually po, sir, for 7 years ko na po dito sa island. Especially mga Pinoy, meron kasi ditong Filipino community. So, nafe-feel pa rin namin yung Pasko kasi we do Christmas party as well sa lahat ng mga Pinoy. And then, in each company as well, meron din kaming Christmas party. So, hindi naman siya nawawala yung spirit of Christmas dito sa island. Okay, so ganun ba, ano? So, pero dito sa Pilipinas, no? Anyway, 7 years ka na dyan. Kung i-compare mo, ma'am, no, sa mga celebration, parang magkahintulan ba yung mga celebration din dyan? When it comes naman po sa local people dito sa island, sir, kung i-compare ko yung Christmas, the way mag-spend tayo ng Christmas or mag-celebrate ng Christmas, it's kind of different. Kasi dito, nag-celebrate lang sila during Christmas Eve and Christmas Day. Di kasi sa atin, di ba, it's very a long month of celebration, ganun. So, dito lang, mafe-feel mo lang siya pag a week na siguro, parang 1 week to go na lang Christmas, dyan mo pa sila na magsa-celebrate ng Christmas. And then, hindi rin sila gano'ng kabongga mag-celebrate ng Christmas compare sa ating mga Pinoy. Oo. So, yun ang na-observe ko dito. Yan yung ipagmamalaki natin kasi iba tayong mga Pilipino na mag-celebrate, ano, ng Christmas. Parang bongga tayo, ano, ma'am? So, ano din siya, sir, based din sa mga nakakausap ko, and then sa naano ko na rin for 7 years dito, pinakabongga nilang mag-celebrate ng Christmas is on Christmas Day talaga. Wala sa culture nila yung 12 midnight, parang iano nila yung Christmas, tulad sa atin.
sasalubungin yung midnight, Oo, no? Tapos yes. may mga Mm-mm. Noche Buena tayo, magtipon-tipon tayo, Oo. parang gano'n, ano? So wala dyan. Hindi sila ganito sa sa island. So, hindi sila nagpupuyat, Magse-celebrate meaning tulog sila. pero Pag-gising na hindi lang, same yun sa na lang, atin. pag the day mismo ng December 25, dyan sila magse-celebrate. Exactly, yeah. Oo. Okay, no? Diyan na parang sila magse-celebrate. conscious talaga yung mga taga-Turks and Caicos Islands sa tulog, ano? Dapat exact ang tulog, hindi tuloy-tuloy, no? Ang tulog. Oo, hindi sa kanila dito, sir. Ano lang, merong iba, pero mostly talaga sa 25th na sila magsa-celebrate. Ganun ba? Ano? Oo, sige. Yung yung December 26, kasi meron din na celebration, ma'am, no? Diyan? Mascano, yeah. Oo. Mascano Parade. So, ano-ano naman yung mga ginagawa niyan, ma'am? Yung ano nila dito, sir, parang it's a local celebration nila na meron din silang event, parang ano siya. Sa pinaka-middle siya dito sa islands na ni-celebrate, which is yung center talaga ng tourist area, sa Salt Mill. So, meron lang silang mga street food, ganyan, local food na for sale, tapos yung mga local products nila dito. Then meron silang mga parang festivities dito na local dances nila, ganyan. So ganun ba, ano? So, ma'am, sa mga fruits po, anong pinaka-paborito diyan, no? Ng mga tao sa mga fruits po? Like dito sa atin, apple, oranges, basta lahat ng mga kinds of fruits. What about po diyan? Dito po, sir, hindi parang wala akong alam na parang local fruits talaga nila dito. Ang ano nila dito is yung local food, which is the conch. Ano po yan? Yung conch shell, yan okay, yung conch ano shell. nila dito. At sa atin, Oo. snail, ano? Oo. When So, it comes to fruits, ano lang dito, walang masyadong, so far, wala akong alam kung ano yung local fruit dito sa island. So, parang iba-ibang luto ng, ng Yes. snail. Oo. Meron silang conch fritters, which is fried yan siya with flour. Oo. And then they have also the conch chowder. It's a kind of soup, ganyan. So meron ding taco na conch. Maraming sila way sa pagluluto ng conch dito. Merong conch salad, conch ceviche, so ganyan. Oo. So, lahat ba yan, ma'am, na tikman mo rin dyan? Yeah. Anong feeling? Oo, kasi malinis naman siguro na yan no? It's a na local snail, local no? product talaga nila yan dito, sir. They have a farm here in Blue Hills. Oo. So, kino-culture, kumbaga. Yes. Mhm. Kasi iba dito sa atin, sa gubat, maraming mga snail, iba-ibang mga din no? Tawag dito, variety yan, no? Snail Pero dyan talaga sa kanila. kino-culture, so meaning to say, Farm talaga. malinis yes, yan. yes. Siguro, ini-export pa nila dyan, yan, ma'am? Within the island lang po, sir. Pero merong iba, dadako siya sa ibang island. Okay, no? So, ganun ba, no? So, parang excited din kami. Parang nabusog na kami, ma'am, sa kinikwento mo ng mga pagkain dyan. Oo, sarap na siya. Masarap siya. Lalo na pag talaga fresh. Meron kasing isang restaurant dito, Conch Shack, which is the name of the restaurant in Blue Hills din. And then, pag gusto mong umorder ng conch salad, conch ceviche, then they'll get the fresh conch dun sa farm nila. So, sobrang fresh. So, so ganun ba, no? Kasi iba parang nadidiri sa snail, no? So, iba ito. Malinis ito na snail. Oo. Hindi siya regular na snail. Sobrang laki niya na snail. Oo. Malaki? Oo. Malaki so ganun siya, sir. ba, no? So, yan yung pinakamasarap, no? So anyway, what about po sa their familiar siguro or nagse-celebrate din sila ng halimbawa, naglalagay ng lechon, no? Pareho sa atin. Dapat may lechon para masarap yung maganda yung party. Mostly dito, sir, hindi sila into pork. Yung mga tao dito. Okay. Hindi mawawala sa kanila yung ham, for sure. Tapos yung iba, yung whole turkey. Yan. Okay, so they are vegetable eating
people man? More on chicken sila. Chicken and then oxtail, ganyan. Ah, okay. Oo. Sige. Anyway, Yeah. so parang ano no? Pero ikaw ma'am, ano, sa pagtungo mo diyan, so siguro na-expect mo naman na iba talaga kung mag-celebrate sila ng Christmas, ano? Tulad dito sa atin sa Pilipinas. At first, yeah, grabe yung homesick, sir, as in, hindi mawawala talaga. Pero later on, na ano na rin, naka-adjust. Tapos, iba rin kasi nasa hotel industry ako nag-work. So, minsan, pag Christmas, may pasok. Kasi peak season yan ng hotel dito. Oo. So, hindi pa ako naka-experience na mag-celebrate talaga ng Christmas na nasa bahay lang. Nasa work ako always. Ganun. Oo. Pero yung mga nagse-celebrate every 25th of December, lumalabas, no? Pumupunta sa beach, wala sa bahay. Wala. Yung iba nga, sir, sa beach yan sila nagsa-celebrate ng Christmas, ganyan. Kasi public beach lang talaga dito. Oh. So, open to everyone. Okay. So, ganun ba, no? So, so ang mga gaano katagal? Syempre, pag hapon na, uwian na, so may mga limit din ba sa mga local beach dyan hanggang ganitong oras na lang? Before the pandemic, sir, anytime, it's up to you kung hanggang kailan mo gusto magtambay sa beach, ganyan. Pero nung nagka-pandemic na, we have curfew kasi na dito. So ganun ba, no? So, ibig sabihin, magdamag kung walang pandemic, okay. 24/7, oo. Especially pag New Year. Oo. Oo, kasi mostly ng mga hotels dito, meron silang fireworks display talaga. So pag nasa beach ka, dami makikita mo talaga yung mga fireworks in exactly 12 midnight ng New Year's Eve. So ganun ba, ano? So, this coming Christmas, Ma'am Amy, so sa work ka pa rin, magki-Christmas? Yeah. Expected. Kasi Saturday, Friday, no? So walang holiday dyan sa inyo, ma'am? Sa hotel, sir, walang holiday. Pero pag sa ibang pag office, ganyan, ibang department ka or meron silang holiday. Pero kami kasi sa hotel, yan pa yung peak season ng hotel. So, kayod ng kayod. Oo, sige. Anyway, parang no? So, yan talaga yung pinaka-importante na malalaman natin kung paano rin sila mag-celebrate dyan Christmas, ano? So, ma'am, lang ako, no? Ng another topic po natin. So, in terms ng COVID, dalhin ko na lang ito. Kamusta po dyan? Mga restrictions, COVID cases na nare-record dyan? Ma'am Amy, kamusta na po kayo dyan? So far, sir, nagiging okay na din naman yung namin dito, work namin dito since nagka-COVID. Pero last year talaga medyo sobrang siya challenging. I think everyone din naman naka-experience yun kasi for almost 10 months na laid off kami sa work. Wala kaming trabaho kasi close yung island. So then nakarely lang kami sa tourist dito. Pero ngayon naman nakabawi na rin, nagiging okay na rin yung work, na open na rin yung tourist. Pero yung restriction dito, sir, is pag pupunta ka ng Turks and Caicos Island, required ka talaga na fully vaccinated. So, ganun ba? Ang daily cases niyo po dyan, siguro, naman, no? Kaunti na lang. Yes. I think we're 17 active cases na lang siguro kami dito, sir. Ng pababa. Okay. So, kahit saan, no? Pababa naman pababa ito. Kasi, 2 years is, parang, sobra na. Parang, na tayo, no? So, hindi na natin makaya sobra, no? Itong pandemic, Ma'am Amy, no? So, ano sabi mo? 10 months na wala kayong work? Yeah. Sa hotel, sir. So, nag-lockdown talaga dyan sa inyo for 10 months? Totally lockdown po siya. Oo. Okay. So, in terms sa mga namatay, ma'am, iwan ko kung may idea ka kung ilan yung mga namatay dyan sa COVID.
As far as I remember, sir, mga ano lang, 9 or 10. For Since 2 years. last year? Mm-mm. Okay, oo. So, sa Tapos mostly vaccination din naman sa mga program po namatay, ninyo ano dyan, sila. so, majority na siguro, may mga bakuna na, pati kayo, ma'am? Yes, sir. Especially yung mga overseas, yung mga permit holder lang dito. Ano talaga siya, compulsory talaga. Kasi pag hindi ka vaccinated, there's a tendency na hindi i-renew yung visa mo, working visa mo. Papapauin ka. Oho. So, yung face mask, tuloy pa rin ang gamit ng face mask dyan? Yes. Okay, yan na lang siguro. Yung face shield, wala na? Hindi kami gumagamit ng face shield dito, sir. Face mask lang. Okay. Sige, anyway. So, Ma'am Amy, ma'am, wala ka bang plano na uuwi dito sa Pilipinas? Next year sana, hopefully, pag maging okay na talaga lahat. Kasi ang hirap magbiyahe, sir eh. Oo. Ang layo pa. It took almost 2 days, let's say 2 days talaga, bago kami makarating sa Pinas. Okay. Baka na-delayed yung uwi mo sa pandemic, hindi naman? Yes. Na-delete talaga siya, sir. Supposedly, uuwi ako nung September. Tapos, sobrang hassle ng parang mauubos lang yung vacation ko sa quarantine pagdating sa Pinas. So, Oo might nga, as, So, na lang. mas mabuti na mag-stay ka na lang muna dyan. At least, no? Tuloy ang trabaho mo. Oo. Ma'am, ano po ba kayong next year. exact na bayan sa Cebu? Cebu City talaga kayo? Sa, po ako, sir? Sa Lapu-Lapu City. Lapu-Lapu City, Cebu, ano? Yes, sir. Sige, abot din tayo doon kasi sa Facebook Live, no, ng Bombo Radio Bacolod, kahit saan man lang ito, no? Ma'am, lastly, baka may i-greet ka po, no, ng mga family mo through our Facebook Live na abot doon sa inyo, sa family mo sa Lapu-Lapu City, Cebu? Okay, thank you. I just want to greet to my family there and friends. Stay safe always, and then celebrate talaga natin ang Christmas ngayon kasi we're very thankful na we survived this pandemic. And then sa lahat din ng mga Pilipino natin dyan, let the spirit live. Kaya natin to. So, Yan ano lang, pong sir. designation nyo, ma'am, sa hotel? Sorry po, sir? Anong designation or rank niyo sa tinatrabahuan mong hotel? Supervisor po ako sa isang restaurant, sir. Supervisor, no, sa isang restaurant. Anyway, Ma'am Amy Marie, ma'am, maraming salamat talaga ha sa time na binigay mo dito sa Bombo Radio Bacolod, itong pagkakataon na ma-interview ka at malaman ng buong sambayan ng Pilipino kung paano mag-celebrate ng Christmas dyan sa Turks and Caicos Islands. Ma'am, thank you po. It's my pleasure, sir. You're welcome po, sir. Keep Okay. safe kayo dyan always. Sige, ingat din po. Salamat. Ma'am Amy Marie, residente po ng Lapu-Lapu City, Cebu. Ato na interview sa buong tipay balotan sa sang Christmas Around the World segment na ton. Live and direct sa Turks and Caicos Island. Watch out for the next edition of Christmas Around the World. Various celebrations of Christmas by the different countries of the world. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Oy, sige. Salamat gid no mga kabaran sa aton sa ring nga mga kautoran riman sa aton nga pangalagad. Saka excited gubumbo lito nagkalatumba man ang radyo ko diho. Si Ma'am Amy Marie from Lapu-Lapu City, Cebu. Sige, may mapanumdom na kita, nabalikay kita, iya mga kabanan, naway kita sa aton sa nga palatuntunan, pagkatapos gilamang sa rin. Stand by! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag Cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz.
taga Kalong-Kalong Zone 1, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo kay ang radyo ko bala nakalansa lang sa isa ka istasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga istasyon kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, di ko kapamati kay nakalansang lang sa isa ka istasyon. Di alin to sa DYHB nga ginatag sa akon tigin pabayluan ko na lang di kay na nagpromo nga amo na para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong tapos siyempre bakal bugas ang sobra ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya. Ako ya sa sulod ng Sambalay. Basta radyo, Bumbo. Number 1. Number 1 ang Bumbo Radio. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent,
overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Ito ang isa sa mananalo ng Daily Prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sang akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos, dugang jutay nga kapital sa ako negosyo man. Para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko, nga ara dira, nagapamati, kag nagalantaw sa Bombo Radio. Ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo, nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon. Basta Radio, Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Nakahibalo-bala kamo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin lider kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy
para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ano ang direkta nga health effects ang hindi gusto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kon ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Zone 1, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansa lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati, nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluhan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng sambalay. Basta radyo, Bumbo. Number 1 ang Bumbo Radio. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner.
Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya. Paradyo Bombo! Pabalik na rin sa aton sa ringa pagparagan. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 3 minutos sa kaligad sa taknagala sa 9 sa gabi. Alang-alang naman naton sa ikatsempo no, sa diba kabang karon nga edisyon, Biyernes, petsa 10 sa bulan sa Disyembre 2021. Sabay na sa Santos Rosario, kamasunod man dira ang Bombo Hanay sa gabi. Maulano ng panahon, subong sa ringa daw yung makabay, may minugsulod, gali kita nga bagyo. Sige, halong-halong kita sa ato sa ring mga kabombo. Ilagad Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa upapo na pagmati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, sa consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang
sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Kamay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nga ginarangkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na manaray kaginubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan. Gikan didto nagatripa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kasakit. Ang nahauna nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpangamuyo ni Jesus sa tanuman sang Getsemani. Si Jesus, samtang nagapangamuyo siya sa tanuman sa Getsemani. Amay, kun buot mo, kuhaas sa akon ining kalis, apang hindi ang akon kabubuton, kundi ang imo kabubuton, amo ang matuman. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria,
Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dalang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kasakit, amo ang pagbunal kay Jesus, nga nagaid sa haligi nga bato. Sa mando ni Poncio Pilato, ginpabunal niya si Jesus, kagintugyan siya sa mga soldado, agud nga ilansang sa krus. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya,
ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, at dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpurong-purong sang tunok kay Jesus. Ang mga soldado naghimo sang isa ka kuruna nga tunokon kaginbutang sa ulo ni Jesus. Si Pilato nagsiling sa ila, "Tanawan ninyo, yari na ang tao." Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios,
igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may akong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kasakit, ang magpasan sa bukid. Gintugyan ni Pilato sa ila si Jesus, nga ilansang sa krus. Nagwa siya nga nagapasan sang iya krus, pakadto sa duog sang bagol, nga sa Hebreo, ginatawag Golgota. May namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria,
napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kasakit, amo ang paglansang kag pagkamatay ni Jesus sa krus. Dayon si Jesus, nagsinggit sa mabaskog nga tingog. Amay, sa imo mga kamot, kinatugyan ko ang akon espiritu. Sang makasiling siya sini, napatay siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalahot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagidjatong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutan nga naman. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugol mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sang tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sang imo bugtong nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balahan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginatudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara We just gihapon sa prayed inyo. the Holy Maayong Rosary gabi with the sa inyo intention tanan. that our country be spared from any widespread devastation Ang and Santo death Rosario, caused by bulog COVID-19. ng sang Bombo Join Radio us again Philippines. tomorrow, Queen same Band, time and God same Florete. station. Thank you from Bombo Radio and Star FM.
We just prayed the Holy Rosary. With the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star To all Star FM. Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time. 38 minutos na nakaligat sa tak ng alas 9 sang gabi. Maayong gabi mga kabombo diri sa syudad sa Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental. Kasubong man sang atong matag palamati sa bilog nga Pilipinas sa bilog nga kalibutan. Welcome na sa pagpalayag sang bombo hanay sa gabi. Diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod 630 kHz sa frequency sa inyong mga radyo. Kakita man na mabatian pinagay sa ato niya live audio streaming sa www.bomboradio.com. Ang ato niya official website sa ato niya Facebook page sa Bombo Radio Bacolod. Sa subong nga gabi ako naman luwat ang inyong main co-pod, Bombo Zaldi for the second. At daw kita sang Biyernes. Petsa 10 sa bulan sang Disyembre sa 2021. Isa ato naman niya pagpangalagad kita naman ang pag-updan sang ato niya Bombo Patrol Reporter, Bombo Grace Lynn Parcon Lubaton. Kagaron kadto naman kita mga kabombo sa headlines na sa ato nagapangunang nga balita lokal, national kag international. Una kita sa ato nagapangunang nga balita lokal mga kabombo, may isa ka senior citizen dito ya sa bahin sang Talisay City ti napatay matapos ini mga kabombo aksidente nga matiruhan ang iyang nga kaugalingon. Ti sama na sa karon sa ginalikawan gid sang aton mga kapulisan sang aton nga gobyerno inang balang paggamit sang armas luthang kalabanan gani madumduman naton sa nakaligad nga mga tinuig di nagapatigayon piya sang ganban hindi pwede magamit hindi pwede magpalupok sang armas luthang di sa aton nga mga kauturan no sa mga kabombo sa mga yara dira sa palibot di mas maayo gid man kutod mga kabombo no kung hindi na lang kita magamit sang aton nga mga firearms sang aton nga mga personal man abi bisan lisensyado pa nga mga armas luthang kay parehas niyo sa isa naman ka aksidente nga nagluntad dito sa syudad sa Talisay kung sa din ng isa ka senior citizen natiruhan sini ang iya nga kaugalingon. Pero ibaloon nato nung dugang nga detalye na hanungod sa dira nga impormasyon nga balita kay Bombo Grace Lynn Lubaton dugay-dugay mga kabombo. Sa dugang pagit natin nga balita no, isa naman ka lalaki nga magasugat puntani sa iya nga nobya ang napatay matapos maaksidente diri sa barangay Madalagan, syudad sang Bacolod. Amo na no sa sitwasyon sa karon diri sa palibot, hindi lang diri sa aton sa syudad sang Bacolod no, sa probinsya sang Negros Occidental kasubong man sa bilog nga bahin sang Pilipinas. Ti hindi malikawan maulanon gid man ang syempo pareha sa subong da wala nagauntat balang pag-ulan gatulo-tulo ang langit ti sa aton dira no nga mga motorista sa mga nagapadalagan pati likawan naton nga magpadasi gid katama hindi kita magpahara-hara sa aton nga mga pagpadalagan agud ja malikawan ang kaangay sini kay hindi man naton manigar nga may nagaluntad nga aksidente hindi man nahungod kung kaisa apang lain pagid kung nagahalong kita no ilabi na ka sa amo ni nga tion madanlog ang dalan bango dia sa mga pag-ulan. Pero dugangan pa nato nina mga kabombo hibaloon nato na matuod nga hitabo natabo dito sa barangay Mandalagan kung paano ginabala na aksidente iniyang biktima kag sino ining biktima mga kabombo. Samtang sa dugang pagid naton nga balita no impormasyon diri sa aton mga kauturan
nga mahilig magbiyahe tabok-tabok diri sa Iloilo kag sa Bacolod. Ti ang Wisam Express ang Pascrap mayara sang pagbag-o sang schedule sang ilaya nga biyahe sumugod nagsugod na no nagumpisa na subo nga adlaw. Monitor kita dugay-dugay no kay Bombo Gracelyn Lobaton kung ano na bala mga pagbag-o para informed man kita in kaso may plano kita nga magtabok dito ya sa Iloilo kung mga yara man sa Iloilo sa karon magatabok balik diri sa aton nga syudad kag probinsya. Sa dugang pagit naton nga balita, ti ang Negros Occidental Police Provincial Office nagpatigayon sang lights on activity gintambungan man sang aktor nga si Cesar Montano mga kabombo. Sa dugang pangabalita lokal no ti kay na lang sa zona libre aton man nahibaluan 34 ka mga punong barangay gikan sa 61 no ka mga punong barangay diri sa syudad sa Bacolod ti nagpahayag niya sang ilang nga pagsuporta kay Congressman Greg Gasataya. Magluwa sa 34 nga punong barangay, 38 pagayt kasangguni ang kabataan chairman ang nagpahayag man sang ilang nga pagsuporta kay Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya. Inaya sa piyak sang pagpahayag no sang Grupo Progreso ti wala sila gapati nga si Congressman Gasataya ti matutuod gid man nga wala sa iyang partido sa subong yang election no 2022 election ti wala na sila nagapati apang ti sa piyak sila nga sa pagbinaisay sang duha ka grupo sa ginhalinan niya grupo ni Congressman Gasataya ang mga iban niya mga nagapungko bilang punong barangay kag SK chairman diri sa aton sa syudad nagapadayon hugot kag gihapon nga nagaupod ya sa kay Congressman Greg Gasataya. Samtang sa dugang pagit nato no didto naman kita sa balita nasyonal mga kabombo isa ka grupo diri sa aton sa pungsod Pilipinas ang ginatawag Coalition for Life and Democracy o kon NCLD ang nagfile sang petisyon sa aton nga COMELEC office, COMELEC headquarters nga nagapahayag yang nga dapat kuno i-postpone ng May 9, 2022 national kag local elections. Ang grupo ni nga Coalition for Life and Democracy ti nagpadala gid sila sang sulat dito mismo sa COMELEC nga dapat kuno ipaiway danay ang 2022 elections isdugo ng ilang petisyon no nga kung mahimo tani maisdog ya ang eleksyon para nasa 2023 May 2023 apang ti ang ila pagid nga pangamuyo kon mapahunugutan gusto nila tani kuno ya May 2025 pang eleksyon. Bathag man nila no mga kabombo nga wala sila ya kuno ya sang apolitika labot sila nga wala sila sang grupo, wala sila sang partido, wala sila sang kahilabtanan sa pamulitika tiyang ila lang gid nga nagduso kay hambal nila kuno sa pagpatigayon ilabi na sang campaign period, mayara sang meet and greet, mayara sang engagement ang aton nga mga presidential, gubernatorial, mayoral candidates sa publiko no tiyang ila ni nga ginakahangawan ang posibilidad nga maglato ng COVID-19 mga kabombo. Samtang sa piyak nga bahin sa iban pa natin nga balita sa bahin naman sa aton nga presidential candidates aspirants si Senator Manny Pacquiao nagpromesa mga kabombo nga kung siya ang magadaog bilang presidente sang Pilipinas, hambal niya wala na sang may magluntad nga extrajudicial killings. Medyo matakot-dako na nga pahayag no nga wala kuno may magluntad nga extrajudicial killings kung siya na ang magapungko sa administrasyon sa 2022 sa iya nga pagpadalagan bilang presidente mga kabombo. Amo nang bulubantayan nato ni kung ano pagidandugang pagid nga mga pahayag ti syempre yara gid na sa aton no nga publiko sa aton nga mga pumuluyo ang aton nga pagpili bala sa aton nga mga candidates bisan pa sa presidential, vice presidential, senatorial kasubong man sa dere sa lokal ti kita ang bahala
magbinag-binag sa mga plataporma nila kung anong ilang ginapanindugan, kung anong ilang mga promesa, kung ano bala sa aton mga kabombo makita naton makabenepisyo gid sa publiko, kag syempre lang tawon man naton inang mga promesa, inang mga plataporma nga makita naton nga mahimo gid sang kandidato. Samtang sa dugang pa naton no, nga balita sa piyak nga bahin na yung ginapatuman ng pilot implementation sang face-to-face classes diri sa aton nga pungsod Pilipinas. Pila pa man lang ka mga bulutkuan, pila ka eskwelahan pala ang nagpatuman no diri sa bahin sang aton nga Department of Education. Ang aton nga Education Secretary Leonor Briones nagpahayag ginapakamaayo nga wala gid sang kaso sang COVID-19 nga na-report. Good news ina kay dako nagadako no ang posibilidad nga sa pag-abot sang Enero o kon Pebrero basta ma-expand, mapadamo pa ang mabuksan nga mga klase, madamo nga mga subjects, madamo na mga estudyante nga makabalik sa eskwelahan. Kaya pang syempre para mapatuman na dapat maghalong gid ang tanan, dapat magsunod sa mga protocol sila na mga estudyante, mga manunudlo, ang mga ginikanan magpahanumduman sa mga kabataan. Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time. 12 minutos na lang nabilin, magadangat na kita sa tak ng alas 10 sang gabi. Balik naman kita diri sa aton nga balita lokal sa syudad sa Bacolod, sa probinsya sang Negros Occidental. Di maulanon sa karon ng tiyempo, dugay-dugay lang nagaulan, dugay-dugay lang nagatulo ang langit. Dira sa aton nga mga kauturan kung nagapauli, nagabiyahe, bisan pa buwas no, bisan sa pagdangat sang buwas. Kaya mo na pahanumdom ginato no sa mga kauturan naton nga syempre siguraduhon nato ng aton nga safety. Mabudlay, mahirap ang baganing nila, mahirap ang magkasakit. Para hindi kita magbalatian, hindi kita hilanaton, hindi kita trangkasuhon, mas naayo nga para permi kita nagadala sa aton mga kanaming, sa aton mga kalo, sa aton mga payong, sa aton nga mga raincoats, dira akong kita nagabiyahe mga kabombo. Kaya hindi natin mabala ng tiyempo kung lang taon ganin natin sa karon sa palibot daw mas dako payang porsyento sang pag-ulan kumpara sa tion nga wala sang ulan sa karon mga kabombo. Nagdira sa aton nga mga kabombo man no nga yara na karon sila nga mga puluyan padayon lang kita sa pagpamati nakahibalugid kami nga iban sa inyo nagapangrumbot na sang inyo nga mga habol kay nagakupo sa ulunan bangod sa matugnaw nga tiyempo. Hindi sa daon lang gid sa may mga ginakupkupan sa karon nga gabi mga kabombo no. Pero antes sina no, syempre kadungan sina igadulong manamon sa inyo ang mga balita naton diri sa lokal sa syudad sa Bacolod, ang mga impormasyon nga makadugang pagid sa inyo nga ihibalo kun ano balang nagakatabo sa karon diri sa aton sa lokalidad diri sa syudad sa Bacolod sa probinsya sang Negros Occidental. Kaya sa aton mga biyahero dira, mga nagapamati isang radyo samtang nagabiyahe, halong gid kita sa pagpadalagan sa aton yung mga salakyan. Yara na sa piyaka linya, samtang ginaka-establish pa nato no, ang aton nga connection sa aton nga Bombo Patrol Reporter kay Bombo Grace Lynn Parcon Lubaton, sa karon no amo na ano ang mga balantayan sa karon sa dira no ang pahanumdom naton sa mga biyahero naton nagapadalagan kun kay isa madunduman naton sa nakaligad nga mga inadlaw daw sigid katama nagasurip nagaturipad ang mga salakyan kapin pa magamo ni oras so mga alas 10 alas 11 pila na lang kabilag ang mga nagabiyahe ang iban nga mga motorista daw pinadayaw sa dalan. Muna no pahanumdom gid nato nilabi na sa karon madanlog pagid ang dalan ti dugang-dugang pagid na para malikawan nato nya mga disgrasya kay syempre although ang iban sa aton siguro nagadali gid man na iyan no kon nanamian lang gid magpadasig sang pagpadalagan pero bisan pa nagadali no mga kabombo dapat ginaton syempre paminsaron ang aton nga safety na karon ng pulos ang pagdali mo dira kung hindi ka man tumakilabot gyapon sa imo padulungan hospital mong gyapon imo padulungan maswerte na lang kung makalabot ka sa ospital paano abi kung malala ang disgrasya diya mo na no ginalikawan ginaton nga matabuin na kabay pa nga maghalong ang tanan sa ato no mga kabombo ilabi na nga nagaululan sa karon yara na no sa piyaka linya
ti Bombo Gracelyn Parjon Lubaton para magpalabot sa aton sandugang pa naton nga mga detalye sa mga balita. Bombo Gracelyn, please gamin. Yes, Bomboza, live kita subong no sa public plaza sa syudad sa Bacolod. Diri na yon lapit sa downtown area. Bomboza, di ba kita dira no nga nagatalithi no kag ang aton sining nga mga kauturan nga nagadalasan sa lakyan no ang pauli naman Bomozalde kag posibleng iban sa ilang may kantuan pa kay wala pa man curfew hour no kay alas 11 no gina-remind ang tanan nga alas 11 sang gabi sa direksyon sa Bacolod ang aton sini na curfew hour. Bombo Gracelyn daw wala gid no daw kadali lang ang pahuway sa pagtulo sang langit dugay-dugay nagatulo naman liwat mayara kadaya dala nga panameng. Bombozalde mi ari ko diri payong kagakalo no. Kaya mo ginayang panugyan naton sa mga pamuluyo dira nga na mahilig maglakat, mahilig maglibot-libot, may trabaho. Permigid kita magdala sa aton nga mga kalo, sa aton mga payong kay mabudlay gid man Bombo Gracelyn no magbalatian sa subong nga tiempo. Yes, so sa ding tsakto ginahambal mo kabudlay gid subong no nga wala kasing mga panaming bala kung maglakat ka kay gulpi lang nagaulan. So dapat ato mamisaro no ang tiyempo maliban sa aton nga love life dapat ang tiyempo sa day pamisaro taman. Bombo Gracelyn sa piyak nga bahin no ti daw matugnaw da sa karon no. Oh yes, so matugnaw sa day wala ko jacket. Ti sa katugnaw Bombo Grace labi na gid karon mas matugnaw pag ginakaron sa kagabihon. Mayara kita nga may maswerte gid may mga kulup-kupan mo pamangkot naton be Bombo Gracelyn mayara ka man nya makupkupan karon sa gabi. Unfortunately, subong wala gid. No, pero di ta magkabalaka ang podadara na wala kakop-kop, no? Bomozalde. Hindi sila nag-iisa kung sa Tagalog pa. Ari ko sa bagay, pwede man kita kakop-kop sa mga ulunan, Bombo Gracelyn na. Pero pag Bomozalde ulunan, wala ko man ginagamit. Pero sa piyakang bahin daw kanami dasang mga suga sa mga likod no Bombo Grace. Yes, Bomozalde kanami diri no sang Resenyo sang public plaza no sa pila ka mga ng negatindog bala na building no kun disenyo Bomozalde puno sang mga Christmas lights no may ara nga duag green kag yellow didto pag Bomozalde sa sulod gid sang plaza kay subong nagaulan no nagatalithi ang mga duag didto umuman yellow kag green kag may puti so ang tunnel diri Bomozalde ang wala pa sa gihapon na pasiga no wala pa na tapos ang pag-obra sa ila sini nga tunnel nga may mga Christmas lights Bomozalde. Biskan ga ulan wala gid nagapaperde ang ato mga pumuluyo malantaw gid kuno ng mga disenyo diri sa aton sa palibot sa syudad sa Bacolod no ilabi na gid subong nga Yuletide season Bombo Grace. Yes, Bomozalde sakto gid kay ato sining mga kauturan nga daan madamo sang ginagyan yung mga problema kag stressful no sang adlaw nga tanan especially sa mga nag-obra sa opisina kag sa diri sa downtown area no madamo masako ang mga katawhan ti mas nami Bomozalde nga san kaisa lang sa isa ka daw no isa ka oras abi makatulog ka diri sa mga Christmas lights nagaigpat-igpat no kag ang iban diri sa aton nagaano pa nagalakat pa nga may ka holding hands nga bawal gid gani mag holding hands so mas mayon nga mabalanse aton sa nga mga natong agyan sa adadaw so pero Bombo Grace no pero magluwas na ang mayara gid man iban nya hindi makabiyahe hindi makagwa pero may good news kita kay si Bombo Grace kada gabi nagagwa nagalibot pwede nyo gid siya maupdan matapos yung ibang programa ti maluwat nyo na makita si Bombo Grace sa iya nga Facebook live nagalibot na siya sa syudad nagakadto sa kundi-indiin makita nyo gihapon na mga hindi nyo makita kung hindi ka mo makagwa sa inyong mga panimalay. Bomozalde mo lang niya nga libot ang wala nagalingin ang ulo Bomozalde. No tapos sa mga kauturan ang nagabantay sa aton kung may mga kabombota sa aton nga FB live karon no sa madugay or hindi sa madugay nga
Tapos yun nga balita, Salde, mag-libot naman kita para mag-check sa area. At the same time, mabusog ang mga mata sa aton sini ng mga tumalanaw sa mga kilid sa dalan, no? Ng mga Christmas lights, mga establishment sa aton nabantayan. So, Salde, ang mga katauhan diri sa higad, no? Sa dalan, mayari diri nga mga nagabrigya, Salde nga, adin na lang katulog. No? Kay Boss Aga pa. Ti, kung dira magtulog, uro Bombo Grace daw, matulutugnaw, ginaya, matutuwa, gino matugnaw, kung dira sa plaza, magatulog, Bombo Grace. Yes, Salde, wow. Tugnaw na gani, no? Kung harakas sa sulod lang sa balay, how much more kung diri ka sa buwa lang, sa higad lang sang plaza. Ti, Salde, may mga trapal sila, yung mga habol, tag pinaparay sa pamilya, Salde. Kaya importante, may katupad nga pamilya, Bombo Grace. Kanto na kita sa ato na mga balita, Bombo Grace. Yes. Samtang nagapamati, nagalantaw sa ato nga Facebook Live, ang iba nato nga kauturan nga may kakup-kup sa subong nga gabi. Ano nga mga balita natin, Bombo Grace? Yes, Salde, ang mga balita, diri sa syudad sa Bacolod, masubo-subo ini, kay may isa ka motorcycle rider ang patay, matapos nga mabunggo sa isa ka 10-wheeler nga truck, Salde. So, mulagid sa mato ang motorsiklo sa 10-wheeler nga truck. Ang 10-wheeler nga truck, Bombo Grace, gadalagan man o kung naka-park lang ya? So, Salde, ang 10-wheeler nga truck na ini, ang nagadalagan man, no? Pero kay sakto lang niya, Salde, ang iya sini nga pagdalagan. So, ang motor nga iniya, mo ang nagapadasig gid no sang iya sa nga horsepower, Salde, hasta nga nakabunggo siya sa 10-wheeler nga truck. So, ang iya sini nga pilas, no, sa ulo gid. Kag according sa investigator, no, sang sini nga vehicular accident, Salde, ang helmet sang biktima ang ara man lang sa iya, pero wala na susok. According naman kay Police Major Richard Pajarito, ang hepe sa Police Station 3, Salde, ang ini nga biktima, ang iningalanan kay John Mar Garsilva, nagaedad sa 30 anyos, kag ini siya isa ka credit investigator sa motorcycle distributor, Salde. So na motorcycle distributor siya. No, kag residente sa Barangay Talaban, syudad sa Maylan, ini siya ang padulong kuntani sa terminal, no? Sa Ceres Pass Terminal sa South bahin, no? Salde. Magasugat sa iya nga miga, no? Sa among nga tion, kag ining miga ya gikan ini Salde sa Cebu, no? So ang ining biktima ta Salde ang nagikan sa isa ka pagtipon-tipon. So pagkatapos ito, nagpadulong niya siya, no, sa pumapadulong sa Ceres Bus Terminal sa South. Ang iya sining way, no, Salde, wala sa makapangaman, kag kanasige padagan, nabunggo siya sa 10-wheeler nga truck. So ang 10-wheeler nga truck, Salde, ang may ara sang uba, no, sa kilid, kag ang motor man sang biktima, ang man, dako man ang damage, pero ang kaluluoy lang gid kay ang biktima, Salde, ang grabe gid ang igo sining sa iya nga ulo. Ti Bombo Grace, mapano dumagid nato, no, sa mga biyahero naton bala, ilabi na madanlog sa karon, no, nga nagaululan yang palibot nga ang helmet wala na ya ginabutang sa siko, Bombo Grace, sa ulo na ginabutang. Oo, yes, Salde, kaya hindi man na pang siko ang design. Nakita ko ba, Bombo Grace, na nakabutang man sa siko sang iban? Nahilig sila Salde magbutang sa siko, no? Kalabanan makita. Yung sa kay matusig kung sa siko, Salde. Pero syempre, para ya mamliga ng ato niya kabuhi, makalikaw kita sa mas patal, in kaso gid man hindi malikawan, may disgrasya nga matabo, malikawan, mahimo pa na, Bombo Grace, makasulbar sa ato niya kabuhi. Yes, Salde. Kay ang iban di pati nga ang taon mo ang imong helmet, no? Sukbit mo lang sa siko mo.
makita gid tsura mo lang nga may tsura ka gid, gwapo ka. So, regardless na nga amo na ang purpose nila sa helmet dapat sa ulo, no? Wala mo sa helmet para sa face mask, no? Kaya gina pang dakop nga wala ka face mask, ang ambal sa nitang pulis ka, gwapo ka na. So dapat tuktok ang face mask, protection na. Just like man sa helmet, bumusalde sa mga nagadala sa motorsiklo. So kung may helmet siya bumusalde, may posibilidad pa siguro, no, na hindi siya matamaan. Or wala na siya patay mo masalde. Te condolence man no dito sa pamilya no ni Sir John Marte, hindi man ginahungod ang aksidente. May gahulat pa dito siguro siya nga sulugaton sa Pierre Bombo Grace amo na ginama subo-subo kay disgrasya abi amo na ganing ginapanumdum ginaton sa mga biyahero naton mga motorista sa subong yay labi ng ating ululan ay labi pagid bala Bombo Grace magdamo lang ulan kay daw halos hindi mo makita ang dalan maghalong gid sa pagpadalagan hindi gid kita magtama kapadasig bala Bombo Grace kis live ka dira ang mga motor sa likod mo daw hindi na bation ang imo ginahambal bangod sa katudo sa ilang padalagan mo. Sakto gid bumuzalde ka gad sa dugang nga information ang ini nga trako mo may karga pa nga tubo no. Kag posible nagahinay lang ini kay tungod nga puno man bala bumuzalde ang iya sini nga karga pero hindi man overloaded gid. So ang motor naman niya sang biktima bumuzalde naglapaw ini sa intersection no imbes maliko patoo so natamaan gid no ang iya sining pagpatlagan kag amo na nakabunggo siya sa angular nga so bumuzalde kamatian ta ang pahayag sa diri sang hepe sa Police Station 3 nga si Police Major Richard Pajarito. Involved 10-wheeler truck no nga may karga nga tubo driven by Arnel Alona no malinaw ta tay dosidad single taga Asinda San Baldomero, Murcia, Negros Occidental. Taga ang iyang berso so ang biktima sabihin napatay siya si Jomar no Garcelba Kayuma no 30 anyos ang edad single taga Barangay Talaban in Maylan City. Ang iyang motor nga ginadala mo ang Honda no CFT 125. Ano sir natabo sir nga nabunggo sir? So ang pansin niya ang motorcycle halin ini sa west to west kung halin diri sa City Mall pakadto diri sa may corner das may barangay hall no sang Mandalagan. Diretso ini siya no way sakali ko tani makadto ini siya sa east or sa sa may pakadto na Mansilingan no sa may so nagdikta ini siya sa piyak nga nga side sa kalsada amo ini nga nabungguan niya sa kilid ini nga 10-wheeler truck. Okay. So tanawan natin ang motorcycle gid ang on fault no kay naglapaw na siya why na siya kaliko tarikta sa amin ma-analyze natin medyo malasig siguro ang kadalagan niya na wala niya prinuhan dayon. So diin ang iya sir nga iko sa ulo naka-igo din ang iya ulo sa left side man sang truck. So ang may ara naman sila nga siya nga pag-istoryahan sa both parties pag willing man mag sitol ang ining driver sang okay. Sa tani sir di na sa tayo pakadto sir how anong tuyo ikang may sugaton sa tani diri sa bala sa may South Terminal. Bombo Grace. Kaya mo to na mga kabombo ang nagluntad yang aksidente hindi gid man hungod no galing kay madasig ang pagpadalaga na alang-alang sa pagliko sa intersection imbis nga magliko nakabunggo gid sa tracking amo na Bombo Grace. Yes, Bombo Zalde. So ang driver sa truck Bombo Zalde no ang nagpatigay man sila sa settlement
sa family kag ang iya sang truck ang mabulig man sa pamilya Bomozalde. Take condolence gid no dito sa pamilya sang biktima. Ti hindi gid man na malikawan kisa nga mo na mga aksidente ti apang ang mapanugyan lang gid maghalong gid kita sa mga nagabiyahe labi na kun gabi inay labi na kun mga kapoy na sa trabaho ti yang adan yung trabaho dito Bumbo Grace CI investigator bala nga sang motorsiklo ti biyahe gid na sila ya halin siguro sang adlaw na nga pagbiyahe nila padulong sila mga customer Bumbo Grace. Yes, Bomozalde dala naman sa kakapoy no pero kung kapoy ka Bomozalde dapat recharge man galingon mo no kag the same time ara ba lang sa dalanon niara gid sa mga delikado nga mas delikado nga area so sa example lang ang mga line curve no mga likuan pag intersection. So, yes dapat mga man kay di ka magpadasing sa imo sini nga padlagan. Yes, Bomozalde, makadto naman kita sa syudad sang Talisay. Isa man ang patay Bomozalde kag ini sa ka-senior citizen, no? Accidentally nga tiruhan Bomozalde ang iya sini nga kaugkiringon. So, ang iya sini Bomozalde nga pangalan amo si Benido Castigador, no? Benido Castigador, nag-edad sang 71 anyos, o 71 years old, no? Di siya ang married residente sa Hacienda Carmen, Barangay Dos Hermanas, Ciudad San Talisay. So, Bomozalde, according sa iya sining hinablos, no? Ang babae nga hinablos, ang nag-disclose sa information nga tawag ya ining biktima Bomozalde na mahaw. But wala sang response, no? So, ito na ibalaan nga tagahigaon na ining biktima Bomozalde nga may igo sa iya sining wala nga paa gamit ang iya mismo nga armas panglutham Bomozalde caliber pistol 380. So ini nga armas pwede mo lang na siya Bomozalde mabutang sa busa gamay lang na siya nga armas posible nga ginalimpyuhan niya ini no kaya according sa investigators ang ini nga kaso Bomozalde wala man sang struggle wala sang kinagamo sa ila sini nga balay sa iya nga natiniran kay duha ni ang balay Bomozalde kag malayo ini sa mga kadamaan bala nga mga kabalayan no doon na separate din sila mo so wala sang patimaan nga may faulty o kung may tiro sa biktima no ang nakita lang diri ang dugo nga ara sa iya sini nga foam kag amo na no nga ang iya nga armas pangluthang ang ara man sa tupad niya so gindala pa ni Bomozalde sa ospital ang biktima but gindeklarar nga dead on arrival. So, Bomozalde, ang biktima naman subong no ang ara naman niya sa punerarya. Kag ang investigation no sa iya sini nga gingamit nga ukon armas nga nakatiro sa iya ipadalaman no for ballistics mabalaan pagil Bomozalde kung ano manggid no ang matutuon nga rason sa iya sini nga kamatay pero ang initial nga report diri o kung nga investigation nga nagagwa nga ining biktima ang accidentally natirohan niya iya sini nga kaugalingon. Ano sitwasyon sa sang pusil Bumbo Grace yara lang sa iya kamot o kun yara lang gid sa iya nga tupad? So Bomozalde according sa investigator ang posible nga ginalimpyuhan niya no kag nakita lang man sa iya sini nga tupad so amo na Bomozalde ang na-disclose nga information sa aton nga investigator. Ti sa mga may mga pusil dira no labi na mga hindi lisensyado kasubong man sa mga lisensyado no maghalong gid kita sa aton nga mga pagparehas na bala paglimpyo sa mga sang aton nga mga armas luthang kay base bala maglupok ti parehas sina nagigo siya kung hindi man magigo siya base makaigo sa iban Bumbo Grace ti halungan gid naton siguruduhon gid naton nga wala nakakas na ya ang magasin antes naton nga tinluan para hindi kita makadisgrasya Bumbo Grace. Yes, in fact, gid Bomozalde, no? Aton na i-remind pagid, no? Hindi lang sa vehicular accident nga nakatabo, kundi sa ang manibala, no? Ang pagka-careless naton. No? Nagadala siya hindi maayo. So, ang ining biktima Bomozalde, no? Ang
hambat ato sa investigator, ayo man ni siya nga tawo, wala ka ni sawayon sa iya. Pag imbestigahan ta na no kung nga may pusil siya, kag kung lisensyado ini gumsad. So kung ano mo sa ang pahayag sa nandere sa katon sa nga investigator on case nga si Police Master Sergeant Mundo Humukan Jr. Alang-alang ang aton nga tingog kay Sir Humukan Bombo Grace ti sa sunod na lang ina no Bombo Grace. Yes, isakto gid mo sa so makato kita sa isa pa din naton ka balita. So mugal dita bahin naman sang salakyan pang pandagat kung sa Tagalog pa mo salde ang aton nga Wisdom Express ang may ara sang bag-o nga schedule sang biyahe mo salde effective today no December 10, 2021. Sa dera na Bombo Gray sa aton yung mga tagpalamati labi na sa mga nagabiyahe tabok-tabok syudad yung Iloilo Bacolod yung Iloilo, Bacolod, ti pamati kita sang maayo para hindi na kita bala magkadto sa pantalan kag mag-alang-alang sa aton nga mga biyahe, hindi na kita mabudlayan. Pamati kita sa mga panibag-o nga mga pagbag-o sa aton nga lakat sang biyahe sang fast craft Bombo Grace. Yes, di ari na ang information no labi na gid sa mga plano nga magpuli diri sa syudad sa Bacolod o kung may himuon lang diri sa syudad o kung sa probinsya sa Legazpi Occidental. So, ari na, pamati gid kita lang informed kita ba. So, masalde, ang trip, no, ang schedule. So, Monday to Sunday, ang departure, halin sa Iloilo, ara sa 9:50 a.m. kag 4:45 p.m. Dason, ang halin naman diri sa Bacolod City, going to Iloilo, ang departure is 8:10 a.m. alas 8:10 isang aga, kaglas 11:30 isang aga, Bombo Dalde. So, amo na ang bag-o nga schedule, no? Bale, tagduha-duha lang ka biyahe, Bombo Grace? Yes, Bombo Dalde, tagduha-duha ka biyahe, halin sa Bacolod, kag halin sa Iloilo. No? According kay Mr. Frank Carbon, ang consultant on operation, Bombo Dalde, may ara lang dapat sundon. No? Especially nga pa kita sa pandemic, ang travel requirements para sa mga adults, no? Sa aton mula Bombo Dalde. So, dapat fully vaccinated, no? Dalon ang vaccination card ag ang ID, no? Sa mga unvaccinated, Bombo Dalde ako na single dose lang be, dalon ang FPAS kag may ara sang negative results sa RT-PCR test Bombo Dalde. So, ang ara naman, no, ang mga requirements nga sa minors naman, no, dapat may ID sila, Bombo Dalde, no, student ID or school registration, school registration form, kag may official receipt, no. Sa babies, Bombo Dalde, may ara lang birth certificate. Of course, ang ila sining mga ginikanan ang dapat fully vaccinated. Kung wala, basa ng SPAS kag SPAS kag negative nga result sa RT-PCR. So, Bombo Dalde, ang plite, ang wala sa gihapon, nagbag-o. Just time, nag-add sila 50 pesos, ang wala na sa gihapon. So, Bombo Dalde, pamatian ta, ang pahayag sa diri sang consultant on operation nga si Mr. Frank Carbon. Today, mag-change schedule kami. Ang alin sa Bacolod, alas 8:10 kag alas 11:30. Ang sa Iloilo, alas 9:50 kag alas 4:45. So, in short, makahalin ka sa aga di alas 8 sa Bacolod, you can do your thing there, no? Pangumpra ka o kung anong gusto mo to, then makabalik ka 4:45. Di ka tinanglan overnight na to. Amo na siyang bago nga schedule. So, anong mga requirements, sir? Pag may nag-add o kung nagbago? Masugod kita na isa tigulang para sa atin may duwa. Okay. Adults. Kung fully vaccinated ka, ang imo, dalo mo lang imo vaccination card, ang imo ID.
So of course, ara naman ka na, guro, may ara ka naman backtrack, para may trace, no? Oo. Para for contact tracing. Amo na lang nga, post na gilang. So in short, siling ang gobyerno, pabakuna na kamo. No? Para nga mahapos ang inyo pag-travel, pakari, kag ang movement nyo. Oo. Wala na, bakuna lang, box card, kag ang ID mo na ikaw na ang sa vaccination card. Tapos na kung kabataan niya is na below 18 years old, tiila lang niya ID, kung eskwela sila, kung wala, birth certificate lang. Amo na mo. Po, tiila ginikanan, o of course, may adults, po sila. Muna lang, kung hindi kaya vaccinate, hindi, amo na, malubudlay kay may ispas ka, may RT-PCR ka. Oo. Hindi kailangan pabakunan kita. In short, ang mensahe sa naton gobyerno is pabakuna na kamo para nga ang inyo pag-iyo, ang inyo pag-travel, magamahapos na. Sa kayo naman niya, wala naman sa pagbago, no? Ang itong last. Amo man nagyapo, no? Wala increase. Bombo Grace? Yes, imagine life subong, no? Without being vaccinated. Kabudlay. Amo gito, amo ginaman panugyan nato no sa mga ilabin na. Base may emergency be, mas maayo gid nga nakahanda kita. Mayara nakita sa kompleto, nakita sang bakuna. Agud yang mangin mahapos man ang aton nya pagbiyahe, Bombo Grace. Madaming salamat, Bombo Grace. Yes, para sa mga dugang paginaton ng mga balita, batayan lang sa aton nga FB Live for tonight, no? Kaupod sini aton na Bombo Patrol. So, ini si Bombo Grace in Labaton. Nag-report para sa mga radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Sa radyo, Bombo! Madaming salamat, Bombo Grace Lynn Lobaton, para sa ginpadangat mga balita sa subong gabi diri sa syudad sa Bacolod, kasubong man sa probinsya sa Negros Occidental. Tiyamoton ng mga balita naton mga kabombo, inyo nabatian, kabay panangin maathag ilabi na sa luyag magbiyahe Bacolod pa Iloilo, Iloilo padulong diri sa Bacolod. Wala na kita sa nabilin nga oras ng mga kabombo, liwat naman kami bantayan buwas para ipadangat sa inyo mga panibago, mainit yung nagabagang mga balita diri sa syudad sa Bacolod, sa probinsya sa Negros Occidental, kasubong man sa mga balita natin sa national kag international. Sa liwat para sa aton nga programa Bombo Hanay sa gabi, ini ang inyong anchorman Bombo Zaldi Foro II para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on.
We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed, we are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS.